this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo, o Ginoong Hesus, kay bangod sa imo krus ginluwas mo ang kalibutan. Maayo kag may daiton bagong adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining kapiestahan sang paghimaya sa Santa Cruz. Dapat kita magpabugal sa krus sang aton Ginoong Hesukristo, kayara sa iya ang aton kaluwasan, kabuhi kag pagkabanhaw, paagi sa iya naluwas kag nahilway kita. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, buot mo luwason ang tanan nga mga tao paagi sa imo anak, nga ginlansang sa krus. Ipadangat sa amon dira sa langit, ang padya sang pagtubos sa amon, nga nagakilala sining misteryo diri sa duta. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 3, versikulo 13, tubtob 17. Si Jesus nagsiling, wala sa may nakapalangit, luwas sa iya, nga nagkarigikan sa langit. Ang anak sang tao, subong sang pagbayaw ni Moises sang manog sa disyerto, sa amuman nga bagay, pagabayawon ang anak sang tao. Agud ang magtuo sa iya, may kabuhi nga walay katapusan. Oo, ginhigugma sang Diyos ang kalibutan sa bagay nga iya ginhatag ang iya bugto nga anak. Agud ang bisan sino nga magtuo sa iya, hindi mapatay, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Ang Diyos wala magpadala sang iya anak sa kalibutan, sa pagkondenar sang kalibutan, sa baylo, agud magluwas ang kalibutan, paagi sa iya.
Ang subong nga kapiyastahan sang paghimaya sa Santa Cruz amo ang sentro sang kahulugan sang aton pagtuo. Kamatayon kag kabuhi, kasubo kag kasadya, kadulom kag kahimayaan. Para sa pagpadalong pagid sa aton pagpamalandong sa aton ebanghelyo nga aton nabatian, aton liwat ginaabi-abi si Brother John Kevin Navarro, Pre-Deacon sa Diocese sang Bacolod. Good morning, Brother Kevin, kag welcome liwat sa aton programa. Maayong aga liwat sa tanan nga tagpalamati sa sininga programa kag sa imo man Sister Ninya. Ang tagsa sa aton may mga handom sa kabuhi kag gusto gid malabot. Apang ang mga handom malabot gid lamang naton kung kita may ginahimo nga mga bagay, pagpanikasog, sakripisyo kag kabudlayan. In chasing of our dreams and wants in life, there could be necessary things and requirements needed in order to achieve those things. Pero mga utod, inyo man bala na pamangkot ang inyo tagsa kakaugalingon, paano naton malambot ang langit? Paano kita makasulod sa langit? Sa ebanghelyo karon, ini sarang makahatag sa aton sang mga bagay, kag ihibalo, paano naton malambot ang kabuhi nga dayon sa langit. Paano maangkon ang langit? Magtuo kay Jesus. Kaklaro katama sang ginhambal ni San Juan, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish, but have everlasting life. Nga kay Jesus gid, hindi pwede sa iban lang. The Son of God, the Son of God, or the Son of Man, be lifted up, that whoever believes in Him should not perish, but have eternal life. Ini nga hambal, iya sang Ginoo, nga wala na sang iban nga paagi kita maluwas, kundi magtuo kag magsunod lamang kay Jesus. Si Jesus nga nagpakatawo para sa aton, ini nga ginhimo sang Dios, kag ginpakita sang Dios, nga ang iya subong na aton man, ang iya bugtong anak, ginhatag niya para sa aton. Kaklaro katama sang ginimuan sang Dios para kita makaangkon lamang sang kabuhi kag kaluwasan nga dayon. Ikadua, paano maangkon ang langit? Sundon ang direksyon ni Jesus. Pero ano gid balaya ang ginhimo ni Jesus? Si Jesus hilway nga nag-antos kag nagpakamatay sa krus. Para ano? Para kita maluwas sa aton sala. Tandaan naton perme ang direksyon palangit pasaka ukon upward. Amo ini ang direksyon ni Jesus. Sa aton pagdumdum sang balaan niya krus, ang ginhimo ni Jesus masilinggid naton nga ang direksyon palangit pasaka. Siya nagsaka or pasaka nga ginpas-an ang krus pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Kag siya ginpasaka man sang ginlansang sa krus labaw sa duwa ka makawat. Kag diri makita man naton siya pasaka man ang direksyon matapos siya mapatay tungod siya nabanhaw. Kag sa katapusan nagsaka siya sa langit sang siya nagkayab na. Kag siya magalingkod sa tuo sang Dios nga Amay. Sa sini nga mga hitabo nga ginhimo ni Jesus, iya ginpakita ang tuman kadako nga gugma sang Dios sa aton, nga mismo siya naghatag sang direksyon paagi sa iya anak ang dalan palangit. Paagi sa krus kita naluwas sa aton mga sala. Kag aton nakita ang tuman nga gugma sang Dios sa aton. Apisar nga kita pila ka beses nga nagtalikod sa iya. Pero wala siya naguntat maghimo sa mga bagay nga para sa aton kaayuhan. Ang pagdumdum naton sa balaan nga krus ni Jesus, ini patimaan sang aton man pagdumdum sang iya wala tupong nga gugma sa aton. Kung aton karon balikan ang pamangkot naton, paano naton maangkon ang langit? Isa lamang kasabat, paagi kay Jesus. Paagi sa pasaka nga direksyon nga iya man ni Jesus ginhimo. Indi kita dapat magpabilin nga manginulipon sang sala, nga tungod kay ini magabutong sa aton padalong. Sa baylo, kita magtindog kag may kaisog sa pagbato sa sala. Amen. Dako gid nga amon pagpasalamat nga nakaupod kaliwat namon diri sa kahanginan, Brother Kevin.
Kag madamo gid nga salamat sa paggiya sa amon paagi sa pagpaambit nimo sang bunga sang imo pagpangamuyo kag pagpakig-istorya sa pulong sang Dios. Matahom kag madalom ang imo reflection, kagabay pa nga mapangabuhi manamon ang tanan nga nabatian namon halin sa imo. Hasta sa madason nga simana, Brother Kevin, God bless you. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sang opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuk. Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos nang nakiligad sa oras nga, alas 4 saga. Pilipinas, maayong aga, Western Visayas, Siyudad San Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo, Miyerkules na kita sa karon ni adlaw Banwa, petsa 14 kita sa bulan sang Setyembre. Tuig 2022 at September 14, kag sa aton iya nga mga kauturan, Bombo Kim, para sa aton iya nga Bombo Radio Christmas Countdown sa subong iya nga aga. It's 112 days to go na lang before Christmas. Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 102. 102 days ha. 102 days before Christmas sa ato niya nga mga kabombo. So, wow, grabe. Amo na kadasig ang mga inadlaw nato, no? Kay man, September 14 na kita. So, ano mga regapanguna nga mga balita, ato niya nga tutukan sa subong iya nga agadri sa ato niya nga paratuntunan sa Bombo Report sa First Edition. Sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Una kita sa mga regapanguna nga mga balita lokal, subong, no? Pwede na, voluntary na ang pagsuksok sang face mask sa mga open spaces. Sa mga open spaces, outdoor, no? Basta maayo lang ang ventilasyon. Amo ini ang napaghit sa Executive Order number 33, optional wearing of face mask in Bacolod City nga ginpermahan ni Mayor Albi Benitez. Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo, hibalon ta marang update. Sus mayari yang Bombo Kim, isa ka 11 anyos nga bata ginhimuslan. Ginaligar ginhimuslan sang 22 anyos man, kay nga ginhimuslan niya kay type ya mo, no? So, hibalo naton ang pinaka-latest update sini sa Banwa sang hinigaran ni natabo, no? Kag subong man sa mga kabombo naton sa mga balita pungsud non nga aton iya nga tutukan driman sa aton iya nga palatuntunan sa subong iya nga aga ang amortization sang mga agrarian reform beneficiaries bala, no? Gin pauntat ni President Marcos sa sulod iya sang isa ka tuig. Samtang sa mga balita pa, no, dugang pa nga mga balita pungsud do ng mga debris sang rocket sang China posible mahulog sa pila iya kabahin sang Pilipinas suno sa Philippine Space Agency. Hibalon ta ang pinaka-latest update sang pagtaliwan ni Queen Elizabeth II. Karon, dugay-dugay, manginta upod naton si aton nga Bombo International Correspondent, Sir Emily Sugon, kay yara na subong, no, ang gindala na si Queen Elizabeth, nakabalik na sa London.
Sige. So, initanan ha, ang ato niya nga diskusyonan sa subong iyang aga. Drigid namang sa ato niya paratuntunan sa Bombo Reports First Edition. Kagdugang pa nga mga balita, subong iyang aga. Nga ato niya nga tutukan, posible nga magluntad ha, mga breaking stories kag mga breaking news nga posible bla magaluntad samtang kita ang nagapangalagad sa subong iyang aga. So sa mga kabombo ta, sa liwat, kamusta ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Ato niya promo sa Bombo Radyo ha. Nagapadayon lang subong ikaw week 7 kita. So padayon lang kamo sa paghulog sang inyong mga entries para sa ato niya pinakabongga nga promo diri sa Bombo Radyo ang enhanced swerte sa palengke promo. Kay this coming Saturday, yara naman kita sa ikapitong semana sa may Barangay Bata. Diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod, no? Para sa aton nga enhanced swerte sa palengke promo naton. Okay? Pero subong iyang aga, antes naton nila diskusyonan sa mga kauturan ta, sa mga kabombo naton, of course, chikero naton ang aton iyang sitwasyon driman sa paribot sa syudad sang Bacolod. No? Kamusta ang aton iyang sitwasyon? Gina-remind ko lang kamo sa aton iyang mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo kag mga ka-Star Nation kundi sa pagsugod subong sang bare months, no? Kag bilang kabahin sang aton iyang tradisyon, nagasugod iya mga kabilanay special nga selebrasyon sang Pasko. No, so abe ang mga entries niyo sa unforgettable memories during Christmas time, gina-remind ko kamo kaya ma-deadline na kita buwas. O po lang imo sa pamilya, may ara ka mga video clips or mga pictures dira, no? I-submit nyo diri sa Bombo Radyo. Diskusyonan tayo na hadri sa aton iyang paratuntunan sa aton iyang mga kauturan. Pero sa subong iyang aga, kamustahon tanay, Bombo Kim, ang ato niya nga sitwasyon diriya sa palibot sa syudad sang Bacolod. Voluntary na, no? Meaning voluntaryo na ang pagsuksok sang face mask. Diriya sa aton sa mga open spaces, outdoors, sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ate, kalabanan, nagpagwa na giman sa executive order, kay manti, ang aton iya nga presidente sang pungsod Pilipinas na permahan na ang iyaman nga executive order nga basta sa public sa open spaces, no, sa outdoors, okay naman hindi kita magsuksok sang face mask. Actually hindi naman niya tanto ka stricto subong, no. Only that formality na lang gid man niya nahanungod iya sa suksa sa mga executive orders nga pwede na kita ya nga hindi gid siya ka face mask bla sa mga outdoor, pareho na nagajulo jogging ka, no, budlay man tuon nga mag face mask. So amo ning pinaka-latest nga ginapagwa sa executive order number 33 sa aton iyang alkalde sang syudad sa Bacolod. So no reaksyon sa aton yung mga kauturan, no? Kapo na to kita dito sa Libertad Public Market, di banta nga mga auto, di man ti okay gid, no, yung mga times nga ginakakas naman lang nilang ilang face mask. There are times also nga ga-face mask gid sila. Pisar nga yan sila sa open spaces, kaya mga masugilanon sila, no, still gasuksok sila face mask. Kamusta naman this time ang Burgos Public Market sa aton iyang mga kabombo. Chikeron ta sa pihak nga linya si Bombo Grace Lindobaton. Bombo Grace, good morning! Good morning, lagi subong sa Burgos Public Market siningadlaw sang Miyerkules, no? Kag syempre aton diri mga kauturan compare mo sa Libertad Public Market, ka-chill lang diya babuan sa ang ila sina diri nga pag lakat-lakat, mapagbakal sa ilang mga kinanglanon, pag open sa mga baligyan dito sa Libertad Public Market, perte ang tao dito. Kag subong adlaw ang aton nga tiyempo sa pag-checker man naton before ta magkadto diri okay man, medyo matugnaw lang, no? Kag ang aton sining mga dalanon medyo masako naman, no, kay tungod nga madamo na sang yes sir madamo na sang mga nagagwa wawaan kay weekdays, no. So sa paglibot kagapon nga adlaw bambuan may ara pagid sa hapon ang nagabaligya sang face mask, madamo pang ilang mga stocks kag syempre nagambal man sila nga
makuha mo sa gapon or sa gihapon sa face mask nga baligya nila pero dutay na lang ang iba noon tag kuno sa pagbaligya sini kay hindi man lang nga face mask ilagay na baligya kay tungod ina sa bag-o nga mandato nga pwede na no nga hindi mag face mask sa outdoor areas no basta kaya lang ang ventilation mo ang bisan pang madamo lang tawo. So diri sa Burgos Public Market makita naton ang iban may face mask, ang iban wala. Kag nagdesisyon na mabuan no atong sining nga alkalde sang syudad sang Bacolod nga voluntary na lang no ang pagsuksok sang face mask kag bisan pa bambuan nga para ka sa crowded basta mayo lang ang ventilation ko no amo na siya ang hambal. Correct. Pero diri sa Burgos Public Market, mayo gid bambuan kay hindi diya siling crowded man kag ang space diri no okay man lang okay gid nga hindi mag face mask kag hindi man siling ginuot gid bala no okay man lang ang suot diri ka hangin especially subong aga sa iba no ako balong para sa ila ginuot kay sa ako mo batog ginaw subong mo. Oo. So, dira is Burgos nga danya Bombo Grace ti. Syempre hindi itamaan tanto ang tawo kumparar mo ya sa Libertad nga sus aga pa ya protect na mo damo subong niya ho kita mo sa likod mo ga bago pa lang siya bukas ang tindahan. Hindi siya tamaan dira iya ka early kumparar ya sa Libertad. Pwede ka diya bumbuan ka bukas mga 5 na no 5 AM or late nga mag-sample B, mga 5:30, pwede ka bukas 3 amo na oras. So, dito sa Libertad Public Market, may mga alas 2, alas 3 ang kaagahon, or sang 12 midnight. Dari, kita ta ang iban diri bambo, manugbukas pa lang. Kag ang iba niya nakaplastar na. Pero, ang mga nagabakal diri dutay pa man lang no magulodlaw damo man na din nga kadto bambuan kay kaagi man diri panindahan kag medyo ang ila sa nga presyo compare mo sa Libertad Public Market mataas-taas lang may kay kalabanan nga ari diri nagabaligya didto man balabambuan nagakuha sa ila sa nga inog baligya just like aming mga panakot no kay didto na to yagi na dala-bala no tingob na halin bisa kan laon sa iban pa nga ginakuhaan sa mga utan kag mga panakot or kung prutas di gina-deliver man lang to no so amo na nga dito sila gakuha kag diri syempre madamo man sang nagabakal nga malapit diri sa area no sa Burgos Public Market kag kinahanglan Manila nga hindi na mapalayo pamuan nang kadto pa sa Libertad diri na lang kadto kag isa pa kuan tani reaction kay sa Bacolod City balabambuan diri sa syudad naton City of Smiles nami isang turnout naton no sa vaccination bala kay although una budlay gid kay ang tao piliton mo pa mo no ipatsindi mo pa subong pila na ka porsyento no sobra na siguro sa 90% ang mga nabakunahan no fully vaccinated ang iban naka first booster na o kon nakauna nga booster shot tapos ang iban kaduha na ang iban ready pag sa katatlo amo na sila ka aware or ka alert no sa ila sini nga health especially diri daan sa aton nga syudad sa maabot nga Oktubre mayara sang dako nga festival ang Mascara Festival kinahanglan gid nga ang magagwa nga mga tawo mga fully vaccinated kit syempre ang iba nga mga establishment o kung kalan-an mangita na siguro mambuan sang mga ila nga mga ano bala i-secure man bala nila ang ila mga customers so i-present mo gid ang imong vaccination card so ari pambuan kuan ta reaction mga kauturan tadi kung ano man ba nila sa desisyon sang mayor no nga pwede na ka voluntarily wearing of face mask. Ma'am, good morning. Sa Bombo Radio Bacolod. Ano pangalan ta, ma'am? Chumi. Ano pwede ta, ma'am? Balinas. Ay, Balinas. Sorry, kaya ka-earphone. Si Ma'am Chumi. Ma'am, anong reaction ta sa bago nga mandato ni Mayor Albi nga okay na lang di mag-face mask basta mayo ang ventilation, no? Bisan sa crowded pa. Okay, good. Kasi yung may mambuan, wala na siya ga-face mask. Pero ma'am, sa nga legal to, ga-face mask ka?
Oo. Okay, grabe ang ano no, ang pag-atake sa COVID. So subong ma'am nga wala ka naga-face mask. Why na hindi kami ginawa may Christmas. Isa pa, mag-udto, init-init na de. Sobra. Okay, sobra. So amo na ano, kung ma-face mask ka, madugang imo sa hindi nga ginabatsyag nga init. May wala ka man ma'am ginabatsyag sa imo lawan. Wala. San hapo. So, nakalipay mo man yung amo na desisyon. Ilang, mami ganila mismo. Gani, para makita ang beauty ta, no? So, mabuan kay Ma'am Chumi, okay, good, no? Ang desisyon nga, okay na lang nga amo ni wala sang face mask sa just like sa ining area nga Anong ginabaligya crowded. nanday ma'am? Yes. Anong ginabaligya nanday ma'am? Bombo Grace, manok? Yes, chicken. No, damo-damo di chicken, no? Bali bago niguro abot ay. Yes, so bago abot. Kamusta man ang mga manok subong do? Ang presyo nagnubo? Yung presyo sa manok, ma'am, ang nubo, ma'am? 200 per kilo. 220? 180. Okay. Maba, ano man sa hapon? Di ba last time do sobra gid yan to yung 200? Oo, last time. Tapos, nag-check man today, 200 to ang presyo. So, sa 180, pwede ka nakabakal. Wala nagtaas, bambuan. At least, nabaw kadamo sang supply sang ilang nga mga manok. So, halos sa makitaan mo dra, Bombo Grace, no? Kung aga pa do, duway na malang gani ka face mask ho? Actually, sang nanigad, bali, buitang tabi bambuan sa early pa. Sang mga tuig, no, mga binulan, may face mask na diya. Subong nagsunod siguro sa ano bala sa mga tawo nga sakop sang ano no, probinsya bala nga pamunuan nga wala naga face mask. Di nabatian man, okay naman. Kagti syempre ginawlat naman ang desisyon sang LGU, no, sa Bacolod City. So, confirm na gid ka, pwede na gid nga, hindi ka face mask, basta kayo lang gid ang ventilation. Pero kung ara ka sa jeep, bomboan, syempre ka tubangay ka mo para lalada ang kulongkuan, dapat ma-face mask ka gid ya. Especially kung sa modernized jeepney kagasakay. Di ba? Kay aircon na daya mo, mga enclosed lang ang mga areas, Bombo Grace? Yes, kung sa modernized jeepney ka, need mo gid mag-face mask, bambuan, no? So, okay man lang na, kasi syempre, dito man ang paktaan mo, no? Sa magsakay kita sa mga jeep, takabalo kung ang imo nga kaatubang da, lain matsyag, or inaububig na sipon. So, kay tungod nga enclosed man bala no sa modernized jeepney abi kinanglan mo gid mag face mask balon ka gid face mask bisan pa nga naghalog-halog na no amo lang iba dito sa Libertad Public Market kagapon mambuan sa mga bag nila bala may ara gid sila sa face mask pero wala sila gasuksok sa face mask amo lang may gina ready lang sila yung face mask. That's why kapon sang ginkantuan mo ang mga nagabaligya face mask ya ano ba nila gani Bombo Grace? Sorry, kamagan mabuan. Aba ko, that's why kahapon sa ginkantuan mo mga nagabaligya face mask, ano ganing hambal nila? Ang nagambal to kagapon, isa ka babae, mabuan. Ang tugani man. Pero, mo. Nag-lipstick sa kuno mo. Oo. Ay na ba lang nagkanto, kabala to sa gabaligya face mask, gid? Sa gabaligya face. Yes, di ba nagkanto ka sa mga nagabaligya, gid face mask? So, sa Burgos, diri man. Burgos Public Market. So, ano man ang ilang reaksyon? Although, subong niya, damo pa rin gyap mo bakal face mask, especially sa mga estudyante. Hindi ka makasulod sa eskwelahan, wala ka face mask, subong? Kay may aragid bambaan nga government agency, just like Abe sa Negros Occidental Police Provincial Office. Bisan pa nga, amo na ang gin-mandate, no, nga okay na wala face mask sa outdoor area. Bisan bla sa sang kampo nila. Pambuan, ano gid sila sa gihapon. Obligado nga magsuksok sa face mask. Dala sa Nokpo bala, sa kampo nila, dala sa Barangay Estefania. So, amo na, may ara gid sa mga establishment or government agency nga still gina-require nila ilang mga tao, ilang mga empleyado nga magsuksok face mask. But sa mga lugar, no, pampubliko nga lugar, bomboan, wala ka na raya control ya kay mera na daan sa nga tawag nga
order naman or executive order sa aton sining city mayor and of course sa provincial governor. Presidente na mismo ka sang tinaligdan nga daw nagpagwa sang EO. So okay na gid ang outdoor places. At least amat-amat kita Bombo Grace ano. Kag mga kauturan ta dira ya, why man problema kung especially subong dira sa Burgos Public Market. Mayara yang pero mayara gyapon ko nakita sa likod mo dira nga nagasuksok siya gyapon face mask, di ba? Mayara di oh. Oo. Si ma'am. Mayara. Good morning, ma'am. Nagasuksok face mask si ma'am. Pangalan ta, ma'am? Michelle Michelle Rido. Caballero. Ma'am, nga nagasuksok. Well, I'm not against it, ma'am, because I think everybody, almost of the population siguro, are vaccinated naman. But somehow, as much as possible, mas better gid tani if ang mga tao ma-face mask lang gid sa gihapon kay well, we don't know, especially nga face-to-face mga dance po mga kabataan. And we don't want to go back sa kung ano natabo sa aton from 2 years ago. So as much as possible, mas better if people would still wear face masks. Oh, okay. Ano ka, ma'am? Teacher? No. Ano man? Trainer ko from a call center. Okay. Oo. So, baka Tili, si ma'am, ma'am- ya. Mas maayo gid mamuan nga mag-wear face mask wherever diin siya magkadto, no? Kung diin man kita magkadto, mamuan. Thank you again, ma'am. Gabakal si Ma'am Bombo Grace. Baka sa chicken, mamuan. Oo, Lutuan mo kay naman. nag-ID siya eh. Nag-ID siya, call center agent siya. Yes. Oo, Ano that's po why rin ang siguro sa ma'am? nga comfortable siya nga mag-English. Naka-fresh. Oo. Oo, that's why gin-English siya ka, kay call center agent siya. Amo nang ilay nga trabaho, Bombo Grace mo. Oo. Siyempre, nadala na balabang buwan nga nag-wear good sila ya face mask sa ilang Sa ilang working place. Yes. No? Oo. Ga-wear ginada ya. Kaya siyempre, madumduman tabang buwan sang mga early During pa. that No? time. Sila gid ang pinakauna, no? Di ba, Bombo Grace? Ay, kay in fairness, kay in close, so, tapos damo-damo sila. So dito, sus sila yung may pinakamadamo nga kaso during that time, Yes. Tikag, isa pa, ginakabig tani sila daan nga strength bomboan kay amo na bala, misan nga wala sila sa office, meron sila nga sa tawag nga work from home, no? Oo. Maka home base lang. Kag, sang amo to nga time, sang una-una pa, grabe gid ang pagbagdown sa economy. Tado sa ila man kita ga, ano bala, gakwa or gahugot, no? Nga mabawi ta aton nga economy. Ang ngain lang, kakadamo-damo gid sang nagkala-infect. No? Correct. No? So, tanan sa ila, subong fully vaccinated and at the same time, boosted na bomboan. Siyempre, sa ila man niya nga company, stricto katama. Once nga magbatsyag ka sa nga tawag nga ubulang abi, kasi kung bisang wala hilanat, bomboan, work from home dayon. Yes, no. So at least mayara dira nga mayara man nga panindahan nga wala naman ang face mask. May face mask. So imo na iya choice kung mag face mask ka, especially sa outdoor nga nami man lang ya ventilation, no? Pero nami na ang point of view man nga hindi kaya magkampante gid Bombo Grace, no? Hindi tani magkampante. Kay why man may nagaprohibit sa aton nga mag face mask. Pakikita taman kung anong mga bentaha kung naga face mask kita. Anyway, medyo nagdamo-damo na ang tao dira sa Burgos sa public market, no? Sumugya nga kagabi na makal na. Salamat gid Bombo Grace. Yes, mama. Like today sa Burgos Public Market, ni si Bombo Grace din na bato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Okay, sige. Salamat, gid. Bombo Grace Lindo Baton sa unang hugnat sa balitang gidulong sa aton sa Mungyangaga. So nakita tatong point of view sa tao nga wala na naga-face mask or ang point of view man sa still naga-face mask. Pareho ni kay ma'am, isa ka call center agent. Siyempre sa workplace niya nga daan niya. Enclose. Amo nang hambali Bombo Grace during that time sa nagimugasa gid year 2020 COVID, especially diri man sa aton abing mga sitwasyon sa Bacolod. So mayari diri mga call centers nga duhalos nagapala nago na sila mo kay nga doon dito to intindihan nagdiga ila-ila na lang gading ila nga kaso kay di nakulbaan man sila mo na especially nga mapasarado daklo nang imos ni nga kumpanya no kay damo nagari nagkala-infect damo because enclosed ang lugar tapos dibla so that's why kinahanglan gid nila nga mag face mask
asa subong ya no, hindi pwedeng hindi sila mag-face mask, amo gid na iya. So that's why si ma'am nadala niya sa gwa ang inaablang mindset nga okay para nga maprotect ko lawas ko, maproteksyonan ko man ang tawo nga makasugata ko ma-face mask ko ya. And that's very good man, no, nga klase blasang mindset naton subong. Kay why man may pugong sa imo kung ga face mask ka mas mayo. Pero mayara man si ma'am nga nagabrigya, kainit do ka okay naman lang kay vaccinated siya. So okay ged, no? So depende na iya sa aton. Ang pinaka-importante kabalo kita Manila nga oy dapat ma-face mask ko diho kay gaisugilanon ko maski open ang lugar. Pero amo ni sa Executive Order number 33 nga ginapagwa sa alkalde sa siyudad sa Bacolod, okay na. Why na sang problema kung hindi ka imo iya mag-face mask sa outdoor spaces, okay? Why New Zealand open na Bomboan and wala na face mask? Because hindi lang tanan vaccinated, boosted pa. Mali-cert tide, wow. Amo na, mga countries tuod dyan nga, okay na gidman. So, time na gidman sa Pilipinas nga mag-move forward kita. Hey, balo ka kung sa pakul mo lang niyang COVID, hindi kaya kahimo sa imo sa mga hilikoton. Importante, kabalo ka mag-protect sa lawas mo. Kabalo ka kung din ka balaya maghalong, nga mahalong ka, nga paano mo maproteksyonan ang imo sa nga kaugalingon. Saan o ina nga tion, kasi saan ina nga tiyempo. Sa mga nagabaligya sang face mask, kinanglanon pa nagyapon, hindi ka mo magkabalaka. Kaya nga, because of the pandemic, ang sinadikdan tong face shield, no? Grabe mati na ano na gid ya. Why na kita gin require sang face shield? Subong ya face mask ti iban nga mga damo na hatagan sang palangabuyan bombukim sang face mask mo. Mga kauturan tasos damo ang nag-supply, damo ang nag-retailer sang face mask. So don't you worry, although amat-amat ni abi nga medyo ang gabakal dira sa inyo hindi tamaan ka damo kay ti iban okay. Pero kun ti kinanglanon tagyapon because magkanto kita sa mga indoor places, ga face mask kita. Okay? So, amo ina, no? So, amo na yung sitwasyon naton dre. Matapos siya nga makapagwa gani sa executive order ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, Mayor Albi Benitez. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga panatuntunan. Kadto kita anay sa United Kingdom kay ang bangkay bala ni Queen Elizabeth yara na sa London. No, mangin kaupod naton sa update sa pag-abot sang coffin ni Queen Elizabeth gabi ito sa London mo. So sini nga gabi sa aton niya ti Agadris Pilipinas kaagahon, no? Si Bombo International Correspondent Romili Sugon sa aton lang nga pagpanumbalik. Delen kida, standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hata! 100. Ika-duha! 200. Ika-tatlo! 300. Ika-apat! 400. Ika-lima nga hata! 500. Ako si Rode Rembulat, taga Purok San Benito, Sumag, Bacolod City. 53 years old. Nagdaog ako sa 500 pesos plus ang gift shop for 500 pesos. Direk sa Sumag, Bacolod City. Salamat gid sa Bombo Radio sa pag-atag sa amon sang premium. Ang 500 pesos nga nabil namon sa ginatag sa Bombo Radio, ibaka ni siya namon sang among ginanglanon sa amon nga mga pinamalay. Basta Radio Bombo. Number 1, Star FM, it's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22
ikatuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa sa ato niya nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag parayo ninyo nga kaupod subong yang aga Bombo and Sindol Sorilla. This time, update kita no sa sa United Kingdom, sa England, kay may kaupod naton subong yang aga sa aton nga Bombo international correspondent si Ramil Sugon. Yara na, hambal ni si Ramil ang coffin no ang bangkay no si ni Queen Elizabeth nag-abot na sa London no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So update kita ha sa kay Queen Elizabeth sa pinagi sa aton nga Bombo International Correspondent sa Ramili Sugon. Sir, maayong aga sa liwat upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod kag maayong gabi dira sa imo sa London, United Kingdom. Yes, maayong gabi Bomboan kag sa atong mga tagpalamati. Nag-abot na dire sa London ang coffin o kunang bangkay ni Queen Elizabeth II. Nag-touchdown ini Bomboan sa may RAF o kun Royal Air Force sa may North Hall sa may kung saan ini nahamtang sa may Hillingdon sa Westang London. Nga nag-abot ini pasado alas 7 sa gabi lulan sa Royal Air Force C-17 aircraft nga naghalin sa Edinburgh Airport sa may Scotland. Ang mga Scottish kay dito Bomboan sa naghalin ini nga bangkay
Kinahambal na the Queen leaves her love Scotland for the final time. Samtang ginhambal man ni Prince o ni King Charles III nga amoy na ako ni ang ginatawag niya nga last great journey sang iya siningi Iloy. So, kaupod sini nga naghugpa sa tarmac sa nasambit nga lugar, mga napulo ka milyadas ang distansya sa may city center sang London bumbuan ang iya sining anak nga si Princess Anne, ang ginatawag nga Royal Princess, kag si Vice Admiral Sir Tim Lawrence, nga kung sa diin ginpangunahan man ni Prime Minister Liz Truss kag sang amon sini nga Defense Secretary nga si Ben Wallace ang pagsubalaw sa arrival sang kupin sang Queen kaina. Direkta ini nga gindala sa may Buckingham Palace, ang official residence of British monarch in London since 1837 bumbuan. Sa karon bumbuan, ang ini nga bangkay ang nahamyang nga subong sa may ballroom nga ginabantayan ini sang ginatawag nila nga over by rota o on rotation basis sang pila ka mga chaplains. So kaina, the same time kaina bumbuan si King Charles III kag ang iya sini nga asawa nga si Camilla, ang Queen Consort, ang nagbisita man sa Belfast agod nga Northern Ireland, agod nga magbaton sa mga mensahe of condolences nga gipangunahan ini ni Chris Hayton Harris, ang MP kag subaman Secretary of State sa Northern Ireland, kaupod ang Speaker of Northern Ireland Assembly. So nagpakikita man si King Charles sa religious leaders, kag nagtambong man ini sa prayer service gagin patigayon sa St. Anne's Cathedral bago ini nagbalik sa London bumbuan. Yes, sir. Sir, ano naman, parte naman kadamo ang tawo dira, sir? Yes, sa umpisa nga lakat ini nga salakyan nga nagdulong pakadto sa may Buckingham Palace. Grabe ang tawo sa dalalon bumbuan. So, buwas kaya ang may ara sa ginatawag nga public procession bumbuan dira kung makita kay sang nagligad gila nga Sabado kag Domingo, matry tani kami nga magkadto sa Windsor, pero ang isa ko kaupod nga nag-advise nga hindi ka na mag-drive kay wala sang parking space, kay grabe ang tao, bisan pa ang mga hotel bumbuan nga malapit sa may Windsor Castle kag sa Buckingham Palace ang fully booked na sa subong. Kay ginabanda bumbuan pa kag sa atong mga tagparamati nga sa tion nga buksa na ang ginatawag for public viewing o kung ginatawag nga pay respect sa kupin sang Queen sa masulod nga inadlaw, 4 ini kaadlaw, ginabanta ang tao makalapot sa mga 750 to 1 million ang iya sini nga ma-accommodate agad nga makalantaw. Hindi ka man kalantaw bumbuan, pero makaagi ikaw, maka-respect ikaw bumbuan. So, roughly, sa isa ka adlaw, base sa aton sini nga kwenta, mga 250 sa isa ka adlaw ang ma-accommodate sini bumbuan. Kag ginabanta nga pila ka milyadas ang linya o kung pagkyo sa mga tao antes ikaw nga makasulod mismo sa may Westminster Hall nga may isa ini ka may mga policy bumbuan o kung may mga pagsulundan nga ginatawag nga very tight ang security sini. Nga ginapahayag gani nga daw airport security check ang patigayonon bumbuan. Oo. Amo ginaya kadamo nga mga tawo dira, sir, no? Basta paghambalan nga yung royal family. So, grabe, especially nga nagtaliwan si Queen Elizabeth, no? So, ang guwa sang Buckingham Palace, though wala ginahalinan sang ilang mga, ano ni bala, sang mga or fans niya dira or mga pumuluyo nga ara dira sa Ramil? Yes, sa Buckingham Palace mismo bumbuan, matapos nga gindeklara nga napatay ang Queen kaging pagkit ang ining announcement sa pertahan sa Buckingham Palace.
damo ang tawo adlaw-adlaw bumbuan kag nagahatag o kung nagalay sa flower, nagadugong sa mga bulak kag messages. Bangod sini bumbuan, gina-advisean ang mga tao nga magakadto dito nga magadulong sa bulak na hindi na magdala sa bulak dito. Dapat nga dalon na ili nila sa malapit na park sa malayo-layo gawa nga park kay tama na kadamo no. Dalon ini sa may green park kay tuman na kadamo ang ining mga bulak kag mga iban pa nga mga ginapadala nila nga mga may iban may mga stock toys gagmay may ara sa messages. So ang umpisa 2 days after nga napatay ang queen, ang instruction nga hindi na pwede kadala dito sa bulak kundi dito na dalon sa malayo kay tama kadamo bumbuhan. So, since ngayara na sa Buckingham Palace ining coffin ang bangkay sang queen na ibaluan naton nga ang iya gidya nga lubong will be on September 19. September 19 dira sa inyo, sir? Yes, September 19 Lunes ining adlaw bumbuan. So mag-uumpisa kay itakop nila sa amon dire public viewing. Public viewing mga alas 6:30 wala na ini no tapos na. Then mga alas 10:44 sa aga pag i-preparar ini siya for state funeral o kung Queen state funeral nga mag-aumpisa alas 11 sa udto o kung sa alas 11 no, sa aga nga kung sa Pilipinas ini mga alas 6 sa hapon nga kung sa diin bumbuan nga pag-dalon ini siya sa Westminster Abbey kaga dito ini mag-aumpisa ang ginatawag nga state funeral nga confirmara nga madamo sa mga presidente, prime minister sa bilog ng kalibutan, king kag subong man mga royal family mag-aabot. So ma-accommodate gid lang bumbuan sa sulod sang sila nga lugar mga 2,000. So advice ang ginpagwa nga advice sa latest nga ang madalagin lang sa isa ka presidente o kon prime minister o kon head of state man nga magakadto dito, isa gid lang ang iya sining spouse, ang iya sining asawa o kon ang iya sining partner. Kay 2,000 gid ang mag-aabot. So nag-confirm na nga mag-aabot si US President Joe Biden. So madamo kita sang listahan bumbuan nga nag-confirm na nga mag-aabot. So, si US President Joe Biden. Who else, sir, mga importante nga mga heads of states nga mag-alabot? Ang ginpahayag nga mag-aabot bumbuan nga magatambong sa sining state funeral ginalakipan sa ginatawag nga Commonwealth Nation nga ginalakipan daya Justin Trudeau ang Prime Minister sa Canada, si Jacinda Ardern sa New Zealand, si Anthony Albanese sa Australia, Prime Minister sa Australia, President sa Germany, ang Italian President, ang French President si Emmanuel Macron, ang Turkish President, Brazilian President, ang Spanish King Philip, subong man ang Japan's Emperor na si Naruhito. So madamo pabumbuan mga members of royal family dire sa Europe nga magatambong man ay sang Belgium, Denmark, Netherlands, Norway, Sweden. Kaga madamo bumbuan nga mga matawag naton nga mga dalagko nga mga personality maybe sa kilala gid nila, close nila sa mga film industry kag sa mga madalagko pa nga mga company bumbuan. Yes, sir. By the way, sir, ang protocol, I mean, kundi ginalimit ang tao nga maka-attend, that is because of protocol sang COVID or amulang gid na siya sa tion sang funeral or sa sininghaya sang queen? Actually, wala na kami sang COVID restriction. Bubuan gid pahayag nga wala sang i-implementar nga COVID restriction sa sining state funeral. Bot silingon nga voluntary gid lang kung magasuksok ikaw sang imo sining nga face mask o kung hindi, pero sa kabilugan wala na kami sang restriction. So kaga matawag naton ini nga paghanda is a huge undertaking bubuan, hindi lang sa pagpreparar sa prosesyon nga maghalin diri sa may
may London ka mga kadto dito sa Windsor Castle kay magatapos ini sa may St. George's Chapel kung saan di nagahulat dito ang bangkay man sa iya sining banang si Prince Philip ang Duke sa Edinburgh, kundi ang security bumbuan. That's why nga sa subong ang mga dalagkong event diri sa UK ang nakansila bumbuan kay lack of mga kapulisan nga mag-augment sa ila kay ari tanan naka-focus diri sa sining activities kay Queen bumbuan. Yes, sir. By the way, sir, before ko ikaw buyan, as of this time, nga, although ara pa man, way panalubong si Queen Elizabeth, pero paano nasubong ang tao bala, sir? Ang acceptance nila, kaya syempre, gina-expect na gid man na rule of succession si Prince Charles o kung si King Charles na subong, no? So, ano ang, or wala naman lang do ka silent sa mga tao when it comes to that. Kaya nabalo, tadamo man ang hindi na namian niya kay King Charles, sir mo, Sir Amil? Bumbuan, whether they like it or not, by succession, ginatawag nila bumbuan nga the moment nga nag-close ang eyes sa Queen, ang ginatawag nga rightful kaga lawful successor o kon heir sang throne, wala liwan si King Charles III. Yes. Kaya amo na ang amon sining tradition diri. So duha ini kapaagi bumbuan practical kaga traditional nga kun sa diin sa moment nga napatay ang Queen gindeklara ini dayon o kun gin-anunsya pa lang no gin-anunsya sa amon sining Prime Minister nga ang pangalan kagin bayluhan na ang pangalan ni Prince Charles known as nakaroon na si King Charles III. Officially nila, kay ginproklamar sa nangligad nga Sabado sa nga ginatawag nga session, kisa ma-English nga pronunciation, but a session, o kung sa aton nga session, council, sa nga ginabukusan sa private council, sa mga dalagko nga mga politiko diri nga kung saan nakita mo dito ang mga previous nga prime minister nga nagatambong man kaga amo to gin-share ang babae dito bubuan nga nag-officiate amo itong number 3 nga nagdaog sa pagka prime minister pero nadagdag ini siya si Penny Mordaunt amo itong number 3 nga may pinakataas nga boto pero unluckily wala siya nangin prime minister. So amo ina ang matabo bumbuan nga traditionally, mag-observe pa ini si Prince Charles matapos proklamar na siya, may ara pa sa masunod nga ang pinakadako ang coronation agod nga mangin full pledge ini siya nga crown king bubuan. So coronation, koronahan gid na siya sir sa after na sang funeral. Wala pa gid pahayag bubuan kay base sa previous nga mga nahitabo kay katulad sa kay Queen Elizabeth II na ginkoronahan ini siya a year after. A year after. Na proklamar ini siya nga queen sa napatay ang iya sining tatay nga si King George VI sa 1952 na koronahan si Queen Elizabeth II sa June 2, 1953. So wala pa ginhambal kung sano ang coronation ni King Charles III bumbuan. Okay, sige. Anyway, Sir Amil, thank you so much once again for your time nga ginhatag sa amon diri sa Bombo Radio, sir. Yes, direkta kita nga naga-report diri sa England, United Kingdom. Ini si Bombo Correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent direkta sa England, United Kingdom, Sir Amil Isugon. So ara na ang bangkay, coffin ni Queen Elizabeth iyara na sa England, no? From Scotland. Yara na siya subong sa England kay matinhibaluan naton dito sa Scotland dito gi siya nagtaliwan si Queen Elizabeth dito siya nagbulubakasyon somehow amo na bala ang lugar nga sa Balmoral Palace kung sariin kung gusto niya mag-unwind, kung gusto niya mag-relax, so dito gi siya na nadulaan sang
kabuhi abi, no? Ang Buckingham Palace amo ni siyang official nga lugar kung sa diin dira ang mga official nga mga engagement niya bilang queen, no? So amo na sa aton nga mga kabombo. Pero gindala na siya subong sa may London sa London, no? Agud nga ti dito na hamakon mo, ti ambali sa Ramil, sus fully booked ang sa paribot, mga hotels, tanan are all fully booked, no, sa aton iya nga mga kabombo, no, mga tao ba way untat ang kadto. Amo ni siya, no, grabe, no. Amo ning pagdugok sang tao basta si Queen Elizabeth. Amo ni kadamo man ang iyas ning mga supporters. No, ti hasta na driya gani sa Pilipinas na ibalwanta, no, Bombo Kim balikan tang patrol. Kay naibalwan naton nga sa Pilipinas, siya damo ni sila supporters nga nagasunod sa istorya ya sang royal family. No, so that is why no wonder ang tanan halo sa mga heads of states or mga leaders sa mga kapungsuran makadto gid gani sa adlaw mismo sang lubong ni Queen Elizabeth, no? So 2,000 people amo ni siya ang ginalimit sa iya sa funeral. Sa pihak nga linya, balikan nato na anay diri sa local. Sus grabe man ang report ni Bombo Cherry. Bombo Cherry Grace Santillan. Kaya nga ang 11 anyos nga bata, kabalo ka mo, ang naghimulo sa iya, 22 anyos. Ginhimuslan siya allegedly. Tiyanong rason. Sus na man nga sa pagkabata. Ang naghimulos, tamaan man ka lamharon man. Although sa legal na siya nga pang idaron, pero ang ginhimuslan niya only 11 years old. Sus. Sa pihak nga linya, si Bombo Cherry Grace Santillan sa mga detalye sa Bombo Cherry sa report. Please go ahead. Yes, Bomboan, arestado ang 22 anyos nga lalaki matapos ininiya ginlugos ang 11 anyos nga babae sa Banwa sang Hinigaran sa naligad nga Lunes. Santo sa inisyal nga investigasyon sa aton nga Hinigaran Municipal Station, ang suspetsado ginkilala nga si Jose Nadi Lobo. Kagin aligar nga madugay na inikuno nga may luyag sa biktima. Jose, pahayag sang yes, Bombo, Jose, kamagyan sang pangalan? Jose Nadi Lobo, Bomboan. Nadi Lobo, ang apelyido. Yes, Bomboan. 22 years old. Yes, Bomboan, lalaki. Okay, kag taga Hinigaran. Yes, Bomboan. Okay, sige. Go ahead, Bombo Che. So, Bomboan, ginaligar inikuno nga may luyag sa biktima. Pahayag sang guardian sang biktima nga alas 12:30 sang kaagahon sang ginsulod ni Lobo ang balay sang biktima. Gintayaan kuno ininiya sang kutsilyo ang liog sang bata. Kaginpahog nga iya ini pagapatsyon kung hindi magpati ang bata, siya ginahambal. Dala sang kahadlok, nagsunod na lang ang lamang ang biktima sa luyag sang suspetsado. So sa karon, Bomboan, nakahunong na ang nasa kustudiya sang Hinigaran Municipal Police Station ang suspetsado nga magatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 7610 o kon ang child abuse law, Bomboan. Bombo Cheng, ang bata nga 11 anyos ginsulod sa balay ano oras? Alas 12:30 sang kaagahon, Bomboan. 12:30 AM. Yes, so, Bomboan. Ginulat lang ni Guro sa suspetsado nga magtulog na balang tanan, Bomboan. No man, grabe no. Gintayaan niya ang 11 anyos, nakasulod siya sa balay, it could be nga wala hulid ang bata, wala siya upod, di ba? Yes, Bomboan, may posibilidad, Bomboan, nga amoy na ang sitwasyon. So, neighbor sila nga duwa na bisto niya nga siguro kung paanong sistema sang tulugay, bala nga wala hulid ang bata nga amo lang na siya kadali-dali nga makasulod sa balay. Yes, Bomboan, kay suno sa investigasyon, dugay na kuno ini may luyag. Imagine, Bomboan, 11 anyos na luyag sa ang 22 anyos nga lalaki na luyag sa 11 anyos. Oo, grabe man yun. Tanawon mo siya ho ang iya ni Nawong ang nagagwa de. Yes, Bomboan. May ano siya, may burangos siya bala? Tapos, yes, Bomboan, kag daw may tattoo siya sa iya mata. Sus, ano pa ning why may baluan kung nagasuyop sa illegal nga droga, kung anong paminsaron, or wala man diferensya ang paminsaron, only that
naluyag lang gid siya nga sa 11 anyos. Wala pa na nato nabalaan, Oo. bomboan, no? Kay ongoing pa ang investigation sa aton mga kapulisan sa Inigaran. Grabe, no? So, do ka, hindi ka nagidya kapakot ahay. So, subong, priso siya, ang 11 anyos, ginano siya, gin-counseling, or nano, Bombo Cheng? Wala pa na nato nabalaan ina bomboan, kay ang nabalaan pa lang naton nga yara sa kustudiya ang suspetsado sa aton Inigaran Municipal Police Station. Ahay, grabe, no? Hindi ka nagid ka, sang tiyempo. Hindi mo nagid may baluan kung anong paminsaro ni isang pipila ni ka mga tao. Tiyamakon mo, 22 years old, bata pa na siya, no? Why niya ginhulat kag kung gusto ka nuliagan niya, kundi panguliagan niya, di ba? Tsakto, gid bomboan. Tapos ang halitan niya pa yung bata nga 11 anyos pa lang ahay. So, Yes, bomboan. grabe siguro nga trauma man ang natugas ini. Anyway, sige hibaloon ta, no, ang dugang investigasyon dira sang sang Hinigaran Municipal Police Station. Pero na-file na gid ni siya kaso. Yes, bomboan, Republic Act 7610 o kon Child Abuse Law, bomboan. Okay, sige. Anyway, Bombo Che, antes ka mag-extra, kamusta? Wala man ga ulan subong, no? Okay ang aton nga palibot? Yes, bomboan, okay, gidaton mga palibot, kag off na guro, inisang mga call center agent naton, bomboan, kay diri gapahuway, mga gapamahaw. May may nakita ka na nga modernized jeepney nga nagabiyahe or wala pa man? Wala pa, bomboan. Kay dira sa government din ka subong sa government center ni? Yes, bomboan, sa new government centers may kita karon. nagalabay na da nga kwan nga home site, no? Tapos nagadulong na dira sa government center. Pero nakatry ka na sakay sa modernized jeepney. So far, wala pa, bomboan, no? Taga-gasakay ko bata, pero wala ko ginatimingan ang modernized jeepney naton, bomboan. Sige, si Bombo Grace nakasakay na bago gintistingan niya gid ang modernized jeepney. So, nag-enjoy gid siya. No, kay ti air conditioned mo kag katahoman gid doon. But in all fairness, damo pagyapo nagabiyahe nga ni gani pagtawag nga mga daan nga mga jeep away pa man sila ginapangdakop mo. Diba? Gane, bomboan. Oo. Sige, anyway, Bombo Cheng, salamat gid. Yes, bomboan, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan, no? Sa balita gindalong sa aton subong iya nga aga, no? Diri sa aton nga para tuntunan. Damo ang actually ginakuha ang tabla reaksyon ng mga nagsalakay in fairness, no? Sa modernized jeepney, damo man sila nag-enjoy sila. Syempre kay although taas siya 2 pesos, pero what is 2 pesos ang itaas mo sa kumparar sa masakay ka sa jeep bala nato nga ginasakyan, no, kung komportable ka. But in fairness man sa mga jeepney ho, hindi man sa ni gani pagtawag man, hindi man niya sa pag dira sa ilay nga somehow do tanagid sila ni gani pagtawag na sa aton nga pulong law ni nambal mo nga dito hindi na gid maayo nga sakyan sila. Pero in fairness damo ni mga maayo nga mga jeep ug galing walang gid kita may mahimo because modernization gobyerno ta nagaduso sini kag para man sa kaayuhan sang tanan. Sa mga kabombo naton kag debla ang hambal iya sa alkalde sa syudad sa Bacolod ang ining hindi pa man ipagpangdakpo ning mga nagabiyahe sa daan nga salakyan kay tibag-o man lang niya sugod ang modernized jeepney. Hindi pa man sila maka-cater gid sang kadamo-damo sang pasahero subong. In fairness maski magbiyahe ni sila mga modernized damo-damo pasahero. So kung mag-stable na gid kag okay na gid jang tanan ating mga utod naton sa mga jeepney bala nga mga daan pwede naman na sila makaamat-amat kay 500 units na talana nga mag-abot man sa aton driya sa may syudad sa Bacolod, no, sa aton nga mga kauturan. So amat-amat lang importante ara na kita dira kung sa getting there na kita dira, no, kay importante para sa clean air, no, mas komportable ang commuting public. Amo gid na iya kung may mga pagbag-o hukis pero para lang gid sa kaayuhan sang tanan, why not, no? Kay hindi naman na diri sa aton giduso sa Bacolod nationwide.
kinanglan ta na gid man yang magbago, especially naghilapit ang Mascara Festival. So mas madamo ang modernized jeepney, mas makapaayo man. Kaya kinanglan gid busos magpinakadto pa kari man ang aton iyang mga kauturan, di ba? Sa tiyon sa Mascara Festival. Pero may mga jeepney nga daan nga pwede pa man lang nga makabiyahe nga okay pa man. At padayon ng gyapon sa pagbiyahe. Ang pinaka-importante, i-check talang nga ngati ang mga parts na blas sa slakyan ta do hindi na magkalaranggas dira, no? Siguraduhon ta insakto man yang aton nga pag-maintain sa salakyan ta para nga hindi delikados dalanon, no? Hindi madelikaduhan man ang inyo sa nga mga pasahero, amo ang pinaka-importante sa tanan. Pero samtang ginaalaw kita ya sang gobyerno at okay gid na. Pero ano lang gid ya, open-minded lang kita yang maabot gid yang tiyempo nga because ginaduso ning modernization, amo na tanan ang mga jeepneys ni nga magabiyahe sa aton iya nga dalanon diya sa may syudad sa Bacolod. Maabot gid na iya ang time. But as to when, so amo pa na ang hindi pa ya, why pa na anunsar. Anyway, sa mga kauturan nato, nabal ko na gani sa inyo kay na ha, gina-remind ko kamo sa aton yung mga kabombo sang aton iya nga unforgettable memories during Christmas time. So again, sa aton yung mga kabombo, kag mga ka-Star Nation, nagsugod ng Bear Months, kag bilang tradisyon, nagasugod naman ang espesyal nga selebrasyon sa Pasko. Dito na naiya sa aton yung mga Pilipino, so kung mga Pinoy, nga Septyembre pa lamang, excited na ang tanan sa Christmas time. Excited na ka mo? Bombo Kim, excited ka na? No? Kay aton na painito ng selebrasyon pagi sa pagdumdum sa aton yung mga nakaligad nga selebrasyon. Dahil lang kaya rin natin mga sister stations, Bombo, Radyo Western Visayas, welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Yes, maayong aga, gid. Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas sa pinaka-latest kahapon, riya sa amon sa may syudad sa Bacolod, ang Executive Order number 33, ginpermahanan ni Mayor Albi Benitez, nga voluntaryo nga magsuksok sang face mask diri sa open spaces, pwede na voluntary na lang, no? Meaning outdoors sa mga kauturan namon diri sa may syudad sa Bacolod. Nahibaluan ta nga sang tinalikdan sang weekend si Governor Bong nagpagwa na sini antes sa maniya executive order man ang aton iya nga presidente. So amo na diri sa amon sa Bacolod. So kay na bilang reaksyon sa mga kauturan namon, nagkanto kami sa Purgos Public Market. Mayara to nga vendor man niya, okay, na malang na kay do kainit, mansagi face mask, pero mayara man to nga nagapamalaklon nga call center agent, tinibranta ang call center ya, di ba, enclosed, so amba niya, ako ya masuksok, gi ko ya face mask ya, maski din ko magkanto, to protect sa akong self, kag sang palibot, although okay, gid na, kon voluntary, so amo na, ang reaksyon sa amon iya nga mga kauturan. Medyo subo lang to kahapon para sa mga nagabrigya sang face mask bala nga basi maabot ang tiyempo nga kung hindi nagkikita ya pwede na hindi magsuksok, medyo olo apektado man sila. Kay nahatagan man nga daan sila Bombo Lindsay sang palangabuhian tungod man sang baligyaan na isang face mask. Good morning, Bombo Lindsay. Okay. Sa dugang panamon Bombo Lindsay. Ano to? Bombo Kim? Okay. Sige, Bomboan. Sige. Okay pa? Okay, sige. Sa dugang panamon diri nga balita, arestado ang 22 anyos. Matapos ginaligar, ginimuslan sini Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, ang 11 anyos nga bata. Ining si Jose Nadi Lobo, 22 anyos, taga Banwas ang hinigaran. Panya balagin sulod ang panimalay sining 11 anyos nga bata. 12:30 midnight. So, ginsulod niya tong bata, gintayaan kutsilyo sa liog, dito niya gina-consummate atong iya ginhimo nga ginaligar pagpanghimulo. So, kit-kitreha siya, subong yara siya sa presuhan dito sa Hinigaran Municipal Police Station. Kag subong man, bago lang man kami nakapagigangot sa kay Sir Ramil Isugon, ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta sa London, sa United Kingdom, kay nakaabot na sa London ang bangkay ni Queen Elizabeth II, no? So, kagabi sa ila, kay tikagahon rin sa aton, alas 7 sang gabi, so hambali sa Ramil, so sa kadamo lang sa mga mga tao sa gwa sang Buckingham Palace, kundi gindala ang coffin o kunang bangkay, kag fully booked na gidya, tanan to nga mga hotels nga sa palibot sang Buckingham Palace, lapit, fully booked ang mga tao yara dito sa kadamo gid.
Pero kung mag-public viewing na, hambal ni Sir Ramil ilimit naman ni sa 250 do amo tong gin-announce hambal ni Sir Ramil sugon 250 ka mga tawo nga pwede bla makalabay, hindi ka gid nga do makatan-aw kagid, pero pwede ka lang makalabay kung sa aton pa matanaw ka sang sina nga bangkay abi nga ginahaya no amo ina ang mangin sitwasyon. So amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning sa liwat Bombo Radio Western Visayas. Dali sa amon nga mga balita sa syudad sang Rojas sa Bugos nga probinsya sang Capiz, ang Capelco Management kani o ng Capiz Electric Cooperative ang may paathag sa sining nagluntad so nagligat sa gabi nga pagkabunggo sang isa ka salakyan Vios sa poste nga ara gani sa tunga sang karsadahon dito sa may bahin sa Banwa sang Dumalag. Nga sunod diri gani no matandaan nga si ang driver sang among Toyota Vios nga ini ang isa ka engineer no nga si Jason Amago sang Kabuluan Sur oton Iloilo. May sakay ni siya nga tatlo pero wala na diri pang hingadlan pa pero sa tatlo nga sakay sini may isa ka pilason pero maswerte nga wala ini napilasan niya ang driver sang amo nga salakyan. Matandaan nga padulong ini kung tani sila sa Iloilo, no? Galing pag-abot dira sa may kurbadahon, wala nila madiparahan ang poste nga ara sa tunga sang dalan. Rason nga ay dugangan pang madasing pang padalagan, bumunggo, no? Wasak ang nauna nga parte sang amo nga salakyan. Ikaangot sina, may pahayag diri ang Capelco, Engineer Edgar Diaz, nga sunod sa ila, hindi manina mabasol man tanan sa Capelco kay sa pagkamatuod, kulang ang pondo agod para sa relocation sa mga posting ara sa tunga sang karsada diri sa amon nga probinsya. Kag hindi madali-dali kay man damo man sa mga kable dira sang sa mga telecommunications company nga makitaan sa poste sang kuryente. Kag ginpahayag man ni Engineer Diaz nga kinahanglanon ang 320 million pesos ginabulubanta nga kantidad nga magasto agod gid lamang sa pag-relocate sang tanan nga mga poste nga ara sa tunga sang karsada diri sa probinsya sang Capiz. Nga ining tunga sang karsada balay ning pag-road widening bala sang DPWH ay ara wala na lang nakuha ining mga poste sa apektado sang road widening. Sa amon diri nga mga police report matapos nagligat nga adlaw nga mag-asawa nga sulod sila nga balay kag pang luthang patay. Makahapon naman nga adlaw may nasakwan nga isa naman ka senior citizen nga nagapaligo siya kaugalingon nga dugo dito sa may bahin sa City Ilawod, Barangay Parian, Banwa sang Sigma. Ang biktima diri ang si Virgilio Kalipayan Soralio, kag residente sang amo nga barangay. Kag suno man diri no sa ilang nga himata sa bata sining biktima nga nagapati sila nga ang posible rason or motibo sang suspect. Way pa makilala mo, padayon pang investigasyon sa mga kapulisan sa pagtumod sining suspect, pero may nakita diri nga igo sang pila sang pagpanglabo no sa ulo sining biktima nga ginapatihan posible pagpangawat ang motibo. At damon diri tugang balita ang mga tricycle driver nga mga ligalya, may mga prangkisa nagreklamo, nagpalabot lagi sila sang reklamo sa City Council. May kantanan sini nga daw ang mga kulurong payaho ang magahari, especially diri sa may Rojas City Airport. Kasuno sa mga legal nga mga tricycle driver, daw sila paya ang mahari dira sa pagpila, no? Kag ila nga pagsuluktan daw medyo mahal paya kumpara sa mga may prangkisa nga tricycle. Ikadugay na ini nga problema dira, especially sa mga
tricycle nga mga may prangkisa nga daw unfair gid katama sila, no? Kay gabiyahe man sila, pero mga kakompetensya nila nga mga kuluro, mga wala gid sila ginadakop-dakop. Kung may ara man magpangdakop, ano lang, no, the white ego gid sa ilang white epekto bala sa ilang mga legal nga mga tricycle driver. Amo na ni so far mga balita diri man sa syudad sa bugas nga probinsya ng Capiz, Baliktimo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man kag good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri ang may kaangtanan bala sa ginaduso subong ni Aklan First District Representative Carlito Marquez nga tani makangkon sang consular office sang Department of Foreign Affairs o kon DFA diri sa amon sa probinsya sa Aklan, particular sa banwasang Kalibo. Kay tibalan nyo man nga kung ang mga Aklano nagalakad sa ilang mga papeles sa DFA, nagakadtugid kami sa syudad sang Iloilo. Kay man ang kapares ng abi pagpa-appointment, pagkuha o kung pag-renew sang imo nga passport kag Philippine visa dira lang gid sa Iloilo o kung dira man sa may bahin sang Bacolod, pwede kami nga makakuha. Paswerte lang gid kung may magkadto diri nga inibala nga mga programa like Passport on Wheels sang DFA nga kung sa diin pwede gid nga makapag-proseso sang ilang mga pasaporte. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ginaduso man subong sang duha ka mga sangguniang bayan members diri sa amon sa banwasang Kalibo nga syempre October 8 opening salvo na sang amon nga Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atian Festival 2023. Gusto to sang duha ka mga SB member, nagpasa sila sang isa ka resolusyon nga may promote ang amon nga Ati-Atian Festival sa pamaagi nga magkonekta sa national media o kon international journalist bangod nagapati sila nga may mabahol ining contribution kag participation para sa pag-cover sang mga activities. Samtang syempre kagapon nagpagawa naman gid man formal na nga nagpagawa sang executive order si Kalibo Mayor Juris Bautista Sucro. May kangtanan bala diri sa paghaluga sang pagsuksok sang face mask kung ara ka sa outdoor places. Ginabisitahan man namon ang mga public places like mga public plaza diri sa amon sa banwasang Kalibo. Kung sa diin amon to na natalupangdan, may mga ara na gidman nga waay na ya naga suksok sang face mask tiyang iban samtang naga-drive sang ilang mga motorsiklo, mga private cars, no? Kag mga private nila nga salakyan, waay naman gid man sila nagasuksok sang face mask tiyang iban man to. Siling to nila, gasuksok yapon sila ya sang face mask kay man waay sila na ila nga magpakampante kay nasanay naman gid man kuno sila to nga magsuksok sang face mask. Rason nga nagasuksok na lang gid sila, dugang na lang gid kuno nga proteksyon. Samtang malagkuhan man niya police report diri sa amon inibalag gihapon may kangtanan sa puti nga van nga ginapahayag nga nagapanguha-kuha bala sang mga tinuga, mga persona may isa ka dalagita nga nagpost to sa iya nga social media nga daw naghatag man bala sang kahadlok kag trauma sa iban nga mga pumuluyo, particular taga Altavas ini kung sa din ginpost niya to, thank you Lord, amo to nga daw hindi ko pa time, salamat gid kay waya kuya nabulan ti mga mo to na trauma ang iban kag damo man to nag-comment, nag-react, nag-share kung sa din gin
Update namon ini sa Altabas Municipal Police Station Tiwa ay man gali ini sang kama tuoran. Kay nagpost sabi ni nga daw intok na lang gid nga nabulan siya sang puti nga van kag napasakay ti siling to sang Altabas PNP nagpundo lang gid ang van kay way manabalan kung ano to ang iya nga motibo basi to abi kung may gin na panaog nga pasahero kag may mga gin na importante man to yang nga gin na himo kag basi lang gid nga nag-overthink lang gid ini nga dalagita. Amo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ginalauman nga ti magadugok diri mga bisita kadungan sa Dinagyang Festival 2023. Ini ang kasunod sang liwat nga pagbalik sa face-to-face nga Dinagyang Festival matapos man ang tiduhaman katuig nga virtual celebration. Isunod dari sa alkalde sang syudad, amat-amat na nga daan nga nagabalik sa normal ang sitwasyon. Gani nga tinagdesisyon ang city government kagang Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga ibalik na sa face-to-face ang isa sa mga biggest kag world-class festivals sa pungsod. Sunod dari kay Mayor Tranyas, hindi lang ang local tourists kundi manghina ang foreign nationals ang ginalauman nga magpadulong dari sa may syudad sang Iloilo. So ang Dinagyang Festival ginapatigayon ina Bombo Radio Western Visayas kada ulihing simana sang January bilang pagpasidungog kay Senyor Santo Niño. Ginkilala man ang Dinagyang Festival bilang best tourism event sa tuig 2006, 2007 kag 2008 sang Association of Tourism Officers in the Philippines. Di magluwas dari ginbansagan man dari ang Dinagyang Festival bilang Queen of all Philippine Festivals. Sa iban pa naton ang nga mga balita, nag-procure na sang water testing kit ang Iloilo Provincial Government kadungan sang na-record ng mga kaso sang acute gastroenteritis diri sa may bahin sang probinsya sang Iloilo. Nagsaka na sa 36 or 38 ang kaso sa acute gastroenteritis diri sa may syudad as of September 13. Kag isa nasambit nga numero 12 diri ang active cases kag 26 naman ang recovered nga kaso. Di subong ginahulat-hulat diri sa bahin sa provincial government kung saan oni ma-deliver ang ginpang procure nga water testing kits kag chlorine granules kay ihatag inagilayon sa mga kabanwahanan bilang pag-prevent mani nga magdugangan pagid ang kaso sang acute gastroenteritis. Sa iban pa namon dali nga mga balita baw-aga pa Bombo Radio Western Visayas nagaugtas na kita kay ti sa sinibala nga mga empleyado sa gobyerno kay nangin pahayag diri sang bag-o naton nga regional director sa Department of Social Welfare and Development nga hatagan sang bag-ong orientation ang ining mga empleyado sang amo nga ahensya agod nga tima hatagan man sang kasalagan kay tima angkon ka isa lang paminatasan sang iban nga mga staff hindi man tanan pero ang paminatasan hindi gid maayo ti do mga sisinokon ka isa ni sila hindi man tanan pero may ara ginayado dako-dako gid lang sa dako-dako gid lang sa nila sa kalibutan or sa lasang kalibutan sa ila nga bisan mga kliyente nga nagatransaksyon sa ila ya napaokpa nila. Di kun tani kun may mga problema ni sila sa ila kabuhi sa pamilya o kun sa love life man, hindi na kun tani nila pagdalon sa obrahan, bomboan. Tiya mo gid Bombo Lindsay, kis ma-generalize na lang tanan, pero sa tutuod lang pipila naman nga do sa mga suplading gid nga mga klase iya sang empleyado. Nga you have to remember nga ti syempre kun empleyado ka, amo rin ginaba nila ti ang kabukal ganito sa tinigang mo ang ginabayad na iya sang nga mga buwis, mga taxes, amo na bala. So, dapat nga, you have to remember, nga do hindi lang butang balon niya kami nagakadto, dira nga, do mata-matahon mo na lang kay do feeling mo, do ka, nakaano ka, do nakaangat-angat ka, kung ano nga pagkahimtang, or amo lang gid ng imo, sini nga pamatasan, pero pipila lang man na sila, Bombo Lindsay. O, amo gid, pasweldohan, tani sila, pumuluyo paning gasweldo sa ila, dayon ang ilaya pagtratar sa mga tao, abi nila, bala sila pa reyna kag hari. Dayawgi ko ni sa iban nga mga empleyado sang gobyerno mo sagi man ta na iya pasweldo sa mga amo sina nga mga batasan man kalakalain. Bomborita.
Mugani, no? Diri kani samon sa Rojas, sa Capiz, Bombo Radio Western Visayas, ang Lunes, sa ginpatigayon nga flag raising ceremony sa amon diri nga provincial capital, si board member Aldwin Cruz ginpahanumdum niya ang mga empleyado sa Kapitolyo nga mangin proud sila sa ilang nga trabaho bilang empleyado sa gobyerno, pero mangin mapainubuson man sa pagserbisyo kay kwarta gani isang pumuluyo ang nagapasweldo sa ila ti kung may mga problema mga personal nila na hindi nila pagdalon sa opisina para nga ti hindi man maapektuhan ang ila nga pagserbisyo sa mga kapisnon diri sa amon Bombo Lensi. Amoged, galing kay ti sa nasiling ko hindi gani kaina ka bisan ano pa na iya nga orientation, bisan kapila pa na liwat-liwaton kung wala iya sang pagbago o kung hindi bala willing ang tawo iya nga magbago sang batasan niya, di wala ginaya sang may madulot bisan ang orientation. Di dapat na sa ila pang islan, dapat ginareklamo ina sila sa mga pumuluyo, Bombo April. Tama kagidira Bombo Lensi, no? Kay kung kisa, why sa ano bala ang problema gid sa ugali gid ya sang tawo Bombo Lensi kay pisar nga anuhon mo na kung ugali niya gid na, no? Personal niya gid na nga pagpamatasan, pero tani, no? Tama ka Bombo Lensi nga once nga madamo na balas ang issue, madamo nga complain against isa ka employee, islan na siya, buslan na siya Bombo Lensi. Kaga kung mangita man sang bag-o kag iban, tani magapaidalom sa maid-id nga ano bala pag verify kag pag background check sa iyang sini nga pagkatawo, hindi bala nga basta-basta lang kung malapit sa mga nagapungko naton nga opisyales sa dayon hire Bombo Lensi. Oo, insakto gid di ko natakanan ni sila sa pag-serbisyo nila sa mga tawo. Pwede gid sila mag-resign na. Duga aksaya lang kita disang bayad ta sa tax dason makadto man lang sa mga suplada kag mga suplado nga empleyado sang gobyerno. Sige lang alang na. Okay, sige. Wala naman kita yung mga kabinamin nga tiyempo. Subong iya nga aga, no? Kag saliwat Bombo Kim para sa ato niya nga Christmas countdown. It's 102 days to go na lang kag Christmas na. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ay, ara na gid siya no. Christmas is in the air. Why na kita yung mga kabinamin nga tiyempo sa liwat sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
pastors nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup
2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog. Punto las 6 ang takna sa aga. May aga syudad sang Bacolod, Kabugusan, nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bagko. Maininini pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw, mga kabombo, Miyerkules, Petsa 14, sa bulan sa Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sininga Christmas Countdown, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lang kita 102 kadlaw, 102 days to go before Christmas. Kag makabombo liton kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Pagbasura sa election protest agin file ni Mayor Bing Lourdia, ginalauman na ni Mayor Alfredo Benitez. Mayor Benitez nag-issue man sang order angot sa optional nga pagsuksok sang face mask outdoors. Samtama pasayro aminado nga mas convenient ang pagsakay sa modernized jeepney. Environmental Management Bureau may technical conference angot sa embankment activity ni Councilor Gonzales sa Barangay Banago. Sa aton balita national, kalamay nga gin-produce sa Pilipinas sa tuig 2022 kag tuig 2023 gintigana na para sa domestic use. DOH aminado nga nanari isari ang reaksyon nangot sa voluntaryo nga pagsuksok sang face mask. Samtang debris sang rockets sang China mahimo nga magtupa malapit sa Cagayan kag Ilocos Norte. Balita International, bangkay ni Queen Elizabeth II nagabot na sa Buckingham Palace, kaina sang kagahon. Sa balita sa negosyo, masobra 93,000 ka mga pamilya nga hindi man pigado, kakasod sang DSWD sa listahan sang 4-piece. Balita sa inampang Filipino pole vaulter EJ Obiena, liwat nga nagdaog sa torneo sa Switzerland. Sa balita sa entertainment, send-off sa concert sang Ben and Ben, patigayunon sa Desyembre. Samtang balita espesyal, mga mensahe kag patimaan sang itom nga bag nga masami ginabit-bit ni Queen Elizabeth II sang siyang buhi pa gintukib sang Bombo Radyo. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna las 6 mga kabombo, kagamoy ato aton si mga headlines. Kagkaroon,
Lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye sa ato nagapauna nga balita lokal. Ginalaumahan na ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez ang pagbasura sa bayan sa election protest ang ipasaka sang kampo ni former Mayor Evilio Bing Nerdia batok sa iya kagipayag nga hindi ini dapat nga pagseryosohon. Sa ang damlag lamang gimbasura sa Comlex 2nd Division ang petisyon bago dini ang improperly filed and insufficient in form and substance. Sunod sa kay Mayor Benitez, humalin pasadto, nagapati ini nga hindi dapat pagseryosohon ang file nga protest batok sa iya bago matawhay ka matinlo ang eleksyon sang tinlikdan nga Mayo. Sunod sa iya wala sang may na report nga mga irregularidad kagula na sang maayong nga himuon ang pihak nga kampo. Sunod diri siya ang padayon lamang nga magatrabaho bangod natapos ng eleksyon kamalapit na lamang ang 2025 gani maga-focus ini sa mas importante nga mabutang agon nga makatag sa maayo nga serbisyo para sa Bacolod kag sa mga pumuluyong Bacoleños. As expected, I always believed hindi man gito a protest to take seriously. We know for a fact na tawhay man ang election, it was clean, there was no reported of any irregularity. Wala na sila mayong himuon. Ang kabay sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Samtang nagapati sa Atty. Joe Max Ortiz nga daw kan negatibo sang tenor sang COMELEC 2nd Division sa ginpagwa sini nga desisyon tuoy sa election protest nga ginfile sang kampo ni former Bacolod City Mayor Evilio Bing Nardia bato kay incumbent Mayor Alfredo Albi Benitez. Sang damlag lang ginbasura sang COMELEC 2nd Division ang petisyon bango dinhi ang improperly filed kag insufficient in form and substance. Sa interview sang Bombo Radio kay Atty. Ortiz, ginpahayag si kay Ortiz, ginpahayag sini nga gindismiss ang COMELEC 2nd Division ang protest bangod kulang-kulang ini sa porma kag konteksto. Sunod sa iya hindi kumbinsido ang COMELEC kag nakabig lamang nga mga aligasyon ng mga claims ang anay alkalde nga ginalakipan sang massive vote buying, pagpalapit sang mga uniform personnel sa voting precinct, fake voters kag aligasyon nga may failure of election kag dapat niya magpatigayon sang special election. Sunod kay Ortiz ang pagwa nga mga tinaga sang COMELEC 2nd Division sa ilang nga desisyon daw kaangay nga ila ginahambal nga pride na lamang ni Leonardia ang ginfaang pag-file sang election protest agad nga ma-vindicate ang iya nga pagkalutos. Sunod diri daw ka negatibo sang tenor sang 2nd Division kag hindi ini dapat nga ilang wordings bangod kun nag-file ang isa ka persona sang protesta. Nagapati ini sa iya mga aligasyon. Gindugang man sini nga ang mga wording sang COMELEC ang daw may dala pa nga insulto. Sunod kay Ortiz, dapat nga respetuhon ang maskin sino nga kandidato nga nag-file sang election protest. Ginakabig man sini nga unprecedented o kung wala pa natabo sa maragtas sa Bacolod City nga nalutos ang bag-uhan nga incumbent nga alkalde sa iya nga kuntani nga katatlo nga termino kag masobra sa 60,000 pa ang abanse. Sa tinilikdan nga Mayo si Benitez ang nakaangkon sa kapin 171,000 votes samtang si Leonardia ang mayara naman sa kapin 107,000 ka mga boto. Medyo ang wording sang 2nd Division. It appears nga daw pride na ni nga mapal siya sa eleksyon na protest for the sake nga ma-vindicate yang iya nga pag-apirde. Medyo kung sa tanaw pa daw ka negative bala sang tenor sang 2nd Division. So in all fairness, tani wala na sila mag-wordings nga muna. Kaya bisan pa ano nga sugid, the fact nga nag-file ka sa election protest, nagapati ka sa imo aligasyon. Ang kabayan sa pagpayag ni Atty. Joe Max Ortiz. Samtang nag-issue sang ukon ang Office of the City Mayor sang Executive Order ukon EO number 33 ukon an order providing for the policy and guidelines in wearing of face masks within the territorial jurisdiction of Bacolod City. Santo sa Executive Order
ginapanugutan na ang opisyal o konsabayan sang optional nga pagsuksok sang face mask sa open spaces kag crowded outdoor areas nga may good ventilation. Samtang pagsuksok sang face mask magapadayon sa mga hospitals, medical facilities, indoor, private o kun ang public establishment, kalikip ng public transportations by land, air o kun by sea. Sang Lunes, gipirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Executive Order No. 3 nga nagapanugot sa voluntaryo nga paggamit sang face mask sa gwa o kun sa outdoor settings. Ini ang ginanunsyo naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa kaangay nga adlaw apang gipanugyan man sini ang padayon nga implementasyon sa minimum public health standards samtang pungsod ang yara sa public health emergency may kantan sa COVID-19 pandemic. Dugang pa sini nga ang executive order ang mangin pagpatuman sa anunsyo sa Department of Health nga voluntary nga pagsuksok sang face mask outdoors so kung sa hindi mataw nga mga lugar apang ang mga immunocompromised senior citizens so kung hindi kompleto ang bakuna ang kinanglan gihapon nga magsuksok sang face mask santo sa Executive Order No. 3 sang Presidente sang Pungsod Pilipinas. Samtang mas convenient para sa mga pasahero ang pagsakay sa modernized jeepney sang sa magsakay sa traditional jeepney. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay JC Tormo, residente sang Banwas ang Murcia, apang nagatrabaho sa isa ka establishmento sa Barangay Bata, Bacolod City. Sang tinalikdan sa traditional jeepney sila nagasakay, kag nagikan sa trabaho, mabatsagan sini ang kaginot kag stress. Suno kay Tormo, sa modernized jeepney, maskin 2 pesos lamang ang labaw sa plete, mataway kag relaxing sa feeling. Bangod mayara sang aircon. Sunod diri kahapon ang iyang 11 nga beses nga nakasakay sa bag-o nga jeep, kaya ginakalipay gid sini ang pagbiyahe. Do ka halin ka pa sa brado ka stress ka do ka ginot pa. So ariya pagsakay namon ng biskan 2 pesos lang ang labaw sa plite, but very nice ka nami sa feeling kay aircon naman na kay tawhay pagsakay namon. Ang kabayan sa pagpayag ni JC Turmo sang pasahero sa modernized jeepney. Suno naman kay Jenny Gonzalez, pasahero man sa Bata Libertad Loop nga modernized jeepney, mas convenient para sa iyang ini nga unit bangod malapad ang espasyo, hindi tuman ka crowded kag madamo ang makasakay. Suno kay Gonzalez, mas madasig ini kung ikumparar sa daan nga model. Suno sa iya sa traditional nga jeepney, madamo pa sang aberya. Apang sa modernized jeepney daw ka smooth sang biyahe bangod bag-o pa ang unit kag mas safe para sa iya. So isyon man sini sa mga magasakay nga may dala nga mga basa, kaangay sa mga isda, dublihon lamang ang suludlan, agad nga hindi maglapta ang baho sa sulod sang jeep. Nang sa kon okay man siya ang amoni nga ang modernized nga jeepney kay tungod lapad siya balahaw so ka spacious gidamo makasakay tapos do hindi siya balataman ka crowded ba. Di mas nami kitapos sa akon be do kadasig siya bala i-compare mo sa sa old model na balakis may ara aberya diriya do ka smooth pa ka syempre bag-o pa siya mamo. Ang kabayan sa pagpayag ni Jenny Gonzalez, pasahero sa modernized jeepney. Samtang isa ka solusyon na gilalantaw sa alkalde sa Bacolod, dagod nga maingganyo ang mga traditional drivers nga magbalhin sa modernized jeepney among 5-year warranty. Nagikan sa mga suppliers, sagud nga may garantiya sila nga magadugay ang salakyan nga ila pagabayaran kada bulan. Sunod sa kay Mayor Alfredo Albi Benitez sang nakighinunanon ini sa mga jeepney drivers, ila ginpayag nga nakulbaan sila nga magbalhin sa modernized jeepney bangod committed ang maini nga magbayad sang monthly amortization apang wala sang kasiguraduhan kung magdugay ang salakyan. Sunod sa kay Mayor Benitez, nakaistorya ini sa mga suppliers kag sila magatag sang 5-year warranty agon nga matagan sang garantiya ang mga drivers. Isa man sa ila ginakangawaan sa mga POJ drivers ang mga tuman kadako ang ila magasto sa modernized jeep kag kung pwede makita lang ang ila baklon kag usaron lang ang daan nga kaha. Apan sunod sa alkalde, iyagin pa intende sa mining sa karon ang mga pasero ang nagapita na sa mas maayo nga version sa jeep, may wifi, aircon kag malimpyo, gani disbentaha kung makinalang ang pagabaklo nila. Sunod sa iya tubtob lamang sa bulan sa Setyembre ang apelasyon sila sa Land Transportation
Franchising and Regulatory Board ukon LTFRB nga hindi pagdakpo ng mga PUJ drivers nga wala nakaparehistro sang frangkisa. I asked for a status quo sa mga jeepney drivers natin. Kaya ang nilagi na pullback, if they go into modernized jeep, they are committed to pay the monthly amortization for 5 years. Ang pamangkot, kung hindi magdugay ang salakyan for 5 years, what happens? Ang kamay sa pagpahig ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Kag sa ito na katapusan nga balita lokal na tala na nga magpatawag sang technical conference ang director sang Environment Management Bureau o kan EMB agud niya maathagan ang tanan sang dapat sa ginapatigayon nga recovery activity sa private property sang isa ka konsyal sa syudad sa Bacolod sa Barangay Banago. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Joan Nathaniel Herangaya, ang officer in charge ng Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Negros Occidental, ipatawag subong nga adlaw Setyembre 14 ang tanan nga concern kag tanan nga stakeholders agud nga maatagan sa ginapatigayon nga embankment kag slope protection nga ginahimo sa private property ni City Councilor Vladimir Gonzales. Sa ginpatigayon nga inspection naging sa ehensya, ginrekomendar nga magpatigayon sila sang relocation survey agud nga mahibaluan kung sa diin kutob ang propiedad sang konsyal. Pagalantaon man sang ahensya kung ang ginahimo sang konsyal ang nasanto sa nakasaad sa iya nga Certificate of Non-Coverage o kon CNC nga ginisyo sang Department of Environment and Natural Resources o kon DENR. Ang sa inspection team is analyze ang relocation survey sa area covered sang title ni Councilor Gonzales para ma-determine kung diin gid ang diin kutob ang i-develop kag within its property kung ano nang na-develop kag kung in accordance ato siya sa gin-issue sang Environmental Management Bureau nga Certificate of Non-Coverage. Ang kabayan sa pagpayag ni Penro Negros Occidental Head Joan Nathaniel Herangaya. Philippine Standard Time, 15 minutos na. Nakalipas na takla alas 6 sa mga kabombo. Kagamoy ito mga kaundan. Mga detalye sa ato nagapaunang mga balita lokal. Sabay naman sa mga detalye sa ato nagapaunang mga balita national, international. Kalkip na aton siniyang lakat sa panahon aton hibaloon. Pagkatapos, gilamang sini. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin condition. Bombo kag aga pa apang paang nano aton hibalon. Ang dalagan sa panahon subong nga Miyerkules upos sa kay Bombo Gracelyn Novaton nagikan sa Bombo Weather Center. Bombo Gracelyn, come in. Mga kabombo, isa ka tropical cyclone ang nasiplatan sa 1,910 kilometers east sa extreme northern Luzon sa guasang Philippine Area of Responsibility o KUNPAR. Ang tropical storm nan Madol ang may kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 65 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtub 80 kilometers per hour. Kag ini ang nagahulag sa east-northeastward nga direksyon sa kadasigon nga 10 kilometers per hour. Ang southwest monsoon ang makaapekto sa western section sang Southern Luzon, kag Visayas. Ang Occidental Mindoro, Palawan, Aklan kag Antique ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang southwest monsoon. Ang Metro Manila kag Nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas sang trough sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura, Metro Manila 26
to 31 degrees Celsius, may 12% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 3 kilometers per hour nga may clear with periodic clouds. Samtang sa Dagupan, 24 to 32 degrees Celsius nga may 82% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 1.5 kilometers per hour nga may overcast clouds. Sa Cebu, 25 to 33 degrees Celsius nga may 83% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 2.6 kilometers per hour nga may broken clouds. Samtang sa General Santos, 24 to 33 degrees Celsius, may 89% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 0.5 km per hour nga may scattered clouds. Samtang diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius nga may 87% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 3.7 km per hour nga may scattered clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:38 subong nga aga kag magatunod alas 5:50 karon sa kahaponanon. Gikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Gracelyn Lobato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Muna ang salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Kag 25 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Nagkaroon dito na kita sa mga detalye na sa ito nagapangunang mga balita national. Nag-issue ang Sugar Regulatory Administration o kung SRA sang Sugar Order Number 1 nga nag-classify sa tanang nga kalamay nga ma-produce sumalin sa Setyembre 2022 tub-tub Agosto 2023 nga Category B o kung paggagamiton sa domestic market. Ginpermahan na de President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Agriculture Senior Undersecretary Domingo Pangaliban, new SRA Acting Administrator David Tadio Salva, kag duha ka mga members ng SRA boarding o kung sabahin sang among order ini ang gipagwa naman kasunod sa sunod-sunod nga mga Senate and Congress investigations natuloy sa controversial nga Sugar Order Number 4 nga nagamando naman sang importation sang 300,000 metric tons sang kalamay. Santo sa dokumento ang total raw sugar production para sa crop year 2022-2023 ang ginalauman nga yara sa 1.8 million metric tons sa nakaandan ang locally produced sugar ang ginaklasify sa 4 ka kategorya. Category A para sa US quota sugar, Category B para sa domestic sugar, Category C para sa reserve sugar, kag Category D para sa world market sugar. Ang dokumento na petsahan Agosto 26, 2022, kanabaton sa Setyembre 13. Kasuksok sang face mask sa sang ilang mga puluyan kasunod sang pag-issue ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Executive Order Number 3 nga nagapahanugot sa voluntary nga pagsuksok sang face mask outdoors. Payag ni Department of Health o DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere ang mando ni Presidente Marcos tuhoy sa optional nga paggamit sang face mask outdoors ang nakabaton sang mixed reactions gikan sa mga local government units o LGUs. Suno kay Vergere sa unang adlaw sa implementasyon kadungan sang ginpagwa nga executive order sang ila ini nga gin-anunsyar. Madamo sa mga LGU sang gilayon nga nagpamangkot kung sarang na ini nga ma-implementar. Samtang may iban man nga mga LGUs ang luyag nga ipabilin ng nauna nga mga restriksyon kag hindi gihapon luyag nga pahanugutan ang hindi pagsuksok sang face mask. Suno kay Vergere sang Lunes sa pag-issue sang EO wala pa sila sang nabaton nga report gikan sa DILG. Samtang madamo gihapon sila sa makita nga mga nagasuksok sang face mask sa mga dalanon o kon sa mga public places. Samtang nag-aviso naman si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. batok sa paghatag sang panibagong definition sa makonsiderar nga fully vaccinated batok sa COVID-19. Sunod sa Department of Health o DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere, ang ahensya ang nagpropose nga ang termino nga fully vaccinated ay nagatumod sa mga nakabato na sang una nga duha ka doses kasubuman sang una nga booster shots ng COVID-19 vaccines. Sa karon ang ginakabing nga fully vaccinated amo ang mga nakabato na sang primary series sang duha
ka mga doses. Patag ni Vergire nga nagrekomendar sila sa presidente na tuy sa pagbago sang definition apang nag-aviso si Presidente Marcos nga hindi anay baguhon bangod mahimo nga magsala ang mga pumuluyo na binagid nga madamo sa mga polisa nga ginpagwa. Dugang pa sini nga hindi anay magapadayon sang redefinition bangod ini ang padayon nga ginatunan pa. Sunod sa kay Vergire, ang redefinition ang mahimo nga ipatuman sa mga masunod nga bulan kay ga-implementar sa kabugusan nga sosyudad. Samtang sa ato ng katapusan nga balita national, ginpagwa sang Philippine Space Agency nga mahimo nga mahulog malapit sa Cagayan kag Ilocos Norte sa Northern Luzon ang debris gikan sa isa ka Chinese rocket santo sa PhilSA. Ginlaunch ang Long March 7A o kan CZ-7A rocket gikan sa Wenchang Space Launch Center sa Hainan Island sa China sang Martes alas 9:19 sang gabi oras sa Pilipinas. Payag sa ahensya nga nahimo nila nga ma-verify ang estimated drop zones sang rocket debris matapos nga sila ang ginpadalaan sang notice sang Civil Aviation Administration sang China sa advisory sang PhilSA. Duha ka drop zone sa sulod sang Philippine territory ang natumod santo sa NOTAM kung sa diin ang drop zone 1 ang yara sa 71 kilometers gikan sa Burgos, Ilocos Norte, samtang ang drop zone 2 ang yara sa 52 kilometers gikan sa Santa Ana, Cagayan. Nagpaanda mga ahensya nga ang madagdag nga rocket debris ang makahatag sang dako nga peligro sa mga barko, aircrafts, fishing boats kay iban pa nga masakayang pandagat nga magalabay sa nasambit nga mga drop zones apang ang rocket debris ang hindi magatupa sa mga lugar nga may tawo o kon sa kadutaan. Philippine Standard Time, 30 minutos na. Nakalipas sa takla alas 6 mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita international. Una kita sa United Kingdom. Ginpatigay ni King Charles III ang yalabing una nga pagbisita sa Northern Ireland bilang hari. Samtang ini ang nagalibot sa apat ka mga kapungsunan sa bayan sa United Kingdom antes sa state funeral sa iya nagtaliwan nga iloy, Her Majesty Queen Elizabeth II. Ang jet sa 73 anyos nga hari ang naghugpa sa Belfast gikan sa Edinburgh kung sa diin gindala ang lungon sa late Queen kasunod sa iya sinigang kamatayon tilikdan nga semana sa edad nga 96 anyos. Ang lungon ang gimbiyahe sa London subong adlaw kung sa diin ginalauman na nga tuman kadamo nga mga pumuluyo. Ang magatag sa ila pagtahod samtang ini ay gahaya humalin Miyerkules tubtob sa adlaw sang lubong sa Lunes sang aga oras sa United Kingdom o kung las 11 ang takna sang aga Lunes dito sa United Kingdom o kung las 6 ang takna na sa gabi diri sa Pilipinas. Samtang kay na sa kagahon nagabot na sa Buckingham Palace ang bangkay ni Queen Elizabeth II ay gabutang iya siningalungon sa ballroom overnight. Sa karon ang o kung karon sa hapon ang lungon iga prosesyon upod ang gun carriage sa The King's Troop Royal Horse Artillery padulong sa Palace of Westminster kung sa gabutang ang Queen sa Westminster Hall tubtob sa aga sang state funeral. Kag sa ato na katapusan nga balita international kadto naman kita sa Armenia. Ginpayag sang Armenia nga kapin 50 sang ilang mga soldado ang napatay sa pinakamalala nga engkwentro batok sa Azerbaijan. Humalin sang nagumpisa ang ilang gera duha na katuig ang nakaligad. Apang ang Russia ang nagpahayag naman nga gin-convince nila ang historic rivals nga magsugot sa rapid ceasefire matapos ang pila ka oras nga malala nga pag-ilinaway sa border sa sulod sang isa ka gabi. Ang Armenia ang nag-apilar sa mga world leaders sang bulig. Kaya ginpahayag ang Azerbaijani forces ang nagatinguha nga makasulod sa ilang teritoryo. Ang enkwentro ang pinakamalala umalin sang pagtakop sang gera sang 2020 sa tunga sang ex-Soviet republics sa ginaagawan nga Nagorno-Karabakh nga nagbilin sang masobra 6,500 nga nagkalamatay sa duwa ka bahin. Ina nagluntad matapos nga ang pinakamalapit nga kaalyado sang Yerevan nga Moscow ang nagdeploy sang linibo nga mga peacekeeper sa rehiyon matapos ang gera. Ang lunsayara ang atensyon sa ilang 6 na kabulan nga invasion sa Ukraine. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginahitso na sa Department of Social Welfare and Development ang pagkakas sa masobra 93,000 ka mga pamilya ngayara sa listahan sang financial aid program sa gobyerno bangod hindi man sila pigado. Yari ang report upod kay Bombo Macy of Amen.
ginarekomendar sang Department of Social Welfare and Development ang pagkakas sa 93,600 ka mga beneficiaries sang Pantawid Pamilyang Pilipino program para sa subong nga tuig. Pahayag ni DSWD spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez, sa 1.3 million ka mga beneficiaries sang 4Ps, nagdangat na sa 187,000 ang nakakas. Gani may ara pa sang kapin 1 ka milyon o kun 22% nga under validation. Kag 93,600 nga mahimo na kakason sa programa, bangod makabig na nganan for ini. Dugang pa niya, ang mga bakante nga slots ang ihatag sang ahensya para sa waiting list. Samtang may ara naman sang 24,000 ka mga beneficiaries nga voluntaryo nga naghalin sa programa. Isa sa mga rason amo ang natural attrition, kung sa diin ang bata nga nagabaton sang government cash aid ang hindi na minor de edad o kung ang pamilya nakatibawas na sa kapigaduhon. Ang delisting ang ginhimo man bangod iban sa mga beneficiaries ang wala nagasunod sa pagsulundan kag requirements. Kagkasubong man nga ginpalos sa listahan ang mga beneficiaries nga nangin kabahin na sang programa sa masobra 7 ka tuig. Suno kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, ginalauman sini nga makakas sa lista ang mga recipients sang iban nga mga programa. Kaangay sang Sustainable Livelihood Program and Assistance to Individuals in Crisis Situations. Ang DSWD ang nagatinguha sa pagtsikar sa listahan sa mga benepisyaryo, agud matagan man sang tsansa ang mga pamilya nga wala pa naka-avail sa government assistance programs. Para sa foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 93 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 25 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 77 centavos, ang Saudi Arabia Riyal may baylo nga 15 pesos and 15 centavos, ang euro may baylo nga 57 pesos and 62 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sang 68 pesos and 5 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 68 pesos and 80 centavos. Tub-tub 68 pesos and 95 centavos. Ang diesel ang nagabalor sang 78 pesos and 23 centavos. Ang kerosene ang nagabalor sang 73 pesos and 69 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Famen. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, padayon ang pagdaog ni Filipino pole vaulter EJ Obiena matapos nga magpanguna sa isa na naman kapanibago nga kompetisyon akon competition record sa podium sang Gala di Castelli sa Stadio Comunale Bellinzona sa Bellinzona, Switzerland kahapon. Si Obiena naka-clear sang 5.81 meters sa iyang ikaduha nga attempt sa pagatubang sini sa siyam ka mga vaulters. Kalakip na ang American player nga si Chris Nelson kag former Olympic champion Renaud Lenny sang France. Ginduso sang Pinoy vaulter ang kaugalingon para mahatag ang best sini. Apang makatatlo nga napaslawan sa attempt sini sa 5.95 meters. Apisar diri ang score sini ang nakaset na sang bago nga record kag nagsiguro sa iya nga first place finish. Kung sa diin nakuha sini ang ikaduha nga gold medal matapos lamang ang magdaog sa Liechtenstein leg sang 2022 Golden Fly Series nakaligad nga Domingo. Si Nelson na nakakuha sang 5.71 meters sa iya nga first attempt. Apang wala sini nakuha ang 5.81 meters sa ikatatlo ka attempt. Samtang kasubong man nga tatlo ka attempt ang kinahanglan ni Lavilleni sa 5.71 meters. Samtang sa aton sini nga showbiz news, oy, atensyon sa ila sini nga mga fans. Ginpostpone na naman liwat ang send-off concert sang Ben & Ben. Nga ayhan, iyari ang report upos sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Liwat na naman niya ginpostpone ang much-awaited send-off concert sang Ben & Ben. Suno sa concert promoter ng Ovation Productions, ang final dates ng concert ang ginisol sa Desyembre 18 humalin sa nauna nga ginanunsyar nga petsa nga Desyembre 16. Ang newly scheduled show ang patigayunon sa SMDC Festival Grounds. Suno sa Ovation Productions, nagapasalamat ini sa mga naglinya sa gwa sang CCP Open Grounds sang tinalikdan nga Setyembre 3 apisar sang malain nga tiyempo agod magbakal
sang ticket. Sa mga nakabakal na sang tickets, sarang nila ini nga magamit sa gihapon o kon maka-request sang full nga refund. Sa nga makapa-refund sang ticket humalin Setyembre 12 tubtob Setyembre 30. Makabato naman sang email sa mga ticket holders kung paano mag-apply para sa refund. Una na nga gintala na ang concert sang Setyembre 3 apang ini ang ginkanselar bangod sa malain nga tiyempo. Sang damlag lang ginrelease sang Ben and Ben ang The Ones We Once Loved bilang single antes ang tour sang banda. Ang Ben and Ben nga una nga nakilala bilang The Benjamins ang isa ka folk pop kag pop rock band sa Pilipinas nga natukod sang tuig 2015. Silang nakilala sa ilang mga popular hits nga Pagtingin, Araw-araw, Lifetime kag iban pa. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, ang kalamansi o kon Citrus microcarpa nga kilalaman nga sa tawag nga suha diri sa aton sa Negros Occidental kag Bacolod City ang masami nga ginagamit sa Pilipinas ug sa iban nga pungsod sa Southeast Asia bilang lakot sa pagkaon kag beverages. Masami nga ang suha ang ginapuga man agud nga maghatag sang duga nga sabor sa mga noodle dishes kang isang pansit, bihon, palabok kag man pa nga ginagamit o kag ginagamit man sa mga sausawan sa tion sang tag-ilinet. Masami ginakahuyugan man ang pagtimpla sang calamansi juice. Bangod dinhi ang may refreshing kag invigorating flavors kadungan pa nga ini makabig nga healthy drink. Ang mga health benefits nga mabaton sa pag-inom sang calamansi juice ang gilakipan sang pag-boost sa immune system, makabulig sa pagpabilin sang skin kag muscle health. Ini ang mayara man sang anti-inflammatory properties, makabulig sa pag-eliminate sang lawa sa mucus o kon makadula sang plema, makabuhin sang bad cholesterol kag glucose level, makaregulate sang blood pressure, makapagwa sang toxin sa lawas, kasubong man makapahami sang panit, gani ining ginagamit man nga ingredient sa paghimo sang habon kag lotions. Bakal ta permiso ha, no? Sa aton sining nga balita espesyal, sa sulod sa nga 7 ka dekada nga pagpamuno ni Her Majesty Queen Elizabeth II, hindi lamang bilang political rockstar, kundi isa ka fashion icon. Ang naging pakilala sa iya, ginapakigbagay sang monarch kaya sini nga outfit, humalin sa handbags, tubtob sa iya mga heels, pang-apisa diri nagapabilin sa gapon ang royal fashion sense sang reyna. Paborito naman sang reyna ang mga Launer handbags nga regalo na ni Michelle kag former US President Barack Obama. Gani ini ang masami nga makitaan ang ginagamit sang monarch sa mga official events, asuman kun siya ang yara sa Buckingham Palace. Ginaligan nga hindi lamang bila isa ka ordinaryong handbag ang purpose sa sini nga mga Launer bags o kun handbags, ini ang ginagamit man sang reyna sa paghatag signal o kun mensahe sa sini nga staff kung luyag na sang monarch nga maghalin o kung tapuson ang isa ka event o kung luyag na sini nga tapuson ang kinananay bilang signal sa iyang mga staff ginatungtong sini ang bag sa ibabaw sang lamesa, no? Kabalo na sila kung magtungtong amo na. Sa tion nga makita naman nga gikan sa nawala nga butkon ginsaylo sang reyna sa pihak nga butkon ng bag, ini ang senyales nga luyag na sini nga maghalin sa isa ka sitwasyon o kung luyag sini nga magpangayo sang bulig gikan sa mga staff nga siya ang kuhaon na sa amo nga sitwasyon. Kung ibutang naman sini ang bag sa salog, oy may butang-butang pa sa salog, no ini ang isa ka personal kag diretsyo nga mensahe nga wala nalipay ang reyna sa pagpakigsugulanon kag luyag na sini nga siya ang kuhaon sa iya sini nga lady in waiting, no? Kay may mga ladies in waiting ginayang reyna, no? Kag naga-courtesy pa na antes kung anong ila sini nga iga-serve sa reyna. Sa malawig sini nga pagtubang sa publiko, kinaanda na sang reyna ang paghatag sa mga magagmay nga mga signal sa iya sini nga team nga yara sa iya sini nga palibot. Apang kung hindi naman sini mabutang ang bag sa salog, ginatandog sang reyna ang iya sini nga singsing o may tulutandog pa sang singsing o agud nga siya ang simbolo nga o konsenyales nga mabuligan, no, sa pagtapos ng sugilanon kag makahalin na nga may respeto, no? Samtang kabahin naman sa royal guidance ang ginasunod sa royal family ang paghatag sang
neutral nga opinion may kantanan sa politika apang madamo sa mga nakaobserbar sa mga ginagmay nga mensahe sa mga ginapili sini nga style sang panapton. Sang nag-speech ang reyna sa tuigan nga state opening sang parliament sa tuig 2017, ginpili ni Queen Elizabeth II nga magsulob sang blue hat nga may yellow nga mga bulak nga may circular pattern nga naga-resemble naman sang European Union flag. Grabe, no? Philippine Standard Time, 43 minutos na. Nakalipas sa takna nga alas 6 aga mga kabombo, kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo. Sa madalagko bago, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules petsa 14 sa bulan sang Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Oy mga kabombo, sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, pila na lamang alabilin? 102, 102 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 44 minutos na ang nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kag, by the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sa bahin naman, sa aton siningan news analysis, nagipadala sa aton maukon nga tagpalamati, ang aton siningan news analysis, nga pagabasaw ni Bombo Daniel Elecciones, aton siningan news analysis may tigulo, Face Mask. Sa tagsa nga ikaw magwa sa puluyan, sa tion nga magbalik ikaw sa magtimbang nga kilid sang dalan, imo na gid kinaandan nga makitaan nagasuksok face mask nga mga katawhan. Ini ang ginpatuman sa pag-ibwal sang virus nga corona, sang ang mga katawhan wala pa matublukan sang bakuna. Yadtong panahon nga masyado kataas sang kaso, nga madamo sang kabuhi ang nagkala rimalaso. Apang initanan ang umalagi lamang, padayon nga paglaptas sang virus sa ato na napunggan, gani health protocol ang ginpalugan, amat-amat na nga nagbalik ang mga kabataan sa eskwelahan. Sa karon isa ka executive order sang presidente ang ginpirmahan, pagsuksok sang face mask hindi na obligado sa gwa sang puluyan, gani hawan nga mga guya ang imo na makitan sa mga tawo nga nagalakat sa mga dalan. Pagbalik na bala sa normal kung ini ang pagatawgon, gikan sa mga tinuig nga dapat face mask ang pagasuksukon. Goodbye face mask apang dapat padayon nga mahinalungon. Dapat naton paminsaron nga ang virus yara lamang sa palibot naton. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Eduardo Delfin sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pagtuon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depression, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayan. Saga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Report Second Edition nadlaw sang Miyerkules petsa 14 sa bulan sang Setyembre sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Miyerkules ika-siyam nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updan kita sa lasa 7 ang atak na sa mga aga sudulong sa inyo sa dugang mga balita lokal.
By the way, buwasan na ang deadline para sa pagbaton nato na sa mga matahom, mga memories ninyo angot sa Christmas. Dari sa aton na siniyang pagtipon na sa mga short video clips at the same time mga litrato sa my unforgettable memories during Christmas time. Kaya 102 días na lang paano manabilin antes ang adlaw sang Pasko. Kindly send us sa inbox ang Facebook page sa Bombo Radio Bacolod at the same time sa mo na sining email address sa bombo_bacolod@bomboradio.info bombo_bacolod@bomboradio.info. Makapadala ka mo dira sang mataw mga litrato sang mga unforgettable nga mga memories sa ninyo o poda sa inyo sining mga miyembro sa pamilya, himata, mga abyan na kagasabong mano kon upod man ninyo sa trabaho. And the short message ko na nga ang amuning napilianan ninyo kay padala bilang picture ko na short video clip. Upod man dira ang ngalan sang sender, ang address at the same time ang contact number. Kaya mabutang nga nato nini sa ato na sining special nga video nga paghimuon sa Bombo Radio Philippines para subong nga Pasko. Kitanggadan nga mga Pilipino ya basta pag tapak sang unang ber month ang bulan na sang Setyembre, ang iba na siniganin nakapangbutangan na sang mga Christmas decor. Una minuto, paano manabilin nantes ang alas sa siyata sa gaob na kita sa Bombo Hanay Big Time. Standby ka mo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang Pinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Setyembre 14 taong 2022, 102 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa atin pong international news, sitong seguridad sa Buckingham Palace dinoble pa matapos ang pagdating ng labi po ni Queen Elizabeth II. Mga debris naman mula sa bumagsak na rocket ng China, mahigpit na binabantayan ng Philippine Space Agency dahil posibleng mahulog sa Cagayan o kaya sa Ilocos Norte. Sa atin pong ulat panahon, itong tropical depression na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, lumakas pa at naging tropical storm, tinawag na Storm Nanmadol. Asahan namang papasok sa teritoryo ng bansa bukas o sa araw ng Biyernes. Ang Department of Migrant Workers naman mahigpit na babantayan ng Saudi Arabia kung may papatupad ang napagkasunduan sa pagbabalik ng mga overseas Filipino workers. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pangungunahan muna ngayong linggo itong ceremonial opening ng Bangsamoro Transition Authority Parliament bago naman tumulak sa Estados Unidos para sa United Nations General Assembly. At ang minorya naman sa Senado, iginiit na dapat si Executive Secretary Rodriguez ang sisihin sa sugar importation fiasco. Samantala, ang National Privacy Commission o yung NPC pinagpapaliwanag na po ang mga gambling at itong cryptocurrency sites na konektado raw sa scam text messages. Mamaya sa ating international news, si Santo Papa Francisco nasa Kazakhstan para yan sa 3 araw na pagbisita.
At sa ating sports, balita itong Pinoy pole vaulter na si Ernest Jan Obiena muling gumawa ng kasaysayan at nanguna sa isang torneo po sa Switzerland. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Nalubong po ng palakpakan mula sa mga taong nag-aabang sa labas ng Buckingham Palace itong pagdating ng karo po na pinagsakyana sa labi ni Queen Elizabeth II. Sinalubong ito ng royal family sa pamumuno po ni King Charles III kasama na sina Prince William at Harry at ilang miyembro ng royal family. Mula pa noong nasa 14-mile na biyahe ang bangkay sa Royal Air Force Northolt sa West London patungong Buckingham Palace, ay maraming mga tao ang naghintay sa gilid ng kalsada para makita itong pagdaan ng karo. Nagdagdag na rin ang mga pulis doon ng kanilang tauhan sa labas ng palasyo dahil sa inaasahan daw na pagkapal ng mga tao na nais makasilip sa nasabing bangkay. Isang Jaguar Land Rover po ang pinagsakyan sa kabaong kung saan ito ay dinisenyo ng royal household at ikinonsulta pa sa Monarch Queen. Mula sa Buckingham Palace ay mananatili ito ng isang araw bago ilipat naman sa Westminster Hall kung saan mananatili ng 4 na araw. Nauna na rin nagpatupad sila ng no-fly zone dito pa rin sa Buckingham Palace. Samantala naman, mahigpit na binabantayan ngayon ng Philippine Space Agency ang debris mula sa rocket ng China na Long March 7A na maaring mahulog ang mga debris nito malapit sa Cagayan o kaya doon sa Ilocos Norte. Ayon pa sa Philippine Space Agency na ilunsad ng China nila ang nasabing rocket mula sa Wancheng Space Launch Center sa Hainan Island dakong alas 9:19 ng gabi nitong Martes. Nabiripika ng ahensya ang estimated na drop zones ng mga debris matapos makatanggap sila ng mga abiso mula sa Civil Aviation Administration ng China. Ilan pa sa mga drop zone na kanilang na-identify ay sa 71 kilometers mula sa Burgos, Ilocos Norte, habang ang drop zone 2 ay tinatayang 52 kilometers ng Santa Ana, Cagayan. Bagamat hindi ito tatama sa kalupaan, ay makakaapekto ito sa mga barko, eroplano sa mga lugar na dadaanan ng debris. Magugunitang noong buwan ng Hulyo ay mayroong debris na rin ang nakita sa karagatan ng Pilipinas mula yan sa Long March 5B rocket na rin ng China. Nanawagan din ang ahensya na agad nilang ipaalam sa kanilang sinumang makakita ng mga debris ng nasabing Chinese rockets. Bombo Weather Update. Posible raw pumasok na sa Philippine Area of Responsibility o PAR itong tropical storm Nanmadol bukas o sa araw ng Biyernes. Ayon kay Pagasa Weather Specialist Grace Castañeda, huling namataan itong sentro ng sama ng panahon sa layong 1,910 kilometers east ng extreme northern Luzon. Taglay ng bagyo ang maximum sustained winds na 65 kilometers per hour malapit sa gitna at itong pagbugsong 80 kilometers per hour. Inatahak nito itong direksyong east-northeast sa bilis na 10 kph. Sa sandaling makapasok ito dito sa teritoryo ng bansa ay tatawagin itong Bagyong Josie. Narito pa ang tinig ni Pagasa Weather Specialist Grace Castañeda. Ayon sa ating latest forecast track analysis ay patuloy nga itong kikilos pahilagang silangan ng mabagal and then magte-turn nito northwestward o hilagang kanluran. Maaari yan bukas and then ito ay posibleng pumasok ng ating area of responsibility bukas ng gabi or by early morning ng Friday. Kung saan nakita natin yung posibilidad na kapag ito ay pumasok sa ating area of responsibility ay ito ay magi-intensify pa at magiging isang typhoon category at papangalanan nating Josie. And ayon din sa ating latest analysis ay mananatili itong malayo sa anumang bahagi ng ating kalupaan at hindi rin ito magkakaroon ng direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa
Maliban na lamang sa posibilidad na ito ay mag-enhance ng southwest monsoon o habagat na siyang magdudulot ng mga pag-ulan lalong-lalo na sa western section ng Southern Luzon at Visayas sa mga susunod na araw. Yan po si Pagasa Weather Specialist Grace Castañeda. Samantala naman, mas marami umanong bilang ng mga Pinoy ang magsusuot ng face mask sa kabila ng direktiba ng pamahalaan na optional na lamang ang pagsusuot nito. Ayon pa kay Octa Research Fellow Ranjit Rai, base raw sa kanilang isinasagawang survey, lumalabas na 28% daw sa mga respondent ang nagsabing patuloy pa rin ang kanilang pagsusuot ng face mask. Nasa 16% naman ang nagsabing magsusuot pa rin ang mga ito ng face mask kahit pa sa loob ng 2 taon at 18% ay nagsabing ipagpapatuloy ang pagsusuot ng face mask kahit kontrolado na ng 5 taon ang sitwasyon ng COVID-19 sa bansa. Sa naturang resulta, naniniwala si Rai na mistulang mayroong konsenso sa mga adult Filipino na mahalaga ang pagsusuot ng face mask at hindi na raw kailangang pagsabihan o himukin pa ang mga ito. Gumagamit daw ang mga ito ng face mask dahil sa paniniwala nilang ito ay para sa kanilang sariling kaligtasan. Tiwala naman ang Department of Tourism o DOT na mas makakatulong sa industriya ng turismo ang pagluluwag dito sa pagsuot ng face mask sa outdoor settings. Sinabi po ni Tourism Secretary Cristina Frasco na base sa kanilang mga datos narakala pa ang pagluluwag ng pagsusot ng face mask sa mga panlabas sa labas po ay makakatulong sa pagbangon ng ekonomiya. Ang pakonti-konti umanong pagtatanggal ng mask mandate ay magbabangon ng ekonomiya ng bansa at makabawi ang turismo ng Pilipinas sa ASEAN region. Magugilitang pinirmahan nga po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Executive Order number 3 na nagpapayag sa voluntaryong pagsusuot lamang ng face mask sa mga open spaces at mga non-crowded outdoor areas na mayroong magandang ventilation. Sa dagdag pang mabalita sa oras na ito, ang Department of Migrant Workers may higpit na babantayan ng Saudi Arabia kung may papatupad ang napagkasunduan sa pagbabalik ng mga overseas Filipino workers. May detalye si Bombo Jovino Galang. Tiwala si Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople na mahigpit na susundin ng Kingdom of Saudi Arabia ang mga panuntunan na kanilang napagkasunduan para sa muling pagbabalik ng mga manggagawang Filipino. Sinabi ng kalihim na regular ang kanilang pagbabantay base na rin sa kasulatan na pinirmahan ng kanilang Saudi Arabian counterparts. Ilan sa mga kasunduan ay ang paglaban sa human trafficking, ganon din ang pagtanggal ng bisa ng kontrata kapag napatunayan na nagkaroon ng pang-aabuso ang isang employer sa Filipinong empleyado nito. Sa Philippine side, ang kagustuhan natin ay ma-review lahat ng yung wage levels ng ating mga OFWs, including domestic workers. Any act of violence and ang commitment nga din ng Ministry of Human Resources, yung mga kaso na hindi na ilalapit through the hotline ay pwedeng ilapit ng ating panel doon sa joint working group na mga meetings. Hindi ito kailangan i-convene on a monthly basis. Working group talaga to. Ibig sabihin, pag merong welfare case na kumbaga emergency situation, pwede nang kaagad ilapit yon sa ministry. At doon naman sa mga forced labor or human trafficking cases, meron ding mekanismo na ilalapit kaagad natin sa National Committee to Combat Trafficking in Persons. Magugulitang kinansila ang pagpapadala ng mga manggagawang Pinoy sa Saudi Arabia dahil sa mataas na bilang ng mga pang-aabusong naitala ng DMW noon pang panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo!
Mamaya abangan natin sapagkat mayroon tayong makakapanayam direktamente po doon sa United Kingdom, kaugnay pa rin dito nga sa pagkamatay at ngayon ay nasa Buckingham Palace na po itong labi ni Queen Elizabeth II. Kaugnay niyan, makakasama po natin si Bombo International News Correspondent Ramil Isogon. Magandang umaga po sa inyo, Sir Ramil. Nung oras po ngayon dyan at kumusta ang temperatura? Yes, ang oras dito, Bombo Gerald, sa England, alas 12 ng madaling araw ng Miyerkules, September 14. Yes, September 14. At ang temperatura dito, more or less, mga 15 to 17 degrees centigrade. Mga ilang oras na po yung nakaraan na noong dumating po dyan sa Buckingham Palace itong labi po ni Queen Elizabeth, Sir Ramil? Yes, Bombo Gerard, dumating dito sa London ang coffin o labi ni Queen Elizabeth II. Nag-touchdown ito mga alas 7 ng gabi or more or less mga ito yung tinatawag na BST o British Standard Time o kung sa Pilipinas mga alas 2 na madaling araw. Ito ay lumapag sa may RAF o Royal Air Force sa may North Pole sa may Hillingdon sa may West London. Kung saan lula nito, sakay nito sa Royal Air Force C-17 aircraft mula sa may Edinburgh Airport sa may Scotland, kung saan nga sinabi ng mga Scottish doon na nung umalis ang itong copy ng Queen na the Queen leaves her beloved Scotland for the final time. Kasama nitong lumapag Bombo Gerald sa tarmac ang kanyang anak na babae na si Princess Anne, ang Royal Princess, kasama din si Vice Admiral Sir Tim Lawrence, na kung saan pinangunahan naman ni Prime Minister Liz Truss at Defense Secretary Ben Wallace ang pagsalubong sa arrival ng coffin ni Queen Elizabeth. So, direkta itong dinala sa may Buckingham Palace, ang official residence of British monarchy dito sa London since 1837. Sa kasalukuyan na Bombo Gerard, nandito na ito ngayon sa may ballroom, nakahimlay at binabantayan ng tinatawag nila dito na over by a rota o rotation basis na mga chaplains. Samantala, kanina, si Prince Charles III at ang kanyang may bahay na si Queen Consort Camilla ay bumisita sa may Belfast, Northern Ireland, kung saan he received messages of condolence sa panguna ni Chris Heaton Harris MP at saka Secretary of State na Northern Ireland, at saka kasama nitong si Speaker o ang Speaker ng Northern Ireland Assembly. So si King Charles nagpakikita rin sa mga religious leaders doon at dumalo sa isang tinatawag na prayer service, at ito ay naganap sa may St. Anne Cathedral at bumalik dito sa London. Opo, madaling araw ngayon dyan, marami pa rin po bang bumibisita or nandoon sa Buckingham Palace kahit madaling araw po dyan? Yes, actually, Bombo Gerald, umuulan kanina, no? Pero hindi ito iniinda ng mga tao. Maraming mga tao na pupunta sa Buckingham Palace kahit malamig ang panahon. Kung kaya ina-advise since the last first 2 days ng pagkamatay ni Queen Elizabeth II na hindi na pwedeng magdala o maglay ng flowers doon sa Buckingham Palace. Dinadala na ito ngayon doon sa may park na tinatawag na Green Park kasi sobrang dami na, Bombo Gerald.
Mr. Ramil, may katanungan din ito ang aking partner si Bombo Jane. Bombo Jane, go ahead. Okay. Mr. Ramil, gusto ko lang malaman, no, dyan ba sa labas ng Buckingham Palace, pinapayagan po ba yung mga mamamayan dyan na mag-vigil sa labas? Yes, actually, pinapayagan, pero may mga portion na kinukordon, kinokontrol yung tao, Bombo Jane. At hindi lang dyan ang tao dumadagsa, doon din sa may Windsor Castle, almost mga 30 minutes away from Buckingham Palace, kung saan ito naman ang official residence ng Queen. Doon sa Windsor, binalita na kasi kahapon nag-inquire ako kung ang mga hotel may available pa. Totally fully booked na, wala na available na kung pumunta ka man doon, at advice na hindi na dapat na mag-drive ka pa kasi wala na space yung parking area, Bombo Jane. Yan ang nagaganap dito sa my England. Okay. At saka, itong kabaong nga ni Queen Elizabeth II, Mr. Ramil, may ideya pa po ba kayo rito? Sinasabi kasi na matagal na pala itong kabaong niya. Yes, actually, ni-report na ito ay made of oak tree. Itong kabaong na ito, isang magandang paggawa na para lang sa mga royal family. So, yan ang sa kabaong na ito. At saka, dyan mismo sa himla na yan, bukas i-transfer ito by procession, Bombo Jane, sa may Westminster Hall, kung saan doon gaganapin ang 4 days na lamay o pwede yung public viewing, kung saan 4 na araw na tinatansya aabot sa from 750,000 hanggang 1 million katao. So roughly estimate in one day mga 250,000 ang pupunta at mag-view o mag-pay-respect sa coffin ng Queen. So with regards sa security, Bombo Jane at Bombo Gerald, tinatandya na ito ay very tight yung security, parang airport security check. Maraming bawal na hindi pwedeng madala, at saka tinatawag na mas mahaba yung queue, yung pila o linya ng tao, aabot sa milya-milya, Bombo Jane at saka Bombo Gerald. Diyan po ba protocol yung hindi kagaya dito sa Pilipinas, pag may mga namatay, may mga sikat na personalidad, kilalang mga personalidad na nakahimlay, ay binubuksan sa publiko yung kabaong. Diyan po ba talagang protocol na hindi bubuksan po sa public yung kabaong po? Yes, tama ka dyan, Bombo Gerald. Totalang close ito. At saka hindi ka pwedeng makalapit kasi yung kabaong mismo, yung coffin, na-elevate ito, yung para sa public viewing, ma-elevate ito, Bombo Gerald, at tinatawag itong parang catapult, na kung saan mataas ito, at saka doon mismo sa coffin na yan, dyan ilalagay yung tinatawag na Imperial State Crown, at saka yung herbs at saka scepter ng Queen. Yan makita mo yung isa, yung magandang corona. So, kaya yung crowd by next 2 days talagang siksikan at saka tinatansya na dapat habaan ang pasensya at saka mag-observe sa tinatawag nila yung guidelines, Bombo Gerald at saka Bombo Jane. Yung Filipino community po ba, mayroon ding partisipasyon dyan at mayroong mga grupo na pumunta na dyan sa isinasagawa ngayong public viewing, itong lamay ng namayapang si Queen Elizabeth II? Yes, ang public viewing, Bombo Gerald, igaganapin ito sa 15, mag-umpisa sa 15 at mag-close ito by sa 19, mga 6:30 ng umaga bago ang state funeral. So balik tayo sa iyong katanungan sa mga Filipino. May nag-organize kahit pupunta doon sa may Windsor Castle, pero sa banda doon sa may Buckingham Palace,
talagang siksika na ang kung minsan sinasabi nila na sa ngayon pa lang mayroon na pipila doon para sa itong public viewing. So yan ang nagaganap dito, ang dami ng tao at saka Bombo Gerald during sa funeral, marami ng mga prime minister at saka presidente ang nag-confirm na dadalo sa state funeral. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo dito sa Bombo Radio Philippines, Mr. Ramil Isogon. Yes, direct live from England, United Kingdom. Ito si Bombo Correspondent Ramil Isogon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Pasta Radio Bombo. Samantala, tuloy-tuloy na raw itong pakikipag-ugnayan ng National Privacy Commission o NPC sa ilang websites na nakalingka sa online gambling, maging itong tinatawag na cryptocurrency. Kasunod na rin ito ng kanilang hirit na magpaliwanag ang mga ito sa posibilidad na pagkakasangkot sa pagkalat po ng targeted text scams dito sa Pilipinas. Sinabi po ni National Privacy Commission Public Information at Assistance Chief Roren Marichin na base sa inisyal na investigasyon lumalabas na ilang links sa itong Uniform Resource Locators, yung tinatawag yan na URL na nakasama sa personalized spam messages ay nagdidirekta sa users sa mga gambling at cryptocurrency sites. Dahil dito kailangan daw ipaliwanag ng mga websites na hindi naman tinukoy ng komisyon kung bakit po konektado sa ipinapadalang mga mensahe ang kanilang mga URL. Sa ngayon, hindi pa raw alam ng NPC kung saan nila gagamitin ang mga personal information na nakalap ng mga nagpadala ng mensahe. Pero nagbabala naman po si Chin na posibleng ang mga impormasyon ng kanilang nakuha ay maging daan para makagawa ng kaparehong account para siraan po ang mga biktima at pwede rin umano para mag-create or gumawa ng account para naman makakuha ng pera sa mga bank accounts o itong mga payment applications. At kapag napatunayang may papel daw ang mga website na ito sa pagkalat ng mga text scam, ay kakasuhan naman ito ng kasong paglabag sa Section 225 ng Data Privacy Act o Unauthorized Processing. Posible silang mamultahan ng hanggang 2 million pesos at makulong ng hanggang 3 taon. Ang mga perpetrators naman ay pwede ring makasuhan ng administratibo at magmulta ng 5 million pesos. Una rito, nakikipag-ugnayan na rin ang National Privacy Commission sa National Telecommunication Companies at iba pang government agencies gaya ng National Bureau of Investigation, Philippine National Police at the Cybercrime Investigation and Coordinating Center para yan sa intelligence sharing at tuluyan ng marisolba ang problema ng scam messages. Ipinagutos na rin ng National Telecommunications Commission sa mga telcos na i-deactivate ang mga URLs, links at quick response codes sa mga text messages kabilang na ang personalized text scam. Pinabibilis na rin ng NTC ang pag-block sa SIM cards sa pamamagitan ng inisyong memorandum. Samantala, plano raw ngayon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magbigay ng rice allowance po para sa lahat ng government workers. Ayon sa Pangulo, ito ay para raw maibsan ang kanilang pang-araw-araw na gastos kasunod na rin ng pagtaas ng presyo po ng mga bilihin. Nais daw niyang bahagi ng kanilang sahod ay ang ibibigay na bigas para bawat pamilya ng mga empleyado ay makinabang. Sinabi ng Pangulong Marcos na siya ring head ng Department of Agriculture na ipapamahagi ang bigas na bibilhin ng pamahalaan sa mas murang presyo, hindi gaya po ng mga ibinebenta sa merkado. Kasabay nito ay magbebenepisyo rin umano ang mga rice producers dahil sa inaasahang pagtaas sa demand ng bigas. Binigyang diin ni Marcos na dapat daw ay baguhin ng gobyerno ang pamumuhay ng mga mahihirap sa subsistence level at ito'y sa kondisyon ng pagkakaroon lamang ng sapat na pagkain at pera para mabuhay.
Tiniyak naman ni House Majority Leader Manix Dalipi na porsigido ang liderato ng Kamara na maaprubahan sa ikatlong pagbasang panukalang batas na may pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections bago mag-break ang Kongreso sa October 1. Kahapon, sa pamamagitan ng Viva Voce voting ay lusot na sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang panukalang pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ani pa ni Dalipe, suportado ng House Speaker ang pagpapaliban sa halalan upang bigyan ng pagkakataon ng Commission on Elections si COMELEC at mga lokal na pamahalaan na makapaghanda para sa mas maayos at malinis na eleksyon, gayon din mai-adjust ang honoraria ng mga poll worker. Ang naturang panukala ay consolidation ng mga 43 magkakahintulad na House Bills. Sa ilalim ng House Bill 4673, ipagpapaliban ang dapat sana ay barangay at sangguniang kabataan elections ngayong December 5, 2022 at sa halip ay isasagawa na lamang sa unang Lunes ng December 2023. Habang ang susunod naman ng barangay at sangguniang kabataan elections ay itatakda sa unang Lunes din ng Desyembre taong 2026 at kada susunod na 3 taon. Oras na pagtibay ng panukala ay mananatili sa posisyon ang kasalukuyang barangay, sangguniang kabataan officials maliban na lamang kung masuspende o maaalis sa pwesto. Samantala, magpapatuloy naman po sa Disyembre itong pagpaparehistro ng botante para sa mga Pilipino sa ibang bansa na gustong lumahok dito pa rin sa 2025 midterm elections. Sa isang resolusyon na inilabas, sinabi po ng Commission on Elections na ang pagpaparehistro para sa overseas voting ay mula Disyembre 9 hanggang Setyembre 30 taong 2024. Sa paglipat ng mga talaan ng pagpaparehistro, itong pagbabago ng pangalan, pagwawasto ng mga entry sa Voters Registration Board, itong reactivation at pagpapalit ng tirahan ay tatanggapin din ang mga Pilipinong nakatira sa ibang bansa o nasa ibang bansa sa panahon ng pagboto at 18 taong gulang sa araw ng halalan ay maaring magparehistro sa alinmang posta sa Pilipinas o itinagang mga sentro ng pagpaparehistro dito man o sa ibang bansa. Maliban po sa dual citizen na nangako ng katapatan sa ibang bansa ay hindi naman pinapayagang magparehistro. Noong nakarang eleksyon po, ang mga botante sa ibang bansa ay boboto lamang para sa mga senadora at isang party list group. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang pagbibigay ng insentibo, pinaka-epektibo pa rin na paraan para mahikayat ang mas marami na magpabakuna. Procurement naman ng second generation COVID-19 vaccine, dapat gobyerno na ang gumawa ayon sa isang mambabatas. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Buangbu Annalise Soberan. Naniniwala si House Deputy Majority Leader at Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor para hindi masayang muli ang mga bibilhing bakuna, dapat ipaubaya na sa gobyerno ang procurement. Pahayag ito ni Defensor hinggil sa nakatakdang pagbili ng pamahalaan sa mga second-generation COVID-19 vaccine, lalo na ang Omicron variant at sub-variants para sa susunod na taon. Aminado ang mambabatas na siya ay nadismaya kaugnay sa mga nasayang na bakuna dahil marami pa sana ang makinabang dito, lalo na ang mga bata. Sinabi pa ni Defensor, ang Pfizer at Moderna COVID-19 vaccine ay ginagamit na sa ibang bansa para sa COVID-19 vaccine sa mga bata. Gayunpaman, ang pagbabakuna dito sa ating bansa ay nakadepende pa rin at nakadepende sa mga magulang at hindi pa rin mandatory sa mga bata. Binigyan diin naman ng mambabatas na ang nasayang na 20 million doses na COVID-19 vaccine ay nagkakahalaga ng 12 to 13 billion pesos at ang nasabing pondo ay maaari pa sanang magamit para sa healthcare workers at mga health facilities. Sinabi ni Defensor na kanilang aalamin kung ano ang dahilan bakit hinayaan ng Department of Health na mag-expire ang mga nasabing COVID-19 vaccine. Sa budget deliberation ng Department of Health, kinumpirma ni Health Secretary OIC Maria Rosario Guerrere na nasa 20 million doses ng COVID-19 vaccine ang nag-expire. Sa tala naman ng DOH, as of August 12, 2022, mahigit 20 million ang expired kung saan 12.1 million dito ang nasa national warehouse habang ang iba ay nasa regional warehouses.
Inihihirit din ni Defensor sa Department of Health, madaliin na ang pagbabakuna sa mga bata na may edad 4 na taong gulang pababa, lalo na at nagsimula na ang face-to-face classes sa bansa. Posible sa unang quarter ng 2023, darating ang mga second-generation vaccine. Pakinggan natin ang pahayag ni Deputy Majority Leader Representative Lawrence Defensor. Big portion of the expired vaccines were procured by the private sector. Hindi po natin inakala na malaki ang tulong ng COVAX sa atin under the World Health Organization. Malaki po ang itinulong sa Pilipinas, especially for third world countries. At hindi na-anticipate na mga local governments and the private sector na magdodoble-doble ang supply natin. So first, we have to coordinate the procurement of vaccines beginning right now, kung pwede lang, para ma-maintain na natin ang supply natin sa demand na papasok. The good news is na I think the booster shots, matuloy-tuloy naman yan because based on studies, ang booster shots po natin nagwe-wane ang kanilang efficacy. So from now on, the Department of Health as well as the national government through the IATF, dapat po mahigpit na nilang bantayan ang pag-coordinate ng procurement of more vaccines, especially the new generation vaccines, para hindi po masayang ang ating pera sa pag-procure ng bago. I think it's about time that only the IATF and the Department of Health will be allowed to procure the new generation vaccines. Samantala, naniniwala naman si Defensor na ang pagbibigay insentibo ang pinaka-epektibo pa rin na paraan para mahikayat ang mas marami na magpabakuna. Anya, ito rin ang dahilan kaya karamihan sa mga local government units ay nagkakaloob ng incentive gaya ng pagbibigay ng bigas, cash at mga discounts. Ayon pa sa mambabatas, bukod sa makakahikayat ito sa mas marami na magpabakuna, maituturing din itong ayuda. Pabor din ang mambabatas na buksan na sa general population ang pagbibigay ng ikalawang booster dose. Dagdag pa ng tinatawan upang ma-dispose o magamit na ang lahat ng kasalukuyang COVID-19 vaccine stock ay bakunahan na rin ang mga kabataan. Sa kabilang dako, siniguro naman ni Defensor na on track pa rin sila sa kanilang budget deliberation sa committee level na matatapos na ngayong linggo. Next week, dadalhin na ito sa plenaryo. Muli, pakinggan natin si Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor. I'm confident that we can pass the amendment to amend or change the date of barangay and SK elections from December 5, 2022 to 2023. Yesterday, it was already read in plenary, and we will have a meeting in the Committee on Rules today. Yan ang pahayag ni Representative Lawrence Defensor. Mula Kamara, Bombo Anoli Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Radyo Philippines ay sinusuportahan ng Face-to-Face Dinagyang 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, makikita nyo ngayon sa Facebook Live ang opisyal na imbitasyon ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa mas masigla, mas masaya at malaking selebrasyon bilang pagbibigay pugay sa Senyor Santo Niño. Ang Dinagyang 2023 ay isasagawa mula January 13 hanggang January 22, 2023. Samantala, iniuri bilang Class B sugar na ibinebenta sa domestic market ang lahat daw ng asukal na mapaproduce mula sa crop year 2022 hanggang 2023. Bate po ito sa inilabas na Sugar Order No. 1 Series of 2022-2023 na nilagdaan po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang chairman ng Sugar Regulatory Administration Board kasama sina Agriculture Undersecretary Domingo Pangariban, Acting Sugar Regulatory Administration Administrator David Alba at Acting Board Member Mitzi Mangwag. Para sa Miller at itong Pablo Luisa Azcona para sa mga planter. Nakasaad sa naturang kautusan na ang produksyon ng asukal sa bansa
para sa crop year 2022-2023 mula sa Setyembre 1 ngayong taon hanggang Agosto 31 sa susunod na taon ay inaasahang magkakaroon ng nasa 1.8 million metric tons. Regular naman na susuriin ng SRA ang trend sa sugar output at withdrawal sa buong panahon ng pag-aani sa 2022-2023. Nakapaloob din sa naturang order na sa basis ng assessment, maaaring ayusin ng SRA itong percentage allocation o distribusyon para sa ibang klase ng asukal alinsunod na rin sa kapangyarihan at tungkulin nito upang magkaroon ng alokasyon para sa domestic at itong pang-export na reserba. Samantala naman, pinayuhan daw ngayon ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Health kaugnay pa rin sa kanilang planong magkaroon ng bagong definisyon kung sino ang mga maikukonsiderang fully vaccinated laban sa COVID-19. Ayon kay Department of Health Officer in Charge, Dr. Maria Rosario Vergere, ipinanukala raw kasi ng Department of Health na ang term na fully vaccinated ay ang itatawag sa mga nakatanggap ng 2 doses at unang booster shot laban sa COVID-19. Sa ngayon, ang mga may tuturing na fully vaccinated ay ang mga mayroong primary series ng 2 doses. Pero ayon daw sa Pangulong Marcos, mas maiging huwag na muna itong baguhin para hindi magdulot ng kalituhan, lalo na't marami umanong pulisiya ang inilalabas ng pamahalaan. Sumang-ayon naman sa Vergere sa naging payag ng Pangulong Marcos na posibleng magdulot lamang ito ng kalituhan dahil na rin sa kampanya ng pamahalaan na pabilisin pa ang booster uptake. Dahil dito sa halip na baguhin ang kahulugan ng fully vaccinated ay nagbigay na lamang daw ang Pangulong Marcos ng instruction na paigtingin pa ang kanilang pagsisikap para mapaganda ang COVID-19 vaccination sa ground. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapatupad ng incentive at disincentive scheme. Kaya naman pag-aaralan daw munang mabuti ng Health Department ang naturang plano. Ang mahalaga raw sa ngayon ay magkakaroon ng whole-of-society approach para mapaganda pa ang coverage ng pagbabakuna sa mga susunod na buwan. Sa datos ng Department of Health, ang National COVID-19 Vaccination Dashboard sa ngayon ay kinabibilangan ng 72.7 million na Filipinos ang fully vaccinated laban sa COVID-19. 18.5 million naman ang nakatanggap ng booster shots. Samantala, tiniyak naman po ng Department of Transportation o DOTR na makakatanggap ng subsidiya itong lahat ng mga informal settler families na mawala ng tirahan dahil sa gagawing North-South Commuter Railway Project. Sinabi po ni DOTR Undersecretary Cesar Chavez na ang mga apektadong pamilya ay mabibigyan ng rental subsidy sa loob ng 18 buwan. Sa pamamagitan daw ng loan agreement sa Asian Development Bank ay mailalaan na ng pondo. Mayroon ng mailalaan na pondo para rito. Ang pondo naman para sa relocation ay mayroong 3,000 hanggang 10,000 pesos na gagamitin bilang rental subsidy at bayad po sa mga structures at mga halaman po natatanggalin para sa konstruksyon ng naturang proyekto. Sa ilalim ng 2020 Memorandum of Agreement para sa naturang proyekto, nasa 63 billion pesos ang gagamitin para sa informal settler family. Itong resettlement plan, ang 777 billion pesos project ay pinondohan nga ng Asian Development Bank maging ang Japan International Cooperation Agency o yung JICA. Asahan na bang matatapos ito sa taong 2028? Mayroon itong habang 148 kilometers at magkakaroon ng 3 segments. Ito ay ang PNR Clark Phase 1, Tutuban hanggang Malolos. Ang PNR Clark Phase 2, Malolos hanggang Clark at PNR Calamba naman. At ito ay mula Solis, Calam at patungong Calamba. Suportado naman po ni House Appropriations Panel Chairperson Elizalde Koch, si DOTR Chief Jaime Bautista na siyang magpapatupad at magbabantay sa naturang proyekto.
Napagkasunduan naman ngayon ng Land Transportation Office at ang ipinag-aagawan nitong information technology provider na Dermalag na magtulungan para marisolba ang mga isyo kasunod ng kanilang hidwaan sa publiko noong nakaraang linggo dahil sa paghina ng mga serbisyo. Sinabi ni Land Transportation Office Chief Chofilo Guades na hinahabol ng ahensyang pag-activate ng Motor Vehicle Registration Information System na nakikitang makakabawas sa mahabang pila sa frontline agency. Sinabi ni Guades na tatapusin ng Land Transportation Office at Dermalag ang pagpapatupad ng Motor Vehicle Registration Information System sa pampublikong portal ng Land Transportation Management System sa mga susunod na araw. Ang Motor Vehicle Registration Information System ay magbibigay daan sa mga pag-renew ng sasakyang dimotor na umaabot sa halos 2/3 ng kabuuang mga transaksyon ng ehensya na gawing online. Tiniyak naman ng Dermalag sa publiko na nagsisikap itong tulungan ang Land Transportation Office sa pagresolba ng mga isyo matapos itong i-claim noong nakarang linggo na mayroong malware sa ilang LTO computers na naging sanhi ng paghina nito. Ang Pangulong Marcos ay pangungunahan daw muna itong ceremonial opening ng Bangsamoro Transition Authority Parliament ngayong linggo bago tutulak sa Estados Unidos para naman dito sa UN General Assembly. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Samito. Pinagagana ngayon ng Palasyo Malacanang ang time management para kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dahil importante ang mga lakad ng Presidente lalo na at may napipintong aktibidad sa Estados Unidos para dito sa UN General Assembly kung saan ay inaasahan din na magiging bahagi siya 20 yung pinakang schedule na nakalaan dito kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Pero by weekend, inaasahan nga na lilipad na ang delegasyon ng Pilipinas patungo sa Estados Unidos. Pero kinakailangan muna daw na asikasuhin ng Presidente yung Bangsamoro Transition process at ito ay magaganap 15. So yan ay bukas yung schedule, Bombo Gerald, at personal na tutunguhin ng Pangulo ang naturang aktibidad dyan sa bahagi ng Mindanao. Layunin naman nito na matiyak niya na smooth sailing ang proseso ng transition para dito sa mga development dyan sa parte ng Mindanao at imomonitor pa rin kahit mga may iba pang aktibidad ang Chief Executive sa labas ng ating bansa, kaugnay pa rin ng importante ring bagay na kanyang mga dadaluhang aktibidad. Pero hindi pa rin nauubos, Bombo Gerald, yung mga pagbati, buhos ng pagbati kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. At isa nga sa naging agaw pansin, maliban doon sa aktibidad sa Palasyo Malacanang nitong nakalipas na gabi para i-celebrate ang kanyang birthday ay yung mismong isinagawang manyanita. Medyo kakaiba pagka napapakinggan yung manyanita, may mga naalala yung ilan sa ating mga kababayan. Pero itong manyanita ay inihandog ng Presidential Security Group kaya tuwan-tuwa naman ang Pangulong Bongbong Marcos. Narito ating pakinggan ang ilang bahagi ng naturang manyanita. I cannot think of a better way to start the birthday. Naalala ko, matagal ko nang hindi nakita ang manyanita, but I remember this very, very well. From our time here in the palace and my time in the military, this is a very grand tradition that we have always followed, and I'm very happy to be here and receive your greetings for my birthday. Thank you very much, and thank you all for getting my birthday started off to a very, very good start. Yan ang naging pagtanggap ng Pangulo doon sa manyanita. Yung parang harana yan ng mga sundalo para sa kanyang ika-65 kaarawan. At Bombo Gerald, inihandog naman yung regalo na barong Tagalog. Alam natin, paborito ng Pangulo ang pagsusuot ng barong Tagalog. Kaya ito rin yung regalo ng mga nagbabantay sa kanya, itong Presidential Security Group. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, pagdating sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may cherry pear syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis ay di papayag sa pwede na. Kaya naman, ang cherry pear ay gumawa ng cherry pear syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by cherry pear na para talaga sa mga kids. Ang cherry pear syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc.
goodbye sa pwede na. Dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang cherry fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Oo, yung mayroong pahayag yung DFA kahapon, ang Department of Foreign Affairs, kaugnay pa rin dito sa sinasabing pagpunta ng Pangulong Marcos dito sa libing ni Queen Elizabeth. Any update dito, Bombo Dennis? Well, sa ngayon, Bombo Gerald, medyo siksik ang schedule ng Pangulo. Pero ano't anuman ay ang DFA ang mag-aanunsyo ng mga development. At hinihintay din natin yung pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. But as of now, wala pang pinal sa bagay na yan, Bombo Gerald. Lalo't nakaschedule din ng Pangulo doon sa pagsasalita dyan sa UN General Assembly. Magkakaroon ng medyo dikitan na schedule. So titignan natin kung ano magiging pinal dyan. By weekend, may resulta na yan, Bombo Gerald. Oo. So abangan natin na Bombo Dennis sa mga activities pa. Mayroon pa bang activities? Hindi kaya puyat ang Pangulong Marcos ngayon na Bombo Dennis? Oo, medyo sunod-sunod yung aktibidad nga ng Pangulo. Kahapon, medyo lagari yung kanyang schedule. Mula umaga sa lalawigan ng Rizal, nagtungo sa Palasyo Malacanang, and then later on nandun sa Bahay Ampunan. So kahit gabi na may mga lakad pa ang Pangulo. So ngayon naman ay patong-patong pa rin yung mga karugtong na aktibidad nito, pero focus naman doon sa mga preparasyon para sa UN General Assembly at napaka-seryosong paghahanda ang ginagawa dito ng Pangulo ayon kay Secretary Angeles, dahil importante rin naman yung pagharap ng Presidente doon sa mga iba pang miyembro ng United Nations sa Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nakapagtala po ang Department of Health DOH ng karagdagang 1,574 na bagong kaso ng COVID-19. Dahil ito, pumalo na po sa mahigit 3.9 million itong caseload nationwide. Pero ang mga nakarecover naman nasa 3.8 million. Ito na yung ikatlong sunod na araw na mas mababa sa 3,000 ang mga napaulat na kaso ng nakamamatay na virus. Bumaba rin po itong active infections sa 24,502 mula sa dating 25,262. Ang National Capital Region pa rin po ang nakapagtala ng pinakamataas na bilang ng mga kaso sa loob ng 2 linggo na mahigit 9,000. Sinundan ng Calabarzon na mahigit 3,000, Central Luzon mahigit 2,000, Davao Region mahigit 1,000, maging doon sa Western Visayas. Samantala, ang death toll ay lumobor po sa 62,382 matapos maitala itong 40 panibagong namatay. Patuloy ngayon ang panawagan ng Quezon City Government sa lahat ng mga residente sa naturang lugar na laging linisin ang kanilang kapaligiran dahil na rin sa pagtaas ng kaso ng dengue at leptospirosis sa lungsod ngayong taon. Ayon pa sa Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit, mula January hanggang September 8 daw ay nakapagtala ang lungsod ng 2,328 dengue cases mula sa kanilang 6 na distrito. Mas mataas ito ng 211.23% kumpara sa parehong period noong nakaraang taon na mayroong 748 dengue cases. Kaya naman nasa 1,580 raw ang itinaas na kaso kumpara noong 2021. Dahil dito patuloy naman daw na binabantayan ng lokal na pamahalaan ang bilang ng mga nagkakasakit ng dengue. Sa data ng Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit, ang District 4 ang nakapagtala ng pinakamaraming kaso ng dengue na 413 cases, habang ang District 3 ang may pinakamababa na mayroon lamang 314 dengue cases. Sa ngayon, 15 na ang naitalang namatay dahil sa dengue mula January 1 hanggang September 8. Samantala, tumaas din ang kaso ng leptospirosis sa 78 cases mula January 1 hanggang September 1. Nakapagtala naman daw ang District 2 ng pinakamataas na kaso na may 24 na bilang, samantala ang District 3 naman ay nakapagtala ng pinakamababa na may 4 na kaso. Mula January naman hanggang sa ngayon ay may 11 nang namatay dahil sa naturang sakit. Nagpaalala naman ng city government sa mga residenteng magsuot ng bota kapag susuong sa tubig baha. Ang leptospirosis ay isang infection dahil sa
Spirochetes bacteria na kumakalat mula sa ihi at dumi ng mga hayop, lalo na ang mga daga. Samantala, dito pa rin sa issue, mainit na issue po dito sa sugar importation. Mayroon daw dapat masisi dito, no? At nasa Senado po si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, ngayon ay araw ng Miyerkules at regular session day dito pa rin sa Senado at ilan pang mga committee hearings kaugnay pa rin sa iba't ibang mga issue at inaasahan natin na mayroon ng presentasyon kaugnay sa 2023 proposed national budget at baka masimulan na by next week yung pagtalakay rito, Bombo Gerald. So abang natin yan sa ating mga pagtugaygay, pagtutok dito, Bombo Gerald. Samantala, ito nga at binibigyan diin ng minorya sa Senado na dapat itong si Executive Secretary Vic Rodriguez ang sisihin kaugnay sa sugar importation fiasco. At hindi raw itong sina dating Agriculture Undersecretary Leo Sebastian, dating Sugar Regulatory Administrator Serafica at dalawa pang board member ng SRA ang pinapakasuhan. Sinabi ni Senator Risa Ontiveros, miyembro ng minorya, na dapat ay bilang gatekeeper itong si Secretary Rodriguez, dapat siya ay nagbibigay ng tamang impormasyon kay Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa development ng sugar importation plan. At ayon pa kay Ontiveros, dapat daw ay hindi inisnab o hindi binaliwala nitong si Rodriguez yung mga katanungan o paghihingi ng advice ni Serafica kung go na yung naturang importation ng 300,000 metric tons ng asukal. Kaya balak nila na sa naturang plenaryo o sa debate sa plenaryo ay igit nila na hindi makasuhan itong apat na opisyal na pinapakasuhan ng Senate Blue Ribbon Committee. At ganun din abangan daw yung magiging panindigan ng administrasyon kung hindi nga ba sila talaga aangkata ng asukal hanggang December 31, 2022 dahil talagang na-establish naman sa pagdinig na meron daw talagang shortage o kakulangan ng supply ng asukal na nakaapekto na sa mga negosyo at ilan pang mga maliit na kababayan na kumonsumo ng asukal. Nato pang bahagi ng pahayag ni Senator Risa Ontiveros. Ay bilang siya ang pinakamataas na official sa burokrasya. Siya ang, kumbaga, primus inter pares sa mga kalihim, executive secretary nga. Siya ang gatekeeper dapat kay Presidente. He is the primary person to protect the principal, protect the President. Nagkulang siya dahil lumalabas hindi niya timely at kompletong ini-inform si Presidente sa progress nitong prosesong ito that led to Sugar Order number 4. On the side nung apat na sa kanila gustong itapon ang sisi, nagkulang nga siya gaya ng sinabi ni Sen Coco dahil hindi rin niya sila kaagad at malinaw na sinasagot o binibigyan ng instruction. Mano man lang sabihin niya, kunyari sa pagpa-follow up nila, steady lang kayo dyan, wala pang desisyon si Presidente. E di sana naiwasan lahat ng gulo na ito. Yan, yung bahagi ng pahayag pa ni Senator Risa Ontiveros, ang miyembro ng Senate Minority, Bombo Gerald. So sinasabi nila na walang basehan yung pagsampa ng kasong administratibo at kriminal laban sa grupo ni Sebastian at Serafica, lalo sa usapin ng korupsyon at smuggling dahil wala namang na-consummate, wala namang nangyari, hindi naman natuloy yung pag-angkata ng asukal. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Abangan mamaya ay itong si Pope Francis na sa Kazakhstan para sa 3 araw na pagbisita. At sa ating sports balita, itong Pinoy pole vaulter na si Ernest Jan o si EJ Obiena muling nakagawa ng kasaysayan. Nangunayan sa isang torneo doon sa Switzerland. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and plastic donut. Premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120.
Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Crazy Available Try. now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo International News. Nasa Kazakhstan ngayon si Santo Papa Francisco para sa 3 araw na pagbisita doon. Layon ng 85 anyos na Argentinian Pope na itaguyod ang pakikipag-usap at ang promosyon ng kapayapaan sa dating Soviet region. Nakipagpulong ito kay President Kasim Jomart Tokayev habang lula ng kanyang wheelchair dahil sa hirap na itong makalakad. Nauna nang sinabi nito na kukunin niya ang pagkakataon na makausap ang mga mamamayan na mayroong pareha silang layon ang pagsulong ng kapayapaan. Una nang makakapulong nito ang Russian Orthodox na Patriarch Kirill, ang malapit na kalyado ni President Vladimir Putin, pero umatras sa mga ito dahil sa umiiwas na mapag-usapan ng gulo sa pagitan nila ng Ukraine. Inaasahan na aabot sa 100 delegation mula sa 50 na mga countries ang dadalo sa event sa Kazakhstan. Ito na rin ang ika-38 biyahe ng Santo Papa sa ibang bansa mula nang ito ay maupo noong taong 2013. Bombo Sports News. Buos pa rin itong suporta matapos ngang mangibabaw ulit itong Filipino pole vaulter na si Ernest John Obienas sa Gala Day Castelli Tournament. Isinagawa po yan sa Switzerland. Nagtala ito ng 5.81 meters na record sa nasabing torneo. Dahil dito ay tinalo nito itong world number 2 na itong American na si Chris Nielsen na nagtapos lamang ng 5.71 meters habang pumangatlo naman itong French pole vaulter na si Rioned Lavini dahil sa counterback nito sa 5.71 meters clearance. Sinubukan pa ng Filipino pole vaulter na makapagtala ng 5.95 meters pero nabigo ito sa ikatlo nitong pagtatangka. Nauna nang tinalo ni Obienas si Armand Duplantis sa Diamond League sa Brussels noong Setyembre 3. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 56 pesos at 93 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 25 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 77 centavos, ang Saudi Arabian Rial 15 pesos at 15 centavos, habang ang euro 57 pesos at 62 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantalas, dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers.
O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Buong mundo ay may iba't ibang tradisyon sa pagdiriwang ng Pasko. Alam niyo yan. Kung doon sa Italy ay nag-ski ang mga residente ng hating gabi, dala-dala ang mga torch, aba, doon naman sa Finland, Bombo Gerald, kakaiba ang kanilang tradisyon sa pagdiriwang ng Pasko. Dahil ang mga mamamayan doon ay magsasagawa ng Christmas sauna. Ginawa nila ito bilang isang paraan upang linisin ang katawan at maging malinis ang isip. So ginagawa nila ito doon, Bombo Gerald, tuwing hapon ng Christmas Eve upang makapag-relax bago ang festivities. So kahit dito sa Pilipinas, pwede kang mag-Christmas sauna, Bombo Gerald. Maglakad ka hanggang doon sa LRT, 10 kilometro, parang feeling nasa Fresh. sauna ka na. Grabe yung pawis niyan. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 102 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Join Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpapangalagad sa Maradontoran Bombohanay Big Time adlaw sang Miyerkules petsa 14 sa bulan sang Setyembre sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Miyerkules sa ikasyam nga bulan sa mga year 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato ng Christmas countdown, 102 dias sa Banwa na Bilin antes ang adlaw sang Pasko. 102 days to go before Christmas. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa mga syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa lingawan nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. So bongga aga maging kaupod ang inyong si Bombo Erlin Bayonita. Updan kita sa Rasan Nueva Media nga takna sa buong aga. So dalawang sa inyo sang dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa buong man, mga balita sa batagas sang inampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa buong man, mga tubiko nga mangin sentro sa aton nga talakayan so buong aga. Sa mga balita lokal, mga vendors sa dra sa Maya Manukan Country ginatagan na sa syudad sa Bacolod tubtob Setyembre 30 para nga i-settle ang ilang arrears sa ato ng city government. Kaya Jesse Siatagid nagikan sa 21 ka mga vendors sa dra sa Maya Manukan Country or mga nagabaligya dara mga chicken na inasal banwa ang mayara sang utang. Ang apat lang gid ang nakabayad na sa ilang arkila. Anang pahayag karon na sa presidente sa Manukan Country Association. Check nato na sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Presyo sang kalamay sa mga merkado na tondre sa maya syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental naganubo nagiman na bisan pesos lang kadungan naman sining pagsugod na sa miling season.
kay nagligada to sa kagatos kon 98 ang presyo sang refined sugar at ista subong meron ang gabaligya sang 85 ang iban 90 pesos. So ang raw sugar nagabuhin na ginman sang presyo kay bulan sang Agosto nagasugod na kita sa milling season. I-check ka na karon sa report ni Bombo Cherry Gray Santelian. Abisar pang banda sining mga tiyangge ang problema nila subong ang supply sang soft drinks o soda kay ang concern na diri amo ni ang refined sugar. Pero ate sa ato na sila mga kauturan kung hindi kita makainom soft drinks so ay man kita pierdihon. Actually, wag gani kita benepisyo sa lawas nga makuha nagikan sa pag-inom sang soda. Locally produced sugar subong 2022 to 2023 ang gin-classify para sa domestic use. Suno Manadre or Santos sa sugar order number 1 apisar pang dopila nagimanda katuig nga way na kita nag-export sa Estados Unidos kaya nga to na sining produksyon ang kulang pa sa to ng konsumo. Maginakaupo dato na karon nga president sa United Sugar Producers Federation na Mr. Manuel Lamata. Sa mga balita national, ang tropical depression nga yara sa gwa sa Philippine Area of Responsibility nagabaskog pa into a tropical storm. Mayroon sang international name nga Nanamadol. Hagna nga magapaisol sang barangay and sangguniang kabataan election sa aprobado na sa second hearing sang Kamara. Department of Transportation na aminadong mas makabulig sa recovery sang tourism sector ang pag-relax sang face mask policy. Pilipinas, liwat naman nga magapadala sa mga overseas Filipino workers sa Kingdom of Saudi Arabia sugod sa Nobyembre 7. President Bongbong Marcos nagamando na sang pag-freeze sang amortization at na pagbayad sang interest sa mga benepisyaryo sang Comprehensive Agrarian Reform Program. Mayunita ni kundo na lang gid sang gobyerno no, hindi lang nga siling tiga freeze ang mga balayran. Sa balita international, ang mga pumuloyo sa United Kingdom nagbantay gid sa pag-abot kay nasang kagahon oras diri sa Pilipinas sang lungon ni isang bangkay ni Queen Elizabeth II dito na sa may Buckingham Palace. Siya ang ginbaton ng King Charles kag mga miyembro sang royal family pagsulod sa may Buckingham Palace. Kag ginaiso na rin subong para sa haya niya kay hatagan man sang tsansa ang mga pumuluyo sang United Kingdom nga makalantaw diri sa haya sang Rayna. Sega, hagiban pa ang mga impormasyon kag mga balita nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga Philippine Standard Time. Sang damlag lang nangin sentro sang investigasyon sang Senate Blue Ribbon Committee ang ining isyu nato sa Kalamay. Ilabi na sang ginapahayag sang palasyo sa Malacanang nga ang Sugar Order number 4 nga ginapirmahan sa mga miyembro sang Sugar Board ang wise sang authority nagikan kay President Bongbong Marcos. Kasunod Senate mayara man sang mga raid nga ginapatigayon para balantawag gid kon kumusta balang supply sang kalamay sa mga warehouses o kon ang stock nga kalamay sang mga traders kaya tuman ang pagsaka sang presyo sang sweetener. Kaya mo ning mga nato kiban nagligad banwa sa mga bodega dito sa may area sang Pampanga, Bulacan and then other parts of Luzon.
ang gidala umanto tanin naton ibanda pa gid sinibalay labi na mga sugar central nga ni and mga bodega sa mga traders amo gini nga check karon sang aton nga mga hensya sa gobyerno para malantaw kung ano nagiman o kung kumusta nagiman ang supply dira o kung ang stock nila sang kalamay kay din naton sini maintindihan kung nga ang nagadangat na gid sa isa ka gatos ka pesos ang presyo sang kada kilo sang refined sugar. Ang washed sugar nagadangat sa 75 kamuning una nga kahigayonan nga nagadangat sa amoni kamahal ang presyo sang kalamay. Di ang ginapanawagan sang mga sugar planters sa Banwa kung pwede pa man lang ma-import kita pero refined sugar. Pero ang inang importasyon pati gayonon kumayara gidya sang actual survey bala sa mga bodega sang mga traders para may baluan sang Sugar Regulatory Administration kung pila ang kulang ano kadabo ang kulang kag pila lang gid ang aton sining nga iga-import base sa sining inventory o kon actual survey sa mga bodega sang mga trader. Kaya man nagkita lang gid mga konsumidor ang kaluluoy sa ni Banwa sa pag-check ganito sang Sugar Regulatory Administration, Bureau of Customs and Department of Trade and Industry Banwa sa mga bodega, may mga nakita nga may mga smuggled pa dito, ginapadlakan na kanamo man nagali sang supply, aba na nga dapat may ragidya sang actual inspection para may baluan kung ano nagiman kadamo kay base kung ginampangan malang kita sa mga traders ipagwa nila nga mayra sang artificial shortage sang kalamay para ma-justify nga nagsaka sa tubdo bisa ka gato sobra pagigani ang presyo sang refined sugar sa merkado. Kag tidareyo na silingan naton nga ti may ara malang nga galing kay man kung why nagiman sang supply Banwa nga man ang rason sa mga traders kung nga na amo na gina ang pagmahal sang presyo sang kalamay tani why nagikita may mabakal sa merkado pero baliskad man siling sa mga retailers ang gina-order na bon why man niya sang changes kung mayra man gid changes it's not because nga wala sang supply kundi why kami inogbakal kay puwerte kamahal o kung mayra man sila inogbakal ang ginakompra nila hindi man maubos kay ang mga konsumidor it's either ginabakal nila tag 1/4 at gatunga sa kilo unlike sa dong at magbakal kini lugid. Para makaligad ang pila ka semana sa mga at least naganubo-nubo na giman ang presyo sang kalamay nagligad dato tag isa ka gatos at least subong meron na 85 pesos. Iniya sa market sa mga merkado naton Burgos Central Market and then Libertad Market siya para mas bulo barato gid kunara kadra sa Libertad Market. Ang presyo sa Central Market at least ang refined sugar nila from 100 pesos meron na nagabaligya 97. Dala sa Libertad, ang refined sugar meron nagabaligya sang 85 ang iba 90 pesos. Kibanti sang una tag 97 and 98 meron gani nagabaligya sang isa kagatos ka pesos. I-check nato na dira sa Maya Libertad Public Market kumusta nang presyo na nagibana sa bongga sang kalamay. Bombo, Cherry Grace Santillan. Sa report, kamin. Berlin, live kita diri karon sa Libertad Public Market para checkyaron ang presyo sa aton nga. So, sa karon pinupod naton si Sir Mabuche. Oo. Basta naka-speakerphone ka, ibalik lang sa normal. Okay. Sige. Okay na ba, Berlin? Aha. Sige, abe. Berlin, kamusta din natin ang presyo sa... Aha. Okay. Sige. Wala ka to sa video, bumukim. Wala sila. Okay. Hindi niya naton pag speakerphone ng iyang cellphone.
Para naman check nato na kay subong nga dano Bermans amantambata na nga nakabawi no nga mula na sang tigiliwi to nagligad so pagkapurawat man gid sang kwarta no. So subong nga matambata na ilabi na nga daan nga ginapreparahan man nato na subong ang Mascara Festival. Ang Mascara Festival. But speaking sa Mascara Festival, anong makomment na ninyo gali sa bagong theme song sang Mascara Festival? Kaining balik you home mabala? Or ano gani? Smile again. So may mga nag-comment ang doon din nila gusto kay man in English. Doon lain gidya balaya ang festive nga mood kon atong mga nauna yang mga kanta kon mga ambahanon ang mga theme song gina-play naton kon na Mascara Festival. Ining bago ba lang nga theme song sang Mascara Festival nga nagkanta dra si Darren Espanto. At the same time, yaraman ang guest nga si Sue Ramirez nga taga-diriman sa ato na sa may Negros Occidental. Ito yato mga mariposa kag mga manok na San Pedro no? Aga mabatian nato na bala pagkahuni sinaya balaan mo na gidya nga rekas sa Bacolod kag Mascara Festival. Although maybe ang rationale behind ang amo na ang theme song naman sang Mascara Festival for this year is makaganya tagata sang dugang mga turista from the international community or maybe from abroad and other areas, provinces sa bidre sa may pungsod Pilipinas. Pero like sa dinagyang ati-atihan, sinulog, or iba na pagidadra balang mga festival sa mga kasyudaran, hindi man na malimtan kung amo ginaya ang theme song. Mas mayo guro may nagkikita sang fixed lang gidya wala nga mo na pagagamiton. Ini nga kuan mo ning administrasyon maubra naman na siya theme song naman nga iya. Pagasunod na naman nga administrasyon another song na naman. Pagasunod naman nga 3 ka tuig lain na naman niya ang kanta. Inaway kita balas ang identity for the Mascara Festival ang mga kanta. Although ulat-ulaton naton kung iga-play man to liwat sa gyapon ato mga iniligay noon balang yang mga kanta. But sa aton yang honest nga pag-assess ning balik you home bala nga theme song sang Mascara Festival, a lesser nga pagka-festive balang mood niya sang atong original naton nga mga gina-play o kon ginapabati ginapatukar ko na Mascara Festival. Pagkabate mo yan balaya daw malambada kagid balaya nga masao tagid balaya sa kadalanan. So subong basta daw kalain na gid bala akon in English. Tinga nga sagad para binaton kambyo-kambyo bala no? Nga sagad para naton liwat-liwat pagkamo ning administrasyon lain na naman tanong buot ninyo hambalon. Anong gusto sang tagsa ka administrasyon nga pakita? So, siguro, kung gusto man naton nga may kaugalingon gid nga identity ang Mascara Festival, ang theme song na dako gid na siya nga bagay. So, kung hindi na naton to mabatian to mga daan nga mga kanta nga masami ginamabatian naton ko na Mascara Festival amo ginigurong change. No, amo giniguro ang change nga ginasiling. Tilang tawon ta na ko na kumusta nga feedback sa mga pumuloyo sining bagong Mascara Festival. Doon nilang gito ya kwan doon nilang gito ya sining theme song nga bala. Siguro gina feature nyo lang gid ang ini mga singer. No? Siguro gina feature nyo lang gid ang ini mga singer nga daw kaangay music video lang gid nila. Pero kita yaminado nga hindi man gid mo na positibo balang feedback sang kalabanan may kadamo gidya sa mga nagambal hindi na namian. For our city officials, kadamo gidya sa mga nagambal hindi sila na namian. Kaya nga sagad para naton ya ka kambyo-kambyo kay basta magambal ka Mascara Festival amo ginayang mabatian ng mga manok ni San Pedro, mga mariposa. No? Karami balaya
Kag tamo na nang naanaran naton mo. But we'll see kung ano man darang pagaymoon sa aton na suning nga mga organizers sa Mascara Festival. But isa lang na sa mga consideration, hindi amuna kanami ang aton subong bag-o nga gin-launchar nga theme song for the Mascara Festival. Inang magluwas nga in English nga do hindi mo maintindihan na bala kay hindi man klaro ang pagkanta sang singer, do hindi mo maintindihan kung ano gid ang iya buot silingon. Kung anong mensahe nga gusto niya bala ipalabot. Balikan naton dira sa Maya Libertad Market, Bombo Cherry Grace Santillan. Please come back. Yes, Bombo Erlin, kaupod naton karon subong si Sir Jimmy Sukinya, isa ka tag-iya isa ka pwesto diri sa Libertad Public Market. So sir, good morning. Kamusta diri ang baklanay naton, sir? Okay man lang gyapon ang baklanay ko si diri nga Vermont naman. So kamusta ya sir ang presyo sa aton kalamay? Ang kalamay halos amubang gyapon ang refine. Ang nagnubo-nubo lang ang brown. Umugan din natin ngala ko sa survey ninyo nga may 85. Ipa-survey ko 96, 97, kaya 95. Ang ako 96, inungod ko ginagin panubo. Inibanal na lang ako ng profit ko. Pero wala na magdubo ang refined sugar. Ang brown sugar, may arawa sugar. Nagdubo-dubo ni siya. Subong mga 3,150 ang kapital, ang isa kasako. So, ang baligya ko ay 67. Ang golden naman, nga brown, raw sugar, nabi nga golden, tag 66 ang baligya. Kaya ang kapital niya is 3,000. So sa ginakuhaan mo sir sang kalamay, sir nagbarato man sila sir? Yutay, pero ang refund, so par wala. Sa tatlo kadlag ko nga Traders Day, ang refund di same, 4,005 ang sako. Victorious na sa, kaya wala pa man ang iban nga mga centrales para sa bisang First Farmer, Sunidco, ang Lopez, munis na nag-produce man sang refine nga iban. So, pero wala pa sa so victorious lang gagwa. Ang presyo di simi. Ginibanan ko na lang nga akon nga profit, kaya daw ka, from 98, ginimo ko 96. So, considering, sir, nga amo Japon, ang presyo sang kalamay nga, nagpabarato ka, sir? Kinungod ko gina, kaya daw, ang trend sa mong link, expect ko lang mabarato, kaya mailing season na. Kaya pati ko, by the month of October, mabarato. Pagsaga, bawi-bawi pa man subong ang planter, sige, kinaiban-ibanan, amat-amat lang pagpanubo nila. Kamusta ya, sir, ang mas kubado naton, sir? Mas kubado, mahal gyapon, tag-72 baligya ako. So, Bombo Erlin, non, si sir na lang ang again, nga ipabarato. Bomoche, ang refined sugar is 96. Yes, 96 ang refined sugar. Yes. Oo, yes. from pila ganito sang August? 98. 98. I'm Bombo Erlin. So, 2 pesos ang ginapanubo kay sir lang niya. Hindi siya sigurado sa iban niya nga mga nagabaligya. Yes, Bombo Erlin. Kaya pa-survey yaman Bombo Erlin nga 97, 96 man ang presyohan ay dire. Okay. Ang washed gani, 75 gyapon? Ang wash sugar is 67 bigya ko. Nagnubogin man ang wash sugar. Then ang kuha naman, ang golden nga raw sugar, ordinary nga raw, is 66 bigya ko. From pila gani, sir? 75 From before? 70. From 70. Pero sir, why pa may nag-abot sa inyong ning bago lang na galing, no? Bago na niya ang kuhan, ang wash sugar, bago na alin din sa Pasay, Iloilo. Okay. Ang sa Negros, sir? Ang Yes, sa Negros yung tubo, wala pa? Ang ano? Ang sa Negros, bala? May ara na tayo ng awayan, bago na na. Okay. Ang Victorious, bago na na, nga mga brown. Pero, kapati ko nga, ginamatamat lang na panubo para makabatak man ang mga planters, considering nga taas naman ang mga kwani, mga ilang abuno. Oo. Bago pa man lang abi ni siya, sir mo, kay August nagsugod ang milling season.
Pagkabati ko nga sa by next month mabahar na kitman ang kalamay naton. Pila gani sir ang regular yung washed sugar? Ang washed sugar ni na mga 40 plus lang ni. Okay. Ang puti ya? Ang puti ya mga 50 plus man. Yung tayo ni diferensya nila. Oo. Kung subong yang dako ang presyo mga almost 50% ang ginsaka sa kalamay. Correct. So, October or November, so no, maybe mabalik na gidya sa normal. Nagapati ko. Pero okay pa man, sir, ang kadabon sang gina-deliver, di bala sa inyo? Damo ako, gusto lang ko mapadeliver. Kali na kulbaan man ko, considering magnubo karon kundi mabudlay man. Correct. Kaya taas ning mo yung kapital nga na stock mo. Pero sir, ang refined sugar, wala pa gidya may nag-aabot. Nga damo. Ang refined sugar, di si mangyapon, dutay lang ginakuha ko kay bangod sa mahal gid dito ka bugat ibaligya. Oo. Okay, nagawa sir, no? Sang sa Agosto, guro ang baklanay, subong nga September. Okay na gid man kay baluka damo sa naga-negosyo. Baluka din kalamay ni damo sa mga product by product siya May mga suman, may mga kadamo sa ang klase. That's why nga maskin mahal-mahal sa bakal gyapon. Pero ang mabakal, ganimong ginigano mga ginabanana Q, sir, no? Yeah, so, inapangitanan nila yan, dark or very brown nga sugars. Oo. Ang suma na mo ning brown gid. Yes, sir. Oo. Sige. Mabuche. Sir So, Jim, Bomborlin, thank you, no? gid. Yes, Bomborlin, ka-expect target si Sir nga magabarato ini ang kalamay sa sunod nga Oktubre o Nobyembre, Bomborlin, kay milling season na. Oo. Subong nga be, depende pa na siya sa negosyante. Kaya banti siyempre kung una ka nagpagaling, mas mahal-mahal pag na. Sige lang, i-check ko karon na sa mga planters kung pila ang sako. Sako sang kalamay para sa mga una yung mga nagpagaling. Yes, Bomborlin, kahit pa paano nagnubo manggid siya, Bomborlin. Pero kamusta ang baklanay da subong do damo man? Yes, Bomborlin, damo man, Bomborlin nga gabakal dire kay sir. Aha. Sige, Babuche, thank you, gid. Yes, Bomborlin, ini ang balita gikan sa Libertad Public Market. Ako si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Antillan. Direkta sa Maya Libertad Public Market. Depende panigaligya po na sa retailer kung medyo panabunubuan niya ang presyo and then medyo masakripisyo kalang gamay sa kadako na sa imo nga ginansya. Kaya from 98 pesos sa iba ng mga nagabaligya, ginapanubuan na nila to 96 pesos. And then, ang washed sugar, nagnubo man at least 2 or 3 pesos. Gratiway man na sang problema sa ato na sa nga supply. Amo man na siguro nga medyo ginapadili-delay man ni gamay. Ang ining importasyon naton, ang nakasugtan by principle is mag-import na lang kita sa nga 150,000 ka tonelada. Pero refined sugar nga mo ning gihatag na sa industrial for industrial use bala. Sa mga mahilig ko na drama ginom soft drinks, subong iban nga mga tiyangge daw ay gani gawa supply, no? Pero kuha na lang kita, calamansi juice. Hindi gani ng tubig na lang agedya. Kaya kung sa bagay, wala man kita makuha gidya nga benepisyo, nagikanda sa paginom sang soda. Ang Sugar Regulatory Administration nag-issue sang order nga naga-earmark magatigana magapain isang tanan nga kalamay nga na-produce nato na during the crop year 2022 to 2023 para lang gid nga aton nga konsumohon. Hindi na kita mag-export. Although napahayag na sa mga grupo sa mga sugar planters gawa na giban kita nag-export. Sa Sugar Order Number 1 Series of 2022 to 2023, ginpahayag sang Sugar Regulatory Administration. 100% sang raw sugar production for the current crop year shall be classified as B or domestic sugar
market. Ang crop year 2022-2023 nagasugod Setyembre 1 kag magtakop sa Agosto 31 tuig 2023. Kaisang una, merekatasang A or US quota, ang domestic consumption amoning B, ang C is for reserve, and then ang D amoni ang para sa world market. Tigin-estimate nila ang aton sa total domestic raw sugar production for the 2022-2023 crop year is yara sa 1,876,135 metric tons more or less. So, isagid na subong nga dan man sa mga challenges para sa sugar planters. Amo gining kamahalo na sang presyo sang abono. Okay lang ganing gawa subong kay bisan na sirentimos na kon na piso may rasang rollback sa presyo sang diesel. Ang sugar order number 1 ginpirmahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos nga nagapungko subong bilang concurrent secretary sang Department of Agriculture. As concurrent secretary of the Department of Agriculture, siya man ang nag-serve bilang chairperson sang Sugar Regulatory Administration na Board. Upod sanday Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban, Acting SRA Administrator David John Fadeos Alba, SRA Acting Board Members Maria Mitis Mangwag, Fast Millers Representative, and then si Pablo Luis Ascona as Planters Representative. Kay nagpirma man na diri sa order. Tinaglikan nagpatigayon sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee nga magpamangkot bedra sa sining mga na-involved ang mga opisyal sang Department of Agriculture sa pagpirma sang Sugar Order number 4 for the 300,000 metric tons nga kalamay nga aton kuntani nga ga-import base dito sa Sugar Order number 4. O galing siling sa Malacanang tinito kuno interesado sang presidente. Ang nagpirma dito USEC DA Undersecretary Leocadio Sebastian, he was not authorized sang presidente para nga magpirma diri sa may Sugar Order number 4. Ang Senate Blue Ribbon Committee nagrekomendar nga dapat meron sang administrative and criminal charges batok sa agriculture official and iban pang mga opisyales sang Sugar Regulatory Administration angod sa kontrobersyal nga Sugar Order. Subong siguro mas nagakangay pagid nga hatagan sang gobyerno naton sang dugang nga bulig o kon pagtabod ng ining agriculture sector naton because amo ning isa sa mga dako nga problema nila ang kamahalon sang abono nga hindi gani makabawi kon kaysa o makabawi kaman may income kaman iti kagamay lang gid ti kon small planter ka lang nga sa hektarya 2-3 amo ning kalaparon lang ya sang plantasyon ni mga tubo kagamay lang kay once a year ka lang nga daan nagpatapas mo. Once a year man lang ang harvest. So once a year ka man lang maka-income. Di kung i-divide mo na ang kabugusan nilang income, magpagaling sila, i-divide mo sa 12 kabulan, tagapila lang ya ang budget nila kada bulan kay kamahal man sang mga farm inputs. Ang magparado ka nga daan, ang traktora gagamit sang diesel. Ang presyo sang diesel subong per tema na kataas. Okay lang ni gani subong niya kay bisan na pado do ikaduhan na nga si mana sang subong sang kahapon sang aga nagganubo naman ang presyo sang diesel.
Galing ka ni sinintimos man lang, no? Sinintimos man lang ang ginanubo sang presyo sang diesel. Kung mag-price hike ka gani, sus, taglima mo. Kung nagkaisa, ma-roll back ka sila 2 ka semana, 3 ka semana. Pero pag saka sina, agin roll back nila ang manubo sang sa igasaka na naman pagkasunod nga mga sinemana. Balikan natin sa pagbabalik sa mamuhanay big time si Unified President Mr. Manuel Lamata kaya tiyan mo nangin order hindi nagiba na kita mag-export kaya kwanda sa bagay kajutay lagi sa ngaton nga production kulang nga pagani that is why we need to import from other countries sang kalamay para nga makatrespasser ka makaigo sa aton nga local consumption. Magabalik kita diri sa Bumbuhanay Big Time. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal,
kag restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwa sang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 ka tuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Pabalikan na sa atos nga pagpangalaga diri sa Paratontoran Bomboharay Big Time. Yara sa payakalinya si United Sugar Producers Federation ng President Mr. Manuel Amata. Kasunod sa ning order sang Sugar Regulatory Administration Board headed by no less than our President as concurrent DA Secretary nga tanan ng kalamay na ginaproduce sa Pilipinas halin na subong September 2022 to August 31, 2023 para lamang sa domestic use. Sir Manuel Amata, live kita sa Bamaradio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Hi. Subong, sir, kumusta nagiban ang galingay sang tubo diri sa aton sa Negros Occidental? Ati wala pa man na full swing, no? Kaya hindi man tanan ng sugar mill nakaandar. Pero karamihan na, 80% na siguro ng sugar mill andar na. So, guwapo do, Mayo, patayo yan ang aton harvest na nagit. Kumusta ang presyo, sir, sang kalamay? Kada sako subong? Ang presyo, Mayo, gid, gampang siya sa 2,700 to 3,000. So, namin nga presyo ni para sa aton para makabakal kita sa mahal nga bono kag mahal na diesel. Pero hindi man gini siya guro magdugay, gid, sir, no? Amo na kaya magginaamat-amat man panubo ang presyo? Yes, definitely. Sunod man lang ni siya. Kung manahog man ang mga tanan nga ginapamakal nga mahal, manahog man ni siya. Wala question. So ina, sir, pila na dapat ang presyo sinapagabot sa merkado? Kung husto lang yung pagbaligya sa mga traders? Well, sa aton diri subong, nag-ampak siya sa 55 to 60 pesos ang aton millgate. So dapat sa merkado, hindi na magsobra guro 70, 65, 70. Dira-dira lang dapat. Okay. For the refined na siya, sir? Hindi, rola na. Rola ni siya subong. Oh. Ang refined taguro, mampak niya mga 80, 85. Dira sa na yun. Okay. Pero siguro, amo na ng presyo, mga October na siya, sir? Dira-dira guro, mga October na. Pero sa si dalayon nga galing, ang nagadamo, manahog na.
Garantisado. By November, December, sa Christmas, manahog ng presyo. Garantisado. Oo. Anong mahambal ninyo diri sa buong sir kay may rasang sugar order number 1 nga naga-order tanan nga sugar nga locally produced is for domestic consumption na gid lamang siya. Well, conforme kita sina, no? Kay una sa tanan, kulang kita ga-import pa ta. So nga ma-export ta sa United States. Dapat think Filipino salbawon ta na yung aton bansa, aton consumer, antes tay pakanon ng iban. Oo. Kung nag-order, mag-import naman kita siguro, sir, ining refined sugar? Yes, dapat amo na. Dapat refine lang. Kasi kita nag-produce ta raw So, dapat refine lang ang import. Although, sir, do pila nagiban katuig, no? Wala kita nag-export na. Wala na, pila daw 2-3 katuig na niluto. Wala. Oo. Sir, kung sa subong abi, ang pagtanoman ninyo, kaya ang iba na to, medyo nagtipid-tipid sila, sir, gamay sa abono, kay kamahal gito nagligad, taga sobra 3,000 ang sako. Do you think apektado man gid nga to ng sugar production? Dira-dira, guro maapektar gina. Budlay man mambal, no? Kay depende tanan sa chimpo, day. Kung mayo ang weather mo, bisan diutay lang abono mo, puro ginasagod sa sang ulan mo na, mayo mangyapon ang bato basta. So, lain na kung swertihon kag tanan kontra, wala ka mainit, sobrang init, way tubig, way ka man abono, at tigbaw ang imo tapson. Oo. So dapat sir ang survey diri sang Sugar Regulatory Administration kung pilagi man ang import naton. Inang kadtuan gid mga bodega, no? And at the same time ang mga meals. I think sa sining bagong SRA board, hindi na naguro matabo. Kay antes matapos ang galing daw bati ko sa ila ipasurvey gid sa private surveyor ang tanan nga sugar mill, tanan nga bodega. Para masiguro nila kung pila gid ang kinahanglan ni import kung kinahanglan. Oo. But there is sa 150,000 metric tons nga amula ni kumbaga daw approved in principle na ni siya. Favorable gid ni para sa inyo yan, no? Yes, favorable kami sina kasi unang-una ang nagligad tong amigo ko si Mr. Serapika, best friend ko. Ang gusto niya pasudlon 300,000. Sobra naman na yan. Patay na yung industry. Gagaling na tayo. Oo. Hindi na yan pwede. Tapos ropang katunga. Tinunto to yan. So, mayo lang, no? Natap na ni Presidente. Nauntatag. 150,000 ng subong. Refined. Si Jutay lang naman. Kay katunga sina. 75. Makadto sa industrial. Ang tunga. Makadto sa consumer. Perfect timing. Kay gagaling pa man lang ta. Way pa man kagwa gani ang tanan nga kalamay ta sa mga bodega. Nga bago sa merkado, tayo amo na yung matalos para magpanahog man dito tayong retail. Pero sobra naman kataas. Kay sir, ining bago galing, medyo madugay-dugayan pag iba na siya before ma-refine, no? Dari sa aton. Yes, ang ambal ko, limpas ang una, end of the month, sa September, kag first week of October, dila na nababatsagan sa merkado, nga aran, nagasulod ang bago nga kalamay ta. Okay. Sa nagpa-Indonesia, sir, si President Marcos, sa maning isa sa mga ginistoryahan na dito, ining possible partnership with Indonesia when it comes to fertilizer. Anong views ni Modera? May good. Happy kita sina nga news kay base makakuha ta sang manubo-nubo gawang mga fertilizers. Pero nag-request na kami to kay Presidente Bongbong na dapat mag-form siya sang isa ka team nga mga scientists kag ipasurvey nga atong bilog nga Pilipinas. Pero hindi ko dahil magpati na wala kita sang natural resources para maghimo sang aton abono diri sa aton bansa. So hindi ko magpati. Niyari kita sinadi. Pero tiganabi ka mahal subong, sir, no? So kung tagamay malang imo yung katubuhan, gamay lang ginansya ni mo, sir. Ang i-divide mo pa sa 12 ka bulan, kaya once a year man lang ang ani ang patapas mo. That's correct. Di way gede, sintimos sa mabilin.
Okay. With this, Mr. Manuel Lamata, sir, thank you so much sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Ayong aga gid ma'am. Salamat. Maraming salamat kaya Unified President Manuel Lamata. Sila nag-conforme nga ti dapat ang aton gina-export bala nagligad sa Estados Unidos nga kalabay gamiton na lang nato na for domestic consumption. Kahit ko na sa bagay nga gina-produce naton kulang nga pagani sa aton gina-konsumo. Amo na bala siling yang tiway nga dahil kita nag-jutay ang mga Pilipino. Kada tuig pila ang nagadugang sa ato ng populasyon. Ilabi na nga ang iba na drati no medyo nalipat-lipat ta naman nga ng family planning pagkaligada sang sobra lang isa katuwig. Ako na kaisa ganyan mo sila nagkakalangkuyan no? Nagkakalangkuyan. Kaya pila palang ka bola ng lapsa ganagabusong naman ang iloy. So kadasay lang gid sa aton magmuad. Abo na nagadako man nga nagadako ang demanda sang kalamay kanagadamo kita nga mga Pilipino. Iban nga na dati ang ilaman gina-prefer nga negosyo magluwasan ni mga sweetener o kon mga soda, soft drinks, ang cakes, leche flan, iba na pagin basta mga matamis. Tinagasaka nga nagasaka man ang demand sang kalamay. So ang sugar or our US quota ang manitaning isa sa mga rason para nga at least bisan na paano may inflow sang sang US dollar diri sa aton o galing kaya kung hindi man hatagan sang bulig sang gobyerno ang mga nagatanom sang tubo ang ilain ka mahiti gusto na lang gagid ibakal sang abono nagasaka man nga na subong nga sweldo sa mga nag-obra sa agriculture sector because of the wage order tinagadugang manangimo expenses since nga ginakulang man kita sang supply for our domestic consumption kahit ang iban nga dan nga mga katubuhan na dito pinabakal man sang mga developer ganun butangan na nila subdivision so nagagamay ang ginatamnan na sang tubo ang variety mo pa na dira kagakulang sa abono apektado gid ang production naton. Amo nga silinga sang Sugar Regulatory Administration why nakita sang iga-export sa 2022-2023 nga crop year kaya nga aton nga estimate for the total domestic raw sugar production is 1,876,135 metric tons more or less. Sa nagliga nga crop year ang ato na sining kulang mga yara sa 500,000 metric tons. Amo to nga ginadoso nanday former SRA Administrator Hermenegildo Serafica nga dapat ang ato na sining iga-import is 500,000 metric tons. Nag-import kita 200,000 metric tonelada sang bulan na sang Pebrero. Ang kulang tani amo ning 300,000 ka tonelada. O galing sa subong way pa ni siya natigayon kay naun siya may itong sugar order number 4. Pero teko na sa bagay kung may basante man nakita nga supply subong hindi naman nagid siguro kinanglan nga mo ginakadabo ang ato nung sa import. Kung ma-import man kita mo ning refined sugar nga gamiton sang mga candy makers, mga nagaproduce ang soft drinks bala. Ang common nga reklamo subong ay labi na para sa mga tiyangge amo ning problemado gid ang supply sang soft drinks. Pero hindi ta man nagaling matungkad agad kag matulid agad kon ang mga soft drink companies nga bala awan nagibanda sila sang refined sugar. O kung na ginagamit nila dira kay man natin anong ginin siya nga no, kalamay ginin siya
wagid sang mayo man ganing nga benepisyo sa aton nga lawas. Aman siguro kung mahiligo na ka soft drinks sa nagligada to, meron sa kulang nga sa nga supply sa nga tubig ka lang gidanay. Likaw pa diabetes. No? Likaw pa diabetes. 15 minutos sa nakaligad sa tanang alas sa Nueva Ecija. Balik kita diri sa Maya, syudad sang Bacolod. Sang damlag lang ginapadala na sang final notice ang mga tenants dira sa Maya, Manukan Country para nga ma-settle na ang ilang arrears o kanang utang sa Bacolod City Government. Kay kun lantawon, santo diri sa figure banwa, 4 lang gid. Nagikan sa 21 ka mga tenants dira sa Manukan Country ang way utang sa syudad sang Bacolod. 17 gid ang mayara utang. Iba na diri ginatagan na tsansa para mo na siling lang anti buwas na ta mabayad Pagkabuwas buwas man gyapon. Amo na siling tomorrow never comes. Kay inabalang gasalig ka bala, dudugay man to Tinang nga dani nag-interest natin, nagadugang ang ila sa nga balayran. Until such time, nagdagat na sa pila na 8 million plus ang balayran. So subong, ang ginatag sa ila nga tiyempo para kay settle asa na lang sa Setyembre 30. Kay ini mga revenues so kon local income pagkuntanin sa nga tono sa nga syudad magamit pa ni sa iba na sa mga proyekto. So bongo ang central market nagasikad na ang repair kag renovation sa merkado. So kung mahimo man kag siguro magdulungan ba nga repair sa 3 ka mga merkado diri sa aton sa mga syudad sa Bacolod, including ang Libertad Public Market daw kanami gidya manindahan. No? Unlike sa subong nga sitwasyon na banwa, ako na kayo sa ito, renewal ba rin, ikakabalo kundi ng wet section, kundi nadira ang meat, di nadira ang fish, di nadira mga vegetables, kay nang doon nagasilimpon lang nga bala. Kag why gidya siling yang doon na plastar sa maayo, ang aton sa mga merkado, kung magulan na mansig pangita man na sila, kundi na sila mapasilo nga da, kay gatilinulong. Kaya na mapahayag ka diri sang mga tenants dira sa Manukan Country. Kaya asa na lang, Setyembre 30, ginataga sa ila nga mag-settle sang arrears. Kaya nagmamangkot na dira, nga ining 4, ka-afford man sila yung magbayad. Kamu nga dyan sa syate, wagi kamuya, nugin tigob ganinyo. Kaya kung ginamata-mata na taniway siya ng dako nga nagdako. Sa piya kaninya, Bombo Gracelyn Lewaton sa report. Kamin. Marlene, so live kita subong diri sa Manukan Country kag ang ila sa ni Ma'am Marlene nga yes. Marlene, go ahead. Ang ila sa ni nga presidente, no, ang aton na istorya kagina si David Montoya, no, kag in behalf sang sining 17 ka mga tenants bala nga wala nakabayad totally until now, kag may ultimatum na sunod gapadayon sila sa paglaoman kung nagalaom sa kahapon ng Berlin nga pwede pa ni mapansya, no? Mapansya bala. Kay ang ila sinigin na istorya si Councilor Celia Flor, ang Committee on Markets and Slaughterhouses din sa Bacolod. So ang ila sini Berlin next nga pag-istoryahan na ibuwas nga adlaw kang ila nga pag-ayo diri bisan kapatay. Oo. Ang ila sini nga ultimatum until September 30 ang plasada para sa ila Berlin nga pag-ayo ay buwas nga istoryahan na nito lang kay Celia Flor, no? Umayo pagid. Yes, oo, maayo pagid sila. No? With Councilor Celia Flor kay ikaduwa na, no, nila nga pag-istorya sa kay Councilor Celia Flor kag buwas siguro mga ikatatlo na ni Pero willing giban sila magbayad. Yeah. Willing giban sila magbayad ko, no? Yes, willing sila magbayad but not nga 600,000 gid kada tenant Bombo Arlene kay ano no 8 point something bala 8.6 million nga danang balayran yes.
8.6 million piso kada isa sa ila butang ta mga more or less 600,000, no? So ang ila nga ayo sinadere bali until September 30 each tenant magabayad sang 20,000 pesos. And then pagabot ang December magabayad sila September sang 20%. Yes. September 30, babayad sila 20% of the total nga arrears. No, Bomberlin. Okay, pila? Magabayad sila sang 20,000 pesos each. No? Kada bulan. Sa September 30 na. Amo na ilaayo sa ilang arrears. Kada Rason, bulan na siya or kada semana? So basta Bomberlin until September 30, amo na ang ilang bayadan na 20,000. Okay. Kag until nga magabot ang December, dapat makabayad na sila ayoon nila 20% no sang ilagid nga total nga utang Bomberlin. Okay. So bali mga 120,000 abi no. Oo. Amo na ang 20% halin sa 600,000 nga utang nila kada isa. Medyo bulubuga tagaman na siya abi Bamo Grace kay man tinagtinggob na siya mo. Amo gani kag isa pa ang kita nila hindi wala siling gabum sila subong no. Hambal or naghambal si Sir Montoya nga okay lang doon mo lang na may ara off may ara on kay ilabi nga pwesto dito sa punta hina-hina gid man niya kay hindi man tanan diri nga kalan-an sa Manukan country nagaluto sang ibang pang putahe aside sa manok bala Bomberlin. Mas nami diri sa mga talaba ba na okay. darang iban mo no? May talaba, ano pagid, may mga ganito mo lang ng common nga shell. Yes. Mas nami di akong pwesto mo diri sa una, Bombo Arlene kay makakita gid sang madamo bala nga mga manugkaon o kon customers. Okay ang ila sila nga kita bi subong lumayo-mayo lang makasubra sila 1,000 or 1,000. Okay mabuhi ta pero ang the rest besang nagligad nga binulan hindi gid maayo. Kag ang iban sa ila 17 sila no. Ang tanan gali sa ila Bombo Arlene 17 ka mga tenants nga diri sa Manukan country willing pagidya magpadayon no apisar nga kadako sang utang nila wala sang isa sa ila nga maguntat. Siguro paginabi namin pagid nang duma-renovate tabala kag masa pataho mang Manukan country. Bomo Grace kay hindi nato na malipod manigar may mga manugkaon gid nga ginapili man naton ang nami man nga lugar. Di bala nga hinang matahom na plaster bala maayo dason pang picture di bala. Kay kung ikaw bi halimbawa alin sa Bacolod example sa Manila or Berlin you are looking forward sa natawag na Manukan country kay sikat na di mo amo na tangin padayaw sa mga Bacolod noon once magwa di sila amo ginayang patimaan nga nagpabakolod ka. Isa sa mga patimaan nga kumbaga kanagkadto ka diri do hindi makumpleto ang imo paglagaw kun way ka nakakaon sa Manukan country. Yes, pero subong kung magkadto ka di, gagamo ni plastada sa Manukan country nga lain na gid sang una, medyo madismaya ka lang Bombo Arlene unless kung ang pagkaon nga ginkaon mo pertigid ka namit na wala sa gihapon na lubad bala ang sabor. Ti kunara kabe dira kay nagagabok siya, nga nagagabok ka Bombo Grace. Especially magsulod ka dira di ba ang iban do mga kawayan pa sila gani. Yes, may diri nga ang ila sini nga gate kag ang ilang nga mga gamit pala sa sulod nga mga decorations abi kon mga panglambay. Kawayan, human sa kawayan. Kawayan, oo. Kado mga dulodingding nila bala nga division mo bala sa pihak nga kalan-an kawayan. Ti syempre sa katigulangon nagiban isang amo na dira nga edipisyo dapat siguro ma-repair gid. Pero tiway kwaan sang dugang nga budget para dira ang aton nga city government kundi sila magbayad. Amo gid no kay sang tiniplan nga bulan August amo na to. Okay. Sige, Abe. Matian naton si Sir Montoya. Yes, Marlene, matian naton.
David Montoya. Una, nakagasitol kami kay Consular Celia Flor. Bali, nakasikan na kami nga istorya. Kinayo naman kay Consular Celia mamatamat kami bayad. So do nag-okay man pa si Consular Celia ang 20% dapat nga sa among address blah mabayaran namon. Actually, nakabayad na kami di sa membro namon na tag-5 nga mag-continue kami sa 20% na bayaran namon ang 20% sa amon arrears. Maset kami by balido mabayaran tanan. Mabayaran tanan ang amon account. So kasi apel kami kay Consular Celia Flor siya ang Committee on Market nga mo kaya niya tani ang amon nga pwede man na maayo. Okay. So, mga kadto, siguro ka panawag na sila pwede sa mga address namin. What if lain nga kondisyon ang igahatag sa inyo? Sige yun lang yapon naman ang settlement. Kung ano, man ang desisyon ni Mayor Bala. Kaya wala pa man kami kistorya kay Mayor mo. Mayo mo kung pwede. Sa mga members, sir, sa decision ng mga members no, sa Manukan Country, willing sila Japon magpadayon, sir? Oo, willing sila padayon. Kaya bayad man kami na willing magbayad sa among address. Ang kulang naman, sincere ginamang pagbayad. Para man siyempre pag-negosyo. Kung lang taong hindi sa subong niya, super, may mga agensya, may punta kami na sa hindi kami. Kasi kung dito ya sa bawal sa Ninas, pagkat to sa Igdas, damo sa customer. Kaya kami diya, mga malang di ka, may mga amon din. Kung concentrate kami sa manok, hindi kami magluto-luto, wala kami customer. Pero subong okay man kayo damo na tawag agwa no? May mga ganyan siya kung sa kalibo, sa pwede kayo laban. Kaya damo naman subong ka negosyo, karinderiya. Lastly sir, ano ang matag mga mensahe sa mga upod mo? Kaya siyempre, do bilang mensahe man sa LGU at sa Bacolod. Sa mga kayo ko nga seryosoon tani ang pagbayad sa syudad ay base ang gobyerno hindi kasunod kasi hindi ata pagtagaan. Okay, sige. Importante ba lang nga dira nga tinguan na gida nila kay actually nagadako ni siya nga nagadako kay siguro duway man balagi na collect dira bala religiously Bomo Grace. Raso nga napanugutan lang sila nga mag-operate nga wala sang business permit. Pero kung mayra sang crackdown sa mga nag-operate nga wala business permit, mapilitan ka ginaya magbayad. Kaya hindi ka magkuha business permit kung mayra ka balayran. Amugid, mabulubud line para sa mga 17 ka tenants, no? Para nga mapadayon doon sila pala sa ilang operation sa Manukan Country kay mostly tanan gid sila nga amo na ning ilang bread and butter halin pa sa una. Okay. Sige, Mamo Grace, thank you gid. Yes, Bomberlin, live kita diri sa Manukan Country. Ini si Bombo Grace din na nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Padamang salamat kay Bombo Grace Linda Labaton. So, ang ultimato maginahatag sa Setyembre 30 ay di abin nato na sa malipod manigar kadamo na gimanya sang kompetensya ang Manukan Country. Magluwas sa kulang ang gidbaladra sa renovation and then sa pagpatahuman na sang area kaya tinagligad to privatize sa to tani o kung ipadumala sa pribado yung sektor ay hindi man nagusto ang mga tenants. Ang ending dara tikadako sang utang pagbayaran o galing kun utang ginaya. Hindi man abi pwedeng pasugtan lang sa ato sa gobyerno kung ang mga mayara sang balayran o kanang arrears hindi sila magbayad. Kaya apektado ang ato sa nga local income o kung ang revenues nga pwede pa ni magamit sa iban nga mga proyekto o kung mga programa. Tikon
kadaan naman nga dana dira sa nga Manukan country ginapangita ya sa mga customer o kung sa mga nagakaon, mga diners ang syempre mas matahom-tahom man nga lugar. So gapaamolya sila sa iban man nga mga restaurant o kung mga kalanaan nga tinagaasal man sang manok. Ang repair dira hindi gid matagan na sang pagtambod. Ako na kaysa nga dani man nga dinalagan pa nga mga friends nato na balang nga mga mga tanga dira kag mga ilaga. Kung ikaw nagakaon, ginahandom tagid na yamo, ginahandog ano tagid bala? Kumbaga ti masiling ka nga mabalik ko toya kay do kanamit kay do sang ilaluto ka kanami isang lugar. Pero kuno na mga kadto, dili kaya amo na ya ka satisfied bala. Okay tanang sabor pero ang lugar do hindi amo na ya kapasado sa standard nato na for the sanitation. Ako na kaysa do hindi naman kita magbalik. Depende na dira kung nataga na sang ligwa pero kung mata-matan man lang nga ang hindi bayaran ng ining utang because kung na kaysa nagasalig man lang nga sila kati why man na sang pina bala. Kung makondo na dira ang interest na nilang principal amount ng bayaran, mas makabulig ba na siguro sa mga tenants. 31 minutos sa Banwa ng Kaligad sa Dakanang Alasan Nueva sa aga, si Queen Elizabeth II lupad katadanay sa United Kingdom ato na sa may Buckingham Palace. Ginbantayan na gid sa mga pumuloyo sa United Kingdom ang pag-abot sa coffin ni Queen Elizabeth II and then kagahon oras ni kaina diri sa ato na sa Pilipinas ang siyang nag-abot didto. The members of the public will be able to watch samtang nagapadulong sa may Central London ang ining bangkay ni Queen Elizabeth II kay siya ang maga-depart sa Buckingham Palace. Maga-stay man lang siya overnight dito sa Buckingham Palace. And then mayroon sang prosesyon padulong sa Westminster. Ang journey magalabay sa Central London along Queen's Gardens, the Mall, Horse Guards and Horse Guards Arc, Whitehall, Parliament Street, Parliament Square, and New Palace Yard. Magaupod diri sa procession si King Charles II, Prince William and ang sining utod nga si Prince Harry, as well as other senior officials in a journey nga magalawig sang 38 minutos. Ang mga guns palukpon sa Hyde Park and ang Big Ben amo ni ang magahuni. Ang crowd expected to gather along the mall para nga magalantaw sa prosesyon and may rasang screen man nga igapahamtang sa Royal Park nga magapakita sang coverage. Ang lungon sang Rayna ang mag-aabot sa Westminster Hall alas 3 sang hapon dito sa ila local time. Once there, it will rest on a raised platform kag mayra sang short service nga patigayonon attended by King Charles and the members of the royal family. Ang platform nga ni pagagwardyahan sa tanan nga oras. Aga or adlaw kagabi sang mga soldado from the units that serve the royal household. And the members of the public will be able to pay their respects to the Queen's coffin sa Westminster Hall halin alas 5 sang hapon oras dito sa ila. Sa mga kagahon na ni oras sa dre sa aton. Ang lubong sang Rayna patigayon noon sa Lunes. Setyembre 19. Pala kita sa nga dugang mga development sa ato na sa mga BOMO correspondents dito sa may United Kingdom. 35 minutos sa Banwa ng Kaligad sa Dakanang Alasan Nueva sa aga. Kolabos na ang aton nga tiyampo dahil sa palatuntunan bombohanay big time.
Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa mamuhanay sa udo, delegid lamang sa matudod nga numero 1. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Dos dias sa banwa ang nabilin antay sang adlaw sang Paskwa. 102 days to go before Christmas. Sige, na kita buwas sa moman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5 nga hatag. 500. Ako si Elsie Aquidado, nag-star sa Purok Nami, Sumag. Ako nakadaog sa Bombo Radio sa 500. Cash items nga 500. Ako nagpasalamat ged sa Enhanced Swerte Palengke sa Bombo Radio. Kamo gina-invite ko ged sa pag-intraman kay ang Bombo Radio para sa tanan. Bakal ko sa mga kinanglanon sa akon mga apo kag kabataan. Basta Radio Bombo, number 1. It's Star FM. It's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong sa bilangon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Diyot na yan na ako makabunggo. Maayo lang kay nakapangaman ako dayon. Kung wala, ayhan, magkaupod na kami subong ni Lucille. Apang hindi sa amo sini nga paagi nga gusto ko nga makaupod kami. Hindi ko kinahanglan nga mapatay para nga makaupod ko lang siya. Kung sadto, sa balay lang siya nagapakita. Subong bisan sa salakyan, nagapakita na siya. Kag tungod sini, mas nagdugang lagid ang handom ko nga matunaan ang pamaagi kung paano makigangot sa mga patay.
May isa na kasi manang absent si Arnel, hindi ba lang, Mitch? Oo, sir. Kag wala man lang siya nag-file sang leave. Basta na lang siya nga wala nagpakita diri. O kung magpanawag man lang. Gintawgan ko man siya, sir. Apang wala niya ginsabat. Ang laom ko gani kay nagpanawag siya sa nagligad nga adlaw. Kung mapahibalo na siya nga ma-report siya. Apang hindi pagali. Suno sa iya, mapahuway lang anay siya. Kaya wala pa kuno sa kondisyon ang lawas niya nga mag-obra. Oh, ginatinguhaan ko man nga hindi ni makalabot sa ibabaw. Kaya kung matabo, ako gid ang mamukmukan sang tanan. Ano abi kung bisitahon mo na lang siya sa ila, sir? Gusto. Ginatagan ba ko sang ideya, Mitch? Karon pag off ko dire, madiretso ako sa ila. Nagbuang ka na bala pare, Arnel? Wala mo na ginabuligan ang kaugalingon mo sa kinabuhat mo nga ina. Mas nga mabudlayan ka sa pagbaton nga wala na si Lucel tungod sa mga libro nga ginabasa mo. No. Nagsala ka, pre. Bay, anong buot mo silingon? Dako nga bulig ang nahatag sa akon sang libro nga ini. Ano? Oo, pre. Tungod sa libro nga ini, madamo ako sang tunan bahin sa mga patay. Kag napamatudaan, nga wala ako na mata-mata lang, kundi matuod ang nakita ko. Matuod gid nga ginaduaw ako sang asawa ko. Bay, Arnel? Pre? Napaslawan ako nga kumbensihon si Pare Arnel. Gakalimtan na lang ang mapait nga bahin sang iya kabuhi. Kagbatuno na lang ang kamatuuran nga patay na si Lucille. Kag hindi na ini magbalik pa tutubsan no. Nakita ko gagrabe gid ang handom niya nga mahibala lang tanan bahin sa mga murto. Bago naman ini nga libro na bakal ko. Pila ka bilog ini. Hindi ako kumbinsido sa mga nabasa ko, sa mga unang libro nga nabakal ko. Kinanglan ko pagid ang madalom nga ihibalo. Kinanglan madugangan ang madalom ko nga nahibalan, bahin sa mga murto. Hindi na ako kontento sa pagpakita kag pagpabatyag sa ako ni Lucille. Gusto ko mahibalan, kundi nagakadto ang mga tao matapos ini nagakadto sa pihak nga kinabuhi. Ang mga patay ayhan, may kaugalingon man nga kalibutan. Interesado na ako nga mabasa ining bago ko nga libro nga ginbakal ko. Bahin sa ikatatlong nga kalibutan. Kinanglan mangin komportable ako sa akong posisyon kung nagabasa ako sa libro nga ini. Medyo malawig ini nga oras ang pagbasa. Aber, bukaron ko na ini. Kagbasahon ang una nga pahina.
Sa una pala nga pahina, nahibalan ko na dayon. Nga amugid ining libro nga ginapangita ko. Ang libro nga nagatudlo kung paano sugilanon ang mga tao nga patay na. Kagari, may mga instruksyon ko na anong dapat ko nga buhaton. May orasyon pagaling nga dapat ko nga sa ulhon. Kag sa pag-abot sang ugsad sang bulan. Amo ining dapat ko nga ihambal. Para nga masugilanon ko kung sino man ang gusto ko nga istoryahon. Nga mahal ko sa kabuhi nga napatay na. Kag kinahanglan nga suguran ko ini subong gid. Ginabudlayan ako sa pagsaulo sang orasyon nga ini. Ilabi na kay nasulat ini sa lengguwahe nga Latin. Apang hindi ako maguntat. Tubtob hindi ko ini masaulo. Determinado akong matunan ini. Tungod madali na lang ang pag-ugsad sang bulan. Hindi ako magpasugot nga magligad ini. Nga hindi ko mabuhat ang akon ginahandom nga buhaton. Ginabudlayan ako magsaulo sang orasyon. Apang tingwaon ko ginamamit lang ini. Samtang nagatulok ako sa nagaugsad nga bulan. Maluhod ako sa tubang sa nagabukas nga bintana. Kinanglan. Masunod ko gid ang tanang nga detalye sang ritual sa libro nga ini. Hindi ako gusto nga mapaslawan. Kinanglan masugilanon ko si Lucille. Subong gid nga gabi. Karon, suguran ko na ang ritual. Maluhod ako. Kagsambiton ang mga tinaga nga ini. Igusum. Pactum. Ano ina? May nakita ko nga landong sa kilid sa bintana. Ara, amat-amat nga nagapurma. Bah, Lucille? Asawa ko? Oh, sa katapusan, masugilanon ko na gid man ikaw. Madamo ako sang gusto nga mahibalaan. Pag nakahibalo ako, nga masabat mo inatanan sa akon. Lucille, nga ginatulok mo lang ako. Wala ka bala mahidlaw sa akon? Wala siya naghahambal. Lucille, magsabat ka! Maghambal ka! Ano bala ini? Anong natabo? Ginsunod kong tanan ng instruksyon sa libro. Apa nga mo sini. Nagpakita matuod ang murto ni Lucille. Apang wala manggihapon siya naghahambal. Oh, napaslawan ako. Apang hindi ako maguntat. Padayunon kong ginabuhat ko. Kag kung hindi gihapon magsabat si Lucille, suliton kong paghimo sang ritual sa madason nga pag-ugsad sang bulan.
Animal. Amo man gihapon. Sa banta ko. Naintuan ako sang nagsulat sang libro nga gingamit ko. Wala sang kamaturan ng tanan nga ginsulat niya. Tungod kun matuod, kun tani. Nasugilanon ko na si Lucille. Kuhaon kong amo nga mga libro sa drawer. Aring ngalan sa nasulat sining libro. Antonio Candaso. Antonio Candaso. Kinahanglan nga masugilanon ko ikaw. Ginhimo mo ako nga gago. Ginhimo mo ako nga tanga. Ginpapati mo ako sang imo ginsulat nga wala sang pulos. Pulos kabuangan. Boss, manawag ako sa publishing house. Pangayuon ko ang i-address. Pasensya gid sir, pero hindi gid namon pwede nga ihatag sa imo ang i-address. Hindi. Kinahanglan nga masugilanon kong lalaki nga na. Sorry gid sir. Apang istrikto kayo diri sa amon opisina, nga hindi dapat nga ihatag ang address ang mga manunulat namon. Miss, madali lang. Miss! Hindi. Ginbutang na niya. Napaslawan naman ako. Apang kinahanglan ko gid nga masugilanon ang Antonio Candaso nga to. Apang paano? Wala ko makaibalo kung din siya nga bahin sa pungsod pangitaon. Gusto. Nga bala nga bago ko lang ininadumduman. Dako ang posibilidad nga masalapuan ko siya sa paagi nga napinsaran ko. Sa computer. Dira ko pangitaon ang iyang ngalan. Buksan ko ang akong computer. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsukong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less. Number 1! Box Paradyo Bumbo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi,
para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Cha Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong ratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Kay mga isa ka bulan pa man lang ako diri nga nagatrabaho, ma'am. Kag bagong saylo lang kami sa balay nga ini. Apang sa sulod sang malipot nga panahon nga ina, nakita ko ang pagantos ni Inday Aprilin sa bana niya. O Diyos ko. Mahalay na gani ako diri, ma'am. Nga aman. Nahadlok na ako kay Tutuin. Amo ba da? Sige Salamat gid sa pagsabat mo sa mga pamangkot ko. Bye. Madamo pa kung tani ako sang ipamangkot sa iya. Apang wala ko na lang ginpadayon. God, may isa ka inosente nga biktima. Kag nag-agom sang masakit nga kamatayon. Oy, daw ginakonsensya ako. Tungod kun matuod ang ginasugid sang maid. Kagun ginpatay matuod si April. Isa man ako sa balasulon. Sana ang kuniyang kamatayon. Ela? Kung siya man gihapon ang nagapanawag, palihog, balibari nga wala ako, kag ibutang. Yes, ma'am. Amo man gihapon ang ihambal niya. Pahugo niya ako nga patyon. Hindi ini dapat nga mahibalan sang boyfriend ko. Kay sigurado, nga hambalo niya ako nga mag-resign kag mag-apas na lang sa iya sa States. Apang hindi ko basta na lang nga bayaan ang ginpangabulayan ko nga karera. Ay, ang matuod. Nagapaisog-isog lang ako. Apang tuman man ang kahadlo kag ginabatsyag ko. Ay, mapauli na lang ako . Gusto ko na nga magpahuway.
Ay, atong salakyan ko. Hindi. May nagtiro sa akon. Kag naigugid ako sa butkon. Nong! Nung mating, palihog, dala ako sa ospital. Dali! Oo, day! Oo! Eh, day, nagpanawag sila ni mami kag daddy mo. Nakita nila ko sa balita natabo sa imo. Gani, mapauli na lang sila sa labing madali nga panahon. Hindi ko nagali ini matago sa ila. Hindi na lang ko nila pagulaton nga matapos ang bunyag sa nginablos mo dito. Kay gusto nila nga makita ang kaimtangan mo, day. Nanay Bising, kuntani, ginambalan mo lang nga kibyas lang ang igo ko sa butkon. Ginambalan ko man, day. Pero hindi kaya mapamtang si mami mo. Kani maabot sila. Ay, oo, gali, day. Si Jester gali. Ang nubyo mo bala? Nagpanawag man ka ina. Pero nagakatulog ka pa. Manawag na lang kuno siya, makaligad ang 30 minutos. Para makasiguro siya nga nakabugtaw ka na. Kag hindi niya mahukaw ang pagtulog mo. Siguro pati siya. Nabalakas ang natabo sa ako, Nanay Bising. Bisan ako gani, day. Daw natagban man ako sang espiritu kaina. Sang gintawgan ako ni Mating. Kag ginsugiran sang natabo sa imo. Uday, sigurado, si Justin na ina. Madali lang ha. Kay iduhol ko sa imong telepono. Mag-resign ka na lang sa trabaho mo ngayon, ha? Kag mag-apas ka din sa akon. Han, ano ka bala? Hindi ko basta nalang bayaan ang trabaho ko nga ini. I love my job. Kag nalipay ako sa ginabuhat ko. Apang duty ay na rin mapahamak ang kabuhi mo tungkol sa trabaho mo ngayon, ha? Love, kung mahal mo ako, mag-resign ka, ha? Mapakasal kita sa labing madali nga panahon. I told you, give me 2 or 3 more years. Abi mo, Han, hindi ako makahangop sa imo. Magkapagabuhi kita diri nga mansulhay. Kung ari kita diri sa States. Apang amo ining kabuhi nga ginadamgo ko, halin pa sang unahan. Halin pa sang bata pa ako, handom ko na ini. Kag isa pa, ginahimo naman sang mga pulis ang tanan, para nga madakpan ang nagtiro sa akon. Han, hindi ako pagpabayan sang management. Okay. Basta ipangako mo nga maghalong ka dira, permi, ha? Kag sorry nga di ako makabisita diri sa imo. Tugod busy man ako sa trabaho ko diri. Pero pangako, ara ako dira after 3 months. Kung matuod nga di ka magalin sa obra mo,
Kinahanglan mo na siguro nga magpasugot, nga mag-angkon sa bodyguard iha. Amo man inang ginahambal sang management, Dad. My God, anak. Daog mo pa ang lalaki sa kaisog. Base sa masunod, mapuruhan ka na. Ay, anak, ikamatay ko gid ina. Mami, hindi ka magkabalaka. Hindi maguntat ang mga pulis, mintras hindi nila madakpan ang naghimo sini sa akon, Mom. Kag paano kun antes matabo ina? May malain na nga matabo sa imo. Elena, ano ka ba na? Hindi ka maghambal sa emosyon na sa anak mo. Wala ka pa makakilala sa anak naton ngayon niya. Ma-insister ina siya. Kung anong gusto niya nga buhaton, ma-insister gid siya. Naamot ako sa mga ginikanan ko. Wala untat ang lalisay nila tungod sa akon. Kag nagapasalamat man ako. Nga tama ka mahinang panon kay Daddy. Apang kampante man ako sa pihak nga bahin. Tungod ginpadalaan ako sang guard sang amon management. Gabi na. Apang hindi ako makatulog. Hindi paghihapon makuha sa pinsar ko si April. Mintras hindi madakpan ang bana niya. Hindi mahatagan sa hustisya ang iya kamatayon. Ina, kung patay gid man siya. Kag hindi man ako mapahamtang. Tungod ara man sa katalagman ang kabuhi ko. Hindi gid. Dayan? Day? Ba? Aga na gali? Day? Nanay Bising? Nga May bisita ka. Sino? Ang boss mo. May kaupod siya nga lalaki. Lalaki? Sino siya? Ha, Nanay Bising? Ako matuod. Ba,
Kilalahay ka mga duha? Schoolmates kami sini. Nakilalahay kami sa high school pa. Nga wala mo ako ginsugiran. Wala man nabisang chance nga magsugiranon kami nga duha eh. Isa pa kagabi ko mo lang nahibalaan nga si Miss Ambrosio gali ang kliyente ko. Siya palang mangin bodyguard ko. Si Christian ang tagiya sang security agency. Dapat ma-assign siya sang tao para sa imo. Ugaling medyo may problema eh. Gani for the meantime, siya lang anay ang mangin bodyguard mo. Kaga mas maayo tungod kilalahay ka mga duwa. Kaga as far as I know, si Christian ang pinakamaayo. Tungod siyang nagatrain sa mga tinawo niya, kag nagatrabaho siya sa NBI. Boss, kakanabi. Oh, anong problema? Nagapati ako nga mangin okay ang tanan. Tungod kilalahay na gali ka mo sadto pa eh. Miss Ambrosio, hindi ka magkabalaka. Kung makabalik ng tao ko, siya nang mangin bodyguard mo. Hindi ko mahimo nga tungdan ang trabaho nga ini sa madugay. Tungod madamo man ako sang ginaasikaso. Daw sa ano kadugay? Buot ko silingon. San umabalik ang ginasiling mga tawo mo? Kung akong pamangkuton, mas pahamtang ako kung ikaw ang mangin bodyguard niya, Christian. Sang sa tao nga ginasiling mo. Kalimtian na yung trabaho mo sa NBI. Dayan, ara ka sa mayo nga kamot with Christian. Close friend ko siya. And I can count on him. Isa ka bis, nangin officer siya sang presidential security sadto. Tubtob nga nakaangkon siya sang agency. Isa siya sa mga maayo nga tao sang NBI. Ay, ang maayo pagali, mabilin ko anay ka mga duha ha? Para nga ma-brief ni Christian sa imo kung anong dapat mga buhaton. May gindiscuss siya sa akon samtang nagabiyahe kami kaina eh. Maparestrom anay ako. Sagwa sa study room nga ini. Pakadto sa kusina, sir. Ara dirang restroom. Thank you. Mabalik ako dayon. Istorya sang maayo si Dayan Christian ha? May pagka-stubborn ini. Basi kung daog pa niya ang bata sang presidente sa kabudlay bantayan. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Magabiyan sa dagiti niyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Tia Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang ahatak, 100! Ika-2, 200! Ika-3, 300! Ika-4, 400! Ika-5,
Jr., 62 years old, nag-star sa Purok Santo Niño, Sumag, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos ka gift pack. Salamat gid sa sponsor. Salamat sa Enhance Swerte sa palengke sang Star FM Bombo Radio. Mag-entraman ka mo para magdaog ka mo pareha sa akon! Yay! Basta Radio Bombo! Number 1! Star FM is all for you! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
vitamin D. Mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat na When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Nitrogen narcosis, rupture of the deep. Oo. Amoy ng siling ni Van Dyke. Kada siling pagit siya. Ginhimulatan niya nga mapasaka sa ibabaw nga ako namay. Apang nagapangin padlos ko nung ako namay. Kaya ginabutong pa niya ini pa idalom si Van Dyke. Nagsalom ako sa idalom sa magbuto si Van Dyke. Apang uli na. Bangod patay na ang ako namay. Jack, mahimo nga isa ka aksidenteng natabo. Isa ka malain nga aksidente. Hindi ato aksidente, Lorraine. Kaya hindi man ito sumpa ni Lorelai. Nga gusto papatihon sa ako ni Chi Pablo. Murder ato. Nakita kong nauni Van Dyke. Sa gindala niya ang bangkay sa ako namay. Nagayuhon siya. Ay. Kag masakit ina para sa imo, Jack. Mabutang adlaw, makita ko ginang Isabella. Kabangin ako ng pulintas. Kag sa tiyon niya makaibalosin na si Van Dyke, pangitaw niya ako. Kag maabta niya ako nga nagahulat ako sa iya. Kag kung magkitahi kami, patyon ko siya. Jack, hindi ka maghambal sina.
Talagsala ako makadumdum si na Lorraine. Apagsa na siling ko na. Ang nagligad na. Kaya siguro mas maayo nga sa madasong nga simana, mapahuway anay kita sa trabaho naton. Sige. Kung na mo sina, matrabaho na kita. Ba? Ano ato? Doon nakabati ako nga may nagasinggit sa porthole. Ay, kantuan ko. Ba? Ay, Mami! Dali! Dali ang kamera! Jack! Karika! Dali! Lorraine? Nga aman, ano ba nang natabo? Ma'am, dali! Magtanaw ka sa idalom! Si Pablo kag si daddy mo. Nagatuwa ngay sila sang isa ka balde nga puno sang bulawan. Oo, Mami. Dali. Kuhay sila sa laragway. Maria, manaog pa kami. Babalik pa kami sa idalom. Madamo kami dito sa kuhaon pa. Ba? Choy, puno ba sang gold ang balde ngayon na? Oo, puno ini. Kag may duha pagit kami ka ginpuno dito sa idalom. Wala ka pa makakita sa ibang Jack. Magkaranon pa kita sini sa hari. Libo-libo pang nagahulat dito. Buliki kami sa pagpasaka sini. Uy, hindi. Ay, Lorraine, hindi na ako makatultol sang buton sang kamera nga ini. Abi, ma'am, ako makuha sa ila sang retrato. Jack, nakahibalo ka kung anong buot silingon sini? Makabakal na kita sang sonar. Magnetometers. Dako nga barko. Aanay ka, ha? Makuha ako sang computer. Agod malista ko ang mga artifacts. Kagdason, mabakal kita sang submersible. Sige. Isa ka submersible nga may robotex. Agod makamina kita sa maayo sa aton madason nga ekspedisyon. Paano ang mga auto? Kay mga alahas, amo man ang mga matahom nga mga panapton? Jack, unahon anay natin si Daddy kasi Pablo. Nagakinahanglan sila sang bulig eh. Okay. Dali ka. Mapalapit kita sa tubig. Dali. Nakita ko na sila. Ara sila sa tupad sang isa ka balding at puno sang bulawan. Kagato, may ginahatag si Chief Pablo nga daw isa ka estatwa kay Daddy. Gintuwangan ni Jack ni Pablo ang isa ka balde sang bulawan. Si Daddy, sinyasan ko siya nga magposing siya. Kay picturean ko sila. Anay ka? Nga hinali lang naglinong? Wala nang ang mga isda nga magagmay nga nagalibot sa akon. Kagbisan ang barakuda nga ginatawag ko kay Smiley. Wala man. Ano ba lang natabo? Kalain sang kalino nga nabatsyagan ko. Hindi! Ano ina? Bagis? Kagara! Nagapadulong siya sa ginahamtangan ni Jack ni Chief Pablo? Dako nga bagis? Hindi! Kinusnap sang bagis si Chief Pablo? Naginwilik-wilik ini? Di! Ang kakusog nga pag-atake sang bagis,
Naglalasang masanawong ni Pablo? Hindi. Arang bagis. Nagapadulong naman siya kay Jack. Ato, si Jack, kinhandos niya ang bagis ang diver's knife. Apang wala niya ini maigo. Maigong utos ang sapat ni Bagis. Si Chief Pablo, patay na siya. Nakibalo ko nga patay na siya. Patyon ko man ikaw nga animal ka. Ako mapatay sa imo. Hindi ko pagbinlan sa kabuhi. Ba, si Loren? Hindi. Nakita ko siya. Nagalangoy man siya palapit sa Bagis. Hindi. Nagdoble ang akong kahadlok. Hindi. Nagdulom ng tubig. Tungod sa balas nga nagtimbuok. Amang hindi, sa lakayon kong Bagis. Agad hindi niya pagpadayonon sa pagpatay si Loren. Ibunon ko sa dayo sa diver's knife ko nga ini. Sa lakayon ko siya. Ayaw na siya. Karon, amuning bagay sa imo. Bunon ko ikaw. Kara, naglusot sa lawas niyang diver's knife ko. Natuhog siya. Ato, si Loren, imbuno niyang Bagis kag natuhog man ini. Si Conrad, nakita ko. Kag inasap na niyang lawas ni si Pablo. Si Loren, sinyasan ko siya. Nga magbutwa na kami. Nga masaka na kami sa yate. Ano ato? Si Loren? Kagato, naglumpat siya halin sa gwa. Kag daw ginabudlayan siya. Anay ka, kikadtuan ko siya. Lorraine! Anak! Ano ba lang natabo? Ha? Mami! Bagis! Si Pablo! Si Pablo! Diyos ko! Anong natabo? Victoria, iputos ko niya sa pilas. Lorraine! Ano ba lang natabo, ha? Oh, Diyos ko! Anong natabo sa imo, ha? Mami! Bagis! Si Pablo! Diyos ko! Jack! Iputos ang tuwalya sa yapilas! Dali! Ano ba lang natabo, ha? Oh, Diyos ko! Anong natabo sa imo, Lorraine? Ha? Si Pablo! Kinahanglan niya ang ospital, Mami! Ipataas ang angkla! Madali! Ang amay mo sa diin, ha? Din si Conrad. Wala sa natabo kay Daddy, Ma'am. Radyohing isla, palihog. Oo. Ato na siya. Si Pablo, Jack, buligi si Daddy nga makasaka si Pablo sa starboard. Go. Ato, kinbuligan ni Jack si Daddy. Diyos ko! Ang tiil ni Pablo! Nautod na! Nautod ang iya tiil! Diyos ko, kalain! To sa masuka ako! To sa malipong ako! Daddy! Lorraine! Buhay pa si Pablo. Muli niya akong mapasaka sa dira! Oo, Dad! Ay, ari na ako. Oh, Diyos ko. Saan na si Pablo? Lorraine, magkuha ka sang madamo nga habol kag tualya. Kag amo man ang first aid kit. Nakaradyo na ako. Kag ginahulat na lang nila kita dito. Jack, iputos ang tualya sa pilas ni Pablo. Itumok mo ini. Oo. Kinahanglan nga mapunggan naton ang pagtulo sang dugo. Hindi naton pagtugtan nga mapatay siya sa kakulang sang dugo. Hindi siya mapatay, hindi. Oo. Hindi siya mapatay. Pero huna-hunaa, basi kung amo man inang matabo. Kag kinahanglan nga makaabot kita sa ospital. Sa sulod sang pila ka minutos.
Salamat, nakaabot kami sa ospital. Kagari ako nagapungko sa salog sa ospital. Piliton ko nga dulaon sa akong pinser ang natabo. Kapag doon hindi madula sa akong kaisipan ang natabo dito sa idalom sa dagat. Nakita ko ang akong kaugalingon nga nagatulok sa mata sa bagis. Kag makita ko nagakubay nga mataliwis nga ngipon niya. Nga nagausap sa lawas ni Choy Pablo. Nakaibala ko. Masakit ini nga talanawan sa akon. Kabisa sa pagtulog ko. Makita ko ini. Kag sa magdumugay kami sa bagis. Ang akong diver's knife. Ginbuno ko sa lawas niya. Ginbuno ko sa lawas ng bagis nga to. Kag makita ko ini gihapon sa matag. Kado ginapananaw ko gihapon ang pag-atake sa bagis kay Choy Pablo. Apang, subong nga rin na siya sa emergency room sa hospital ngayon eh. Kag nahadlok ako. Basi kung mapatay si Choy Pablo. Do pareho ba lang ang nalipay ang dagat nga makuha ang mga tao nga among malahalon sa akon? Anay ka. Nadumduman ko. Nadumduman ko ang parte sa sumpa ni Lorelai. Gusto si Choy Pablo kagang ako na may. Ang kulintas nga to. Ang kulintas nga to sa idalom sa dagat. Nagahulat ini sa mabiktima. Nagahulat sa biktima ho ng kulintas nga to. Kagamoy na nga akong ginapangita. Ginapangita kong kulintas ngayon na. Kagsubong duwa nakatao ang madula sa akon. Doon nakatao nga mahal sa ako ng madula. What good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo!